Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong
Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini minuto sa nakaligad sa time ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhan ay Sauto sa 14 sa bulan sang Setyembre 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Opo sige po sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kababatian kita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Ano karon ang mga dalagko nga mga isyu kag topiko nga aton paghahambalan? Kag lakip naman ang mga dalagko nga mga balita. Una kita sa balita lokal. Paglantaw naton ang komparison sang music o konsonata nga pagato karon sa tiyon sa Mascara Festival. Ang sa subong mga kabenan may tigulo nga balik yuhom. Kagi kumpara naton sang old Mascara music. Kaya may nagasiling nga mas nami kuno ang sa nagligad. Kaya ang sa subong daw nadula na ang identity sang Bacolod. Kaya ang music subong mga kabyanan, ang music video, ipakita natong karon dugay-dugay. Ang music video sang
yuhom Bacolod, o kung yuhom Bacolod, balik yuhom. daw kabudlan na i-interpretahon sa pagsaot. Kaya daw ay naging kuno ang mga sang nagligat to, may mga kuting-kuting, dala gitara, pero ang tunog niya may mga drum beaters. Mungin na lang daw mapasaot kagid ko makabati ka sa tunog sa mga drums. No? Sa subong daw lain na ang estilo. Sige lang tanaw nato na karon dugay-dugay. Samtang sa Piyagawahin Banwa, construction sang biso office pagkatapuson subong nga tuig. Kag pagtingog sa mga PDLs, mga person deprived of liberty, nga may mga nagkalinlain nga kaso sa isa lang ka sa silda ang nadiskitahan ni Police Major Puerto sang ini ang nagupod sa Greyhound operation. Bangkay sa isa ka commercial sex worker na autopsy na. Samtang sa ito nagapanguna nga mga balita nasyonal, mga debris sang rocket sang China, posibleng nga mahulog sa pila ka bahin sang Pilipinas. Sunod sa Philippine Space Agency. Amuna na siya. Samtang sa balita international, Pope Francis yara sa Kazakhstan para sa pag-meeting sa pila ka mga opisyal dito. Amuna ato na mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato rin kapangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 29 minutos ang nakaligad sa timeline alas 11. Dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Antes ita magkuwasan niya pila ka mga reports gikan sa ato ng mga field reporters. By the way, mangin bisita nato karon sa telepono, makuha kita update sa kay Munadia Hardin, ang General Manager sa Bacolod City Water District. Ini may kantanan sa kontrata nga pagapirmahan sang Basiwa kag Murcia Water District. Nga mo ang magasabat sa madugay na naton nga problema sa kakulang sa tubig. Kag kumatigan nga mapirmahan ini ang General Manager sa Murcia Water District or ang presidente sa ilang board, ang chairman sa ilang board, mga kabyanan, ang nagpasalig to nga within 7 months, no? Within 7 months, makumplito nila. No? Mahuman nila ang linya nga mag-supply sang magadala sang supply sang tubig diri sa siyudad sa Bacolod. Karon na dugay-dugay sa pila ka porsyon sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. This time mga kabyanan, pag-istorya na nato ng ining balik yuhom. No? Sa ngalan pala nga balik yuhom, nagakatingala kita nga ang balik yuhom. Tungod ba sa pagpandemic, wala na nagayuhom ang mga tao sa siyudad sa Bacolod. Daw hindi man kay ang mga katawan diri nagayuhuman gyapon bisan pandemic, hindi ba lang nga kita nga mga Pinoy, mga resilient kita. Maka-withstand kita sa kung ano man nga mga trials. No, kangay bala sa isang katanom nga maulanan kay mainitan na nagapabilin nga nagatindog. Resilient kita. Nga mga Pinoy, labi na gina mga Bacolod, mga Bacolod nun. Hindi ba mga Bacolod nun? Kumporme magkamo mga orig nga Bacolod nun? Hindi ba nga bisan ano pa yung mga pagtilaw ang nagagi sa aton, bisan may pandemya pa ya kag nag-lockdown kita, hindi ba ang yuhom sa aton mga guyan nagapabilin. That's why gintawag kita Banwa nga the City of Smiles. No, the City of Smiles. Kag nangin bantugon ang syudad sa Bacolod, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa bilog nga kalibutan, nga kita ang ginatawag nga the City of Smiles. Nga the City of Smiles kita. Because mga kabyanan, kadamo na sa mga pagtilaw ang nag-abot sa aton nga syudad, kadamo na may mga kung ano-ano pa nga mga kalalataan, pero padayon nga nagayuhom ang mga katawan. Kag kita lang nga syudad nga daw halos masugaton mo tawo nagayuhom. Amo na nga kabi kita nga the City of Smiles. Kag ang Mascara Festival amo ning naghatag sang highlights sa kasadyahan sa Bacolod. Kag when we talk about Mascara Festival, we talk about Bacolod. No?
When we say Mascara Festival, we refer Bacolod as the Mascara Capital sa pungsod Pilipinas. O galing sa pagpandemic mga kabyanan, mga duaman katuig nga wala kita magsilibrar sang maskara. Wala kita magsilibrar sa maskara, ini bangod nga nadula ng aton nga mga yuhom sa guya. Ini bangod nga nadulaan kita sa kalipayan sa syudad sa Bacolod. Wala kita nagsilibrar sang Mascara Festival kaangay man sa bilog nga kalibutan. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi bilog nga kalibutan. Wala sang selebrasyon nga tungod sa kahadlok naton nga matapikan sang coronavirus nga ginconsider sang World Health Organization nga pandemic. Di sa pandemic, way kita makasalbar di. Kaya bilog nga kalibutan, ito yan na igo sa pandemic. That's why, duha ka tuig wala kita sa maskara celebration. Pero hindi nagkakulugan nga sa sulod sa duha ka tuig wala sa maskara celebration, wala na kita nagayuhom. Ang nadula lang sa aton sa tunga time banwa, amo ang kasadyahan, ang sinadya sa tion sang maskara. Pero wala nagkakulugan nga nadula yuhom ta. Nga dapat ibalik nato ng yuhom. Nga sa nagliligat ng mga tinurog na kinusabot ng mga tao di sa Bacolod? Hindi yan banwa kung naton gid nga paminsaron i-figure out gid naton. Hindi yan dako nga insulto. Inaya nga ibalik ta ang yuhom sa Bacolod. Nga nadula ang yuhom sa Bacolod. Nga sa isa may natabo sa kasaysayan sa Bacolod nga may tinuig nga nadula ang yuhom sa Bacolod. Nga ang Bacolod hindi na gintawag nga City of Smile. Ni isa kabisway man nga gintawag ang Bacolod nga nadula ang iyang titulo. Wala sing may nagkuha sang titulo sa Bacolod bilang City of Smile. Kaya ang Bacolod mangin anuman mangin sino man ang mayor diri, sino man ang nga administrasyon nagapabilin ang Bacolod nga the City of Smile. Nangin si Mayor Montelibano man ang Mayor Sadto, nangin si Oka Verdiflor, nangin si Joy Valdez, nangin si Nopagid, nangin si Bing Leonardia, ang nagmayor, nangin si Monico Pintivilla, nangin si Mayor Albi Benitez Subong. Wala man madula ang titulo sa Bacolod bilang City of Smile. Nagapabilin banwa nga the City of Smile. Di paano nagkaroon nga liwaton naton iya nga daw iportray naton sa bilog nga kalibutan nga isa kabis na dula ang mga yuhom sang Bacolod noon. Hindi ayan insulto na sa Bacolod noon nga kung sa world record pa ya napaslo kita, napalso kita sa sulod sa duha ka tuig, wala na kita nagyuhom, nga wala na gitawag nga City of Smile ang Bacolod. Di karon ang aton nga tigulo sa subong nga celebration sa maskara, balik you home. No, balik you home. Kung sa English pa, bring back the smile. No? Hindi ka makasiling smile again. Kaya kung mag-smile again, ang butsing ganun sina, you home liwat. Inabalang nagpa-picture ka, napalso ang unang picture siya, oops, pusing. Okay, you home liwat, smile again. Banwa daw sala pa ang translation sa ilang nga balik yuhom mo. Ang ilang nga balik yuhom, smile again. Imbis nga bring back the smile. Smile again. Smile again ya, balik ya kwa na ya. Yuhom liwat. Magsiling ka yuhom liwat, kag balik yuhom lain na ya. Ang yuhom liwat, kung sa English ba, smile again, smile ka liwat. Yuhom liwat. Pero magsiling ka nga balik yuhom, butsi nga nun, ibalik mo ang yuhom nga nadula. Bring back the smile. Okay, this time mga kabiyanan, kanto nakita sa music. No? Gin-explicar ko lang ang parte sa City of Smile. Nga hindi dapat madula ang title naton nga City of Smile. The smiling faces people living in Bacolod. Nga ang aton niya nga identity amo na mo. Siya taga Bacolod ka. Bong, amo galing nga daw permi ka lang gayhom kay ti palayuhom yang mga Bacolod noon. Di daw ka insulto man ang Mayor Albi nga tiguluhan mo ya ang mga taga Bacolod nga wala na nagyuhom sang makaligat nga pila ka tuig.
nga ibalik naton subong ang yuhom. O ari pagid ang music. Ikumpara naton mga kaibigan ang music subong kag ikumpara naton ang music sa nagligad. Ang music subong daw wala yan nagapurtri sa Mascara Festival. Daw ang music subong ya ang ginapromote ang nagasaot-saot nga Siso kag si sino to? Si Darin kag Siso. Amo na ang ginapromote. Tanawan nyo ba sa video? Daw hindi niya ginapromote ang Mascara Festival ha. Ang ginapromote music video galing niya sang dua ni Darin kag ni Su, hindi galing niya para sa Mascara Festival. O yari yo ang iyang music. Okay man ang music, okay ang timpla. May kulang lang galing kung sa linuto pa. Do kulang ang linagumbas ang drums nga makasiling kita nga kuan gid may festival gid. Kag paano i-interpretar ini kay sa nagligad nga music ya damo to ginmidli to yung mga Ilonggo nga mga music. May mga manok ni San Pedro nga gina-interpretar manok ni San Pedro, may mga ginsagaang sapa-sapa, katuragsoy, may ano pag ito kundansoy, inom tuba laloy, tigi na portrito sa nagasaot ang mga mananggite, may mga kwan pa to, may mga suludlan sang tuba. May mga ang alibangbang nga galupad-lupad, gina-interpretar man itong alibangbang nga galupad-lupad. Subong wala na sa interpretahon. Kaya ambot ginano na nila music, balik yuhom, tapos daw hindi mo maintindihan kung ano ang mga tinaga to. Sa una, ang music sa Mascara, bisan magpamati ka lang sa music, mag-enjoy ka na mo, kaya maintindihan mo ang tanan nga mga tinaga nga ara daya sa music. Subong wala ka na si may maintindihan. O yari ang music sang Mascara Festival subong. Balik yuhom nga sa ilang nga translation sa English, smile again. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of the crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara. Oh, balik yume. Oh, Mascarati, ano interpretar mo to? Ano interpretar mo to sa music? Oh, nga makasiling ka nga ini pagkabati mo pala sa sinang music, makasiling ka nga bakulod ni ato ni Mascara Festival ni. Oy kumpara sa una nga mga music ko, ariyo. Dala gitara, libot-libot sa balay ni Pansin. Ay Pansin, gawa-gawahan. Si Muslim, nagaharana. Kuting-kuting, dala gitara, libot-libot sa balay ni Pansin. Ay Pansin, gawa-gawahan. Si Muslim, nagaharana. Ang alibang-bang nalupad-lupad sa mga dalan na galing-ibig. Supra ang saya, kurtado ang lawas, unay ang balingong sa bayong ibaris. Sa pinungsan, usay nga muda, ulong ang buhok, listang nga mula. Kung tulog-tulukon mo daw pulbaan ka, abi mo kung sino, galing-maring sa. Sa suba, bantog na hindi makuha. Ako lang makakuha, ako lang makasura. Tong-tong-tong, pakitong-pitong alimango. Sa suba, bantog na hindi makuha. Ako lang makakuha, ako lang makasura. Sige na, Makolon, bakit kita? Sige na, Makolon, bakit kita?
inupa lalo'y inupa ko, inupa pait aslong. Kung dansoy, inupa lalo'y inupa ko, inupa pait aslong. Ang tuba sa baybay, atente mo angay, nalaksan magutay, unlukit sang laway. Ang tuba sa baybay, atente mo angay, nalaksan magutay, kamay lang. Karina sa maskara. Nan, amo to, mga kabyanan, ang sanguna nga music, may mga Karina sa maskara. O bakulod, bato kita. Dumurab lang. Kagkadamo sang midlito ang mga music nga gin patukar, nga ginimo ang beat niya, ang iyang tempo, brado, pang festival gid. Nga sa imo yang paglantaw ang mga dancer may bala mo siya wala na. Di paano na nila interpretahon ang Manok ni San Pedro? Paano nila interpretahon ang Alibangbang? Paano nila interpretahon ang kanta naton nga Kundansoy? Sariling atin giniya kita aton gina mo Ilonggo gidya yang music, no? Pag may siling kong Ilonggo gidya ang music ang tuno ko daw Ilonggo gidya mo, no? Oh, kay hindi bala mo na ginadugdagsa man sa mga foreigner nga mga gakaladto diri nga mga turista. Pamatian nila ang music yang nga lain sa ila palamatin-an yang Ilonggo yang kanta mo. Nga wala na to sila yung mga Kundansoy inom tuba laloy, mga Alibangbang, may ano pa gitong iban to? May ginsagaang sapa-sapa. Tiyan mo na yung music. Kag wala yan nadula ang iyong sa bakulod. Siguro kung magsiling kita nga ibalik ang sinadya sa maskara. Dumayo pa siguro kung magsiling ka nga ibalik ang yuhom. Nga agin dulat ang yuhom tao. Ang basi ang iban siguro nga lugar ya sa Negros basi nadula ang yuhom. Pero ang bakulod ya way madula ang yuhom, Mayor Albi way sang may gindula di. Ang yuhom sa bakulod nagapabilin bisan pa yang ara kita sa problema, bisan ara kita sa pandemic. Nagayuhom gyapon ang mga katawan sa bakulod. Bakulod nun niya mo. Unless nga kung wala kaya ka-experience sa bakulod. Nga wala ka ka-tiner diri sa malawig sa bakulod. Nga wala ka kibalo nga sang pandemic kaliya. Bisan nga may kabudlayan, nagayuhom ang mga tao sa bakulod. So, daw ka insulto na yan, magsiling kita nga, ibalik ang yuhom sa bakulod. Kaya wala yan madula ang yuhom sa bakulod. Kaya ang bakulod, ay yan na kuhaan sang titulo nga The City of Smile. Kung siya ibutang naton nga, ibalik ang kasadya sa maskara. Kaya we are referring to Maskara Festival. Nga ginahiwat ng Maskara Festival sa siyudad sa bakulod. Tingin music ato yasang ano to nga music to tapos sa makita mo yung saut-saut si Sue Ramirez kag si Darin sino nang apelyido ni Darin ha? Impacto ano to? Darin ano to? Sampato? Darin ano ganito siya? Sapanto? Oh. Si Darin Sapanto kag si Sue Ramirez to galing na feature hindi ang sudad sa bakulod. Kay balo pag ikamuban wa kun ano pag dakong insulto ang ginahimo subong. Ang background aspalto, ano to? Okay. Ang background mga kabyanan sa music video sa Maskara Festival Subong, ang building sa Kapitolyo Provincial. Hindi niya affair sa Kapitolyo Provincial. Yan sa siyudad sa Bacolod. Basi nalipat si Mayor Albi Benitez nga ang siyudad sa Bacolod, sipirit niya sa probinsya sa Negros Occidental. Ang siyudad sa Bacolod is sa siyudad sa Bacolod. Oh. Tinga nga ang background sang inyong music video sa Maskara Festival. Building sang Kapitolyo. May ara na porsyon nga building sa Kapitolyo. May ara man gani nga building sa may ara sa plaza pero ara lang ang dance floor lang o may ara tong plaza pero ang mostly nga ginpagwa daw
may ara background man tong sa government center, pero hindi may balang nga government center kay wag gid makita ang bilog nga building. Espanto. Espanto darin Espanto pasensya ki darin. Do kay hindi ko yamilin niya labi do nalipat ko basta may panto sa punta. Ang music video sang Subong nga Maskara Festival lantawan niyo Blabanwa. Ang naka-highlight niya si Darin sa Panto, Espanto, kag si Su Ramirez. Di sila yung ginapromote nato, hindi kaya bakulod. Kag ginapakita man ang pila ka mga kalanaan sa bakulod, kaangay isang manukan, sila man gyapon nagakaon-kaon. Di sinong ginapromote ta siniman? Ginapromote ta balang bakulod o kung ginapromote ta si Zu kag si Darin? Tapos ang music hindi na naton maintindihan kung paano i-interpretar ini nga nabalang mga audience bala gahulat siya paano niya i-interpretar ang amo niya nga kanta man. Paano nila interpretar ang pagpanag-asang suba kag pagkuha sang turagsoy man. Wala na. Amo ni ang isa sa mga ginalantaw naton, ano ang natabo sa kag sino ang mga direktor, sinong utok-utok sining balik you home. Kag ang pag-shoot sang music video, nga daw kadakong insulto sa Bacolod, nga ginbutang pa nga background ang provincial capital kaysa government center. Hindi nyo pag-ibutang ang government center, kay ang government center, gipatindog ina sa panahon ni Mayor Ming Leonardia. Hindi ta na lang tayo pag-iintrang politika, blabir man kung sino nga Herodes ang nagpatindog sining. Ang importante, may ara kita sang government center, kagamo na iya ang identity sa Bacolod, landmark ina siya. Yan ako na makabig naton nga icon la sa Bacolod. Kung makita mo ng building, ang government center makasiling ka nga Bacolod City ni. Kung makita mo ang Bacolod Public Plaza, makasiling ka Bacolod City ni. Kung makita mo provincial capital, ano ang ara sa perception sang tao? Probinsya sa Negros Occidental. Bacolod City is not Negros Occidental. Negros Occidental is separado ni Mayor sa Bacolod City. Hindi na tani pagkikitang palaso ng syudad sa Bacolod. Nga bisan sa music video, tanawan nyo Blabanwa sa music video, ano ang nakabutang background? Ang una din highlight si Darin kag si Su Ramirez. Tapos background lang ang mga maskara dancers. Tapos ang background sa maskara dancers sa mong provincial capital. Why na ang syudad sa Bacolod, Banwa? Bahay na ang syudad sa Bacolod. Ang music, okay lang yung music. Nga, tani. Okay lang ni tani music. Galing kaya hindi gyapon okay nga imagine na ano bilang mga mabatian mo to sa mga lyrics ang pagkanta sa Kwan Subong. Sa Maskara team song Subong, sa Maskara music Subong. Hindi mo way kasang ang mga ikaw nga nagatanaw, way kasang ginapaabot lang nga masiling ka nga paano niya i-interpretar ang amo nga music man? Kaya pwede lang niya nga magkumpas-kumpas siya, magdupa-dupa, magdupa-dupa, magtiyog-tiyog. Tiyan mo lang na, sa dupa-dupa, kay tiyog-tiyog lang kita. Way natasang ibang nga interpretahon, kaya way ka naman sa interpretar sa music. Wala ka sa interpretahon. 8 minutos Banwa, nabilin ka mga nakikita stag ng alas 12. Ini isa lang sa obserbasyon naton sa sining palabuton nga Maskara Festival. Kag sa Subong nga Maskara Festival, amo na sa siling ko bagulang, balik you home, kuno balik you home. Pabalik ko na to ng home kay way man madula ang home ang syudad sa Bacolod, City of Smile, nagapabili ni nga City of Smile. Sige. Kabay pa nga magkamarasmas ka modera sa organizer sa Maskara Festival. Kag subuman si Mayor Albi Benitez. Paminsan mo Mayor Albi nga sa ari ka na sa syudad sa Bacolod, way ka sa Victorias, way ka sa probinsya. Mayor ka na sa syudad sa Bacolod. I-internalize mo ang syudad sa Bacolod. Pasudlon mo gidya sa imo nga panguna-una kag Balatyagon. Nga dapat ang imo nga Balatyagon ara ng syudad sa Bacolod. Way man kuya nagasiling nga itsapuira mong probinsya. Pero ang nagapanguna gidya dapat nga i-representar mo syudad sa Bacolod. Hindi kay probinsya sa Negros Occidental. Maskara Festival man lang ituod pero simbolik ini Banwa.
Sa iba niya, okay lang, kinalipay lang ini, pero sa iba, may sentimental value ining Mascara Festival. Kaya hindi lamang ining Mascara Festival, basta-basta lang nabunag, nga nagkasadyahan lang kita, nga nag-festival lang kita. Ini may mga madalom nga hugot, kung nga ang nabunag ang ining Mascara Celebration. Sa mga millennials nga wala nakahibalo, may mga madalom ining hugot, banwa. Gin-create ining Mascara Festival sa tion sang may mga kalalatan nga na eksperyensya ng syudad sa Bacolod. Nakaangkon sa tuan na isang sugar crisis. Perti nga crisis nga nagaangkon kita sang tigulutom di sa Negros. Apektado pati syudad sa Bacolod. Kagamo man to nga time nga nalunod man ang Don Juan nga barko, nga damo man mga Bacolod nun nga nagkalamatay. Damo to mga Bacolod nun nga nagkalamatay. Nga halos ang bilog nga Bacolod nagkakuan sa to, nagluksa sa to. Nagpangasubo ang bilog nga syudad sa Bacolod. Galing kay tungod nga ginapanindugan nato ng aton pagka City of Smile, nakatingwa kita ya pangita kita sang paagi nga malingaw ang kaugalingon naton, malingaw ang Bacolod nun sa sining gina-eksperyensya nga krisis sa Kalamay kag pagkalunod sang barko nga Don Juan. Amo na nga ni-create ni ang Mascara Festival. Hindi niya Mayor Albi kwan lang, basta kasadyahan lang nga magbika-bika lang kita na magdupa-dupa kag magtiyog-tiyog kag mabutang ta sang modelo da nga magsaot-saot. Amo na siya. Kag magsiling kita nga ibalik ang yuhom. Kaya insulto na si syudad sa Bacolod. Kay bisan pa sadtong tion nga ara kita sa kalalatan nga nagkalanusbo, naganguy-nguy ang syudad sa Bacolod sa krisis sang Kalamay, kay naganguy-nguy ang Bacolod sa pagkalunod sang Don Juan nga barko, nga madamo nga mga Bacolod na nagkalamatay, sa gyapon wala madula ang yuhom sa Bacolod. Nga amo na to, gani nga perti na gito nga kalamidad. Why madula ang yuhom? That's why ginatawag kita nga the City of Smile. Anay karon niya, masiling kita nga ibalik ang yuhom? Gindula naton ang yuhom haw? Tungod lang sa pandemic, nadula ang yuhom ta? Why ganin ni madula sa itong grabe nga trahedya ang na-experience sa Bacolod? Subo nga pandemic lang nga na lampuhasan naman ganin naton? Nadula yuhom ta? Ay na, anong sistema ni aton? Hindi niya siling nga festival lang masinadya lang kita maglinombayag sa dalan, mag-ininom ka, hinarakhak na. Kay simbolik ni Mascara Festival. Simbolo niya sang kapag-on sang mga Bacolod nun. Simbolo niya sang pagpanikasog sa mga Bacolod nun. Simbolo niya sang pag-uswag sa Bacolod nun. Simbolo niya sa pag-isa sa mga pumuliyo sa Bacolod nun. Simbolo niya sang Bacolod nun nga kung ano ka pag-on sa tion sa mga kalamidad kag kalalatan. Karon ihambal lang nato niya nga nadula ang yuhom kay ibalik tang yuhom. Ibalik ang kasadyahan sa Mascara, hindi kay ibalik ang yuhom. Why madula ang yuhom ta? Why madula? Ni isa kabis wala madula ang yuhom. Ni isa kabis wala makuha ang corona sa Bacolod. Nga ginatawag nga the City of Smile. 4 minutos na nabilin kabagadangan kita sa tag ng alas 12. Sa ato nga pagpanumbalik, mangin ko po na nato na ang Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Standby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Miyerkules at Iyembre 14 taong 2022, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong epekto ng optional na pagsusuot ng face mask sa bansa dapat umanong bantayan ng pamahalaan ayon sa ilang mga eksperto. Ang Department of the Interior Local Government nagpaalala sa mga LGUs na bawal bumili o gumamit ng mga luxury vehicles. Sa atin pong ulat panahon, 3 lugar sa bansa ay inalerto sa mga biglaang ulan. Itong bagyong tatawaging Josie naman ay posibleng maging kasing lakas ng nagdaang Typhoon Inday. 5.2 trillion pesos na proposed 2023 national budget ng gobyerno iniharap na ng Development Budget Coordinating Council sa Senado. Samantala, ang Philippine National Police naman nagpasaklolo sa iba pang ahensya ng gobyerno para na rin sa seguridad ng Philippine Offshore Gaming Operations o itong POGO workers. Mamaya sa ating international news, gaano pa kayaman ang bagong hari ng Britanya na si King Charles III at ano ang pamana mula sa kanyang ina na si Queen Elizabeth II atin niyang alamin. Sa ating pong sports, balita itong retiradong heavyweight champion na si Tyson Fury. Muling aakyat ng ring matapos na alukin si Anthony Joshua. Samantala, bansang Greece naman at NBA superstar na si Giannis Antetokounmpo tanggal na sa European Championship. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet. At ngayon sa retalye ng ating mga balita. Hinimok po ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvania ang pamahalaan na magkaroon ng time frame upang makita ang ibubunga ng desisyon na gawing optional lamang daw ang pagsusuot ng face mask sa outdoor spaces. Ayon pa sa eksperto, kailangang magkaroon muna ng obserbasyon hinggil sa posibleng maging epekto ng mas pinaluwag na polisiya sa pagsusuot ng face mask. Dagdag pa nito na ang pagluluwag
ng panuntunan sa pagsusuot ng face mask sa mga indoor spaces ay nangangahulugan lamang ito ng pagtanggal ng isa pang layer of protection. Iginiit din ito na hindi lahat ng outdoor spaces ay ligtas, kaya panawagan ng eksperto na ugaliin pa rin ang pagsusuot ng face mask lalo na sa mga matataong lugar. Inihayag pa nito na kailangang tignan kung kakayanin ang optional setup sa pagsusuot ng face mask lalo na dapat lang din na simula pa lamang ay itong mag-adapt na ng tinatawag na new normal. Sa dagdag pang balita, pinaalalahanan ng Department of the Interior Local Government ang mga local government units na bawal silang bumili o gumamit ng mga mamahaling sasakyan para yan sa kanilang operasyon. Nanawagan na si Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. sa mga opisyal ng LGU na maging maingat at sumunod sa mga batas sa budgetary, procurement at auditing, pati na rin ang iba pang mga regulasyon at pamantayan. Naglabas pa ng listahan ng kagawaran sa mga sasakyan na kinukonsidera na luxury vehicles. Sinabi pa ni Abalos na mga LGU o local government units dapat bumili ng mga sasakyan sa pinaka-epektibo at pang-ekonomiyang paraan, kung saan isa-alang-alang ang mga ito ay ang cost-effective, fuel-efficient, environment-friendly at katumbas na mga pagpapabuti at pag-unlad sa industriya ng automotive at kaugnay pa rin sa teknolohiya. Bombo Weather Update. Tatlong lugar daw dito sa bansa ang inalerto na sa biglaang pag-ulan at itong bagyong tatawaging Josie ay posibleng maging kasing lakas nitong nagdaang Typhoon Inday. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Ngayon pa lamang ay inaalerto na ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ang ating mga kababayan sa ilang parte ng ating bansa. Hindi man direktang tatama sa lupa o magkakaroon ng landfall ang bagyong ating sinusubaybayan. Ito'y tatawaging bagyong Josie. At yan ay nananatili pa sa labas ng Philippine Area of Responsibility at ipinapakita natin sa ating satellite image mula sa Himawari data ng Pag-asa ang lokasyon ng naturang sama ng panahon. Ito'y nasa labas pa ng red borderline na nag-i-indicate ng saklaw ng Philippine territory. At itong kulay pulang linya na ating pinapakita, ito yung Philippine Area of Responsibility. At ang distansya ng pinakamalapit na isla hanggang dun sa may dulo ng naturang linya ay nasa 1,200 kilometers. Ibig sabihin, kahit pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility bukas, dahil yan ay expected, hindi ito direktang agad-agad makakaapekto sa ating mga kababayan. Pero tatlong lugar ang tinutukoy ngayon ng Pag-asa DOST na posibleng makaranas ng mga biglaang may kalakasan na buhos ng ulan. At ito ay ang area ng Southern Tagalog at ganun din yung Western Visayas at Northern Mindanao. Ang mga lugar na ating binabanggit ay malaki ang posibilidad na makapagtala ng mga pag-ulan at pagbaha, lalo na yung mga tinutukoy na low-lying areas. Ang sentro ng bagyong may international name na Nanmadol ay ito'y natagpuan o namataan sa layong 1,800 kilometers east of extreme northern Luzon. Napakalayo pa niyan, Bombo Gerald, at yung taglay na lakas ng hangin ng naturang sama ng panahon ay pumapalo ito ng 65 kilometers per hour. At meron din naman siyang gustiness o gusty winds na 80 kilometers per hour. Ibig sabihin, may kategorya siya na tropical storm at inaasahan na magpapatuloy ito sa kanyang taglay na lakas. Sa mga susunod na araw, ito naman ay aakyat into severe tropical storm. At pagsapit ng Biyernes, ito ay nasa typhoon category kung saan yan ay inaasahan naman na mananatili sa loob ng isang araw sa Philippine Area of Responsibility. Lalabas din ito kalaunan bandang gabi ng Biyernes, ngunit ito ay magdudulot ng enhancement ng habagat. Ibig sabihin, yung mga kaulapan dito sa may western section ng ating bansa nanggagaling dyan sa West Philippine Sea at mga karatig na lugar, ito ay hahataki ng naturang sama ng panahon na magdudulot naman ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa.
At yan ang ating latest Bombo Dennis. yes, Bombo Gerald. Kailan yung pinaka-close na pinakamalapit ito sa kalupaan, Bombo Dennis? Dahil parang dumaplis lang ito dito sa teritoryo ng bansa, Bombo Dennis. Yes, ang pinakamalapit na matutukoy natin sapagkat ito'y papasok ng saglit sa Philippine territory, yan ay araw ng Biyernes. So, antabayan na natin kung gaano kalakas ang paghatak niya dito sa habagat sapagkat yung habagat talagang makakapekto sa atin at hindi yung direkta na dulot ng bagyo na tatawagin nating Josie kapag nasa loob na ito ng Philippine Area of Responsibility. Yung extension kasi, itong area na ito, itong pinapakita natin sa ating mga viewers sa Facebook Live at YouTube Live, itong extension na umaabot dito sa direksyon ay aabot nga ng posibleng maglinger ng 1 hanggang 2 araw dahil yung nagmimistulang buntot na yan ng naturang bagyo ay paiigtingin yung habagat at yan ay titindi pa, tatagal hanggang sa mga susunod na araw. So antabayan na natin kung gaano ang magiging epekto nito ng mga pag-ulan sa malaking parte ng ating bansa. Anong inaasahan dito, Bombo Dennis? Lalakas itong naturang bagyo, lalakas pa or hihina na yan, Bombo Dennis? Sa pagtaya ng mga eksperto mula sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, ito'y lalakas pa. Halos kasing lakas ng bagyong Inday. Ibig sabihin, aabot ito sa typhoon category. May tendency na mas lumakas ang hatak niya ng habagat kapag ka ito'y umabot na sa typhoon category. So, antabayan na natin kung ano pang mga development dito sa bagyong ito. At mula dito sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Baka na dahil itong 5.2 trillion pesos na proposed 2023 national budget ng gobyerno ay iniharap na ng Development Budget Coordinating Council sa Senado at ang Philippine National Police nagpasaklolo na sa iba pang ahensya ng gobyerno para sa seguridad ng Philippine Offshore Gaming Operations itong mga POGO workers. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DG, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. September 16 is Dunkin' Icy Choco Day. Visit your nearest Dunkin' store and get the 22-ounce Icy Choco for 49 pesos. See posters for details. Promo runs on September 16, 2022 only. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 147682 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Itong 5.2 trillion proposed sa 2023 national budget ng pamahalaan iniharap na ng Development Budget Coordinating Council sa Senado. Nandoon po si Bombo Raymond Tinasa. Bombo, Gerald, sa mga sandaling ito ay kasisimula pa lamang yung press conference dito sa aking harapang gilid ni Senator Alan Peter Cayetano at meron siyang mga mahalagang mga revelasyon na ipapahayag kaugnay sa mga ilang issue. Mamaya ay punta natin yan pagkatapos ang ating pag-uulat. At ito nga, kanina ay pinagtibay na, kinumpirma ng Commission on Appointments yung ad interim appointment nitong si Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Avalos. At ito ay sa committee level ng Commission on Appointments at ito na ay isalang sa plenaryo. At kanina rin ay nagkaroon ng pag-meeting, pagdinig o ito yung unang araw ng deliberasyon kaugnaya sa proposed 2023 national budget na nagkakahalaga ng 5.28 trillion pesos, Bombo Gerald. At kanina kabilang sa nagharap itong si Budget Secretary Amena Pangandaman at kanyang tiniyak sa komite na yung ating national budget ay magiging responsive doon sa mga pangailangan sa pagbangon ng ating ekonomiya at ito ay kinakailangan para mapalago pa ang ating ekonomiya mula sa COVID-19 pandemic. Ito pa ang bahagi ng pahayag ni Secretary Amena Pangandaman. By expense item,
Personal services expenditure will have the largest share of the proposed budget at 31% or 1.631 trillion. This is 16.1% larger when compared to this year's GAA level. Because of the implementation of the fourth and last tranche of salary standardization law next year, pension requirements, creation and filling up of positions, and allocation for the implementation of the national government right-sizing program. Capital outlays will get the second largest share at almost 18.6% or equivalent to 980.3 billion and expanding by 0.3% year-on-year for various infrastructure projects of the national government such as road and transport infrastructures. Allocations to local government units or LGUs will amount to 962.2 billion, representing 18.3% of the proposed budget next year. However, this is a decrease by 11.3% from this year's level, largely due to the lower national tax allotment for 2023 with the actual 2020 revenue collections of the national government amid the COVID-19 pandemic. Meanwhile, maintenance and other operating expenses or MOE will total to 873.2 billion or 16.6% of the proposed budget next year. This will mainly fund the implementation of various education, health, and social protection programs of the national government, as well as the operations of the line departments and agencies. Yan, yung bahagi ng pahayag ni Secretary Amena Pangandaman. At kanina rin ay kasama sa mga dumalo yung iba pang membro ng Development Budget Coordinating Council, kagaya ni Finance Secretary Benjamin Jokno at ilan pa na membro ng economic team ng Marcos Administration. Ma'am Raymond. Yes. So may mga narinig ka na ba dyan sa press con na yan, Bombo Raymond, kung mayroon kang kaunting ma-share kahit kung may nasabi dyan itong si Senator Cayetano dito sa kanyang mga isinusulong pa rin dito sa bansa yung kanyang mga programa, Bombo Raymond? Negative pa, Bombo Gerald. Ito, pagkatapos ko mag-report ay agad tayong pupunta. Pero wala namang earth-shaking. Meron lamang siyang mga iniuulat. Mamaya, pupuntahan natin pagkatapos natin itong pag-uulat, Bombo Gerald. Mayroon din palang mga sumalang sa Commission on Appointment. May lumusot na itong si Department of Justice Secretary Bombo Raymond, lusot na rin ba or ongoing pa yung paggisa ng Commission on Appointment, Bombo Raymond? Confirm ng CA or Commission on Appointments, si Secretary Remulla, Bombo Gerald. Ang tanging nakakumpirma kanina, itong si Interior Secretary Benhar Abalos. Siguro, tatalakayin pa naman. May mga iba pang mga katanungan kaugnay kay Secretary Remulla naman, Bombo Gerald. Okay, sige. Bitiwan na kita dyan, Bombo Raymond, para dumalo ka na dyan. Mag-attend ka na dyan sa press conference dyan, Bombo Raymond. Okay, live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang Bombo Radio Philippines ay sinusuportahan ng Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023. Samantala sa iba pang mga balita, tututukan ng National Economic and Development Authority o NEDA itong social protection at human capital development sa bansa na may tataguyod sa ilalim ng Philippine Development Plan o yung tinatawag na PDP 2023 hanggang 2028. Ayon po kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan na kailangang matugunan ito dahil makakaapekto ito sa poverty incident sa bansa. Kailangan din na remedyuhan ang socio-economic scarring sa health at education sector na lumalala dahil pa rin sa kawalan ng access ng mga mahihirap sa healthcare at gayon din
sa remote learning. Maguguritang nakasaad sa PDP 2023-2028. Kasama na itong near-term goals ng NEDA ang maingat na purchasing power ng mga Pilipino at mabawasan itong epekto ng COVID-19 sa vulnerable sector. Upang makamit naman ang medium-term goal, mahalagang matugunan ang socio-economic inequities at itong mag-improve ang access ng mga Pilipino sa trabaho. Samantala naman, tiniyak ni House Committee on Labor and Employment Chair at Rizal 4th District Representative Fidel Nograles na agad niyang pangunahan ang pagdinig ukol sa hirit na dagdag sahod kapag natapos na ang preparasyon at nakausap na ang mga stakeholders. Ipinangako ng mambabatas na gawing prioridad na madinig ang mapanukalang salary increase sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang pangunahing bilihin. Ginawang basihan ni Nograles ang survey na noong buwan ng Hunyo na nagsasabing 57% na mga Pilipino ang naniniwalang kailangang tugunan ng pamahalaan ang pagtaas ng presyo ng bilihin, habang ang 45% naman ay nananawagan para sa pagtaas ng sweldo. Paalala naman ng kongresista na hindi pa masasabing done deal ang mungkahing pagpapatupad ng national minimum wage dahil mahaba-haba pa ang talakayan hinggil dito, lalo at dapat ding isaalang-alang ang panig ng mga employers sa nasabing usapin. Itong Philippine National Police nagpasaklolo na raw sa iba pang ahensya ng ating gobyerno para sa seguridad po, yung seguridad ng mga workers ng tinatawag na POGO. At nasa linya na sa Camp Crame si Bombo Marlene Padjernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo J, nagpasaklolo nga ang Philippine National Police sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang seguridad dito sa mga manggagawa na nagkatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa gitna ito ng pagdami ng mga napapaulat na mga kaso ng kidnapping at iba pa na may kaugnayan sa mga POGO workers. Pag-amin ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., nahihirapan din ng pulisya na i-trace ang mga dayuhang biktima ng kidnapping na kapwa kalahi rin nila ang mga salarin. Ito ay sa kadahilan ng walang record ang PNP sa mga individual na pupasok sa bansa para magtrabaho sa POGO. Dahilan kung bakit talagang anyang kinakailangang makapag-ugnay ng pulisya sa Philippine Amusement and Gaming Corporations o PAGCOR bilang ito ay ang licensed POGO operator sa bansa. Ngayon din sa Bureau of Immigrations upang mamonitor naman ang bilang at pagkakakilanlan ng Chinese nationals na pumapasok sa Pilipinas. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. We need to establish we need to ask PAGCOR who are the licensed POGO operators in our country, and then immigration, sino at ilan ang mga Chinese na mga pumapasok po dito sa ating bansa para magtrabaho sa POGO. At the same time, we will also require them na kung papasok po sila rito, dapat ay meron po silang national police clearance para nang sa ganon ay nalalaman po natin kung sila po ay nandito pa, are they still working sa same company na pinasukan nila or lumipat na po sila po ba ay overstaying na. So kailangan ay may nagmo-monitor po nito in the same manner as kung saan po sila nakatira, because hindi naman po isa-isang bahay yan eh. Usually they go together as a group, they stay together as a group. So yung mga barangay leaders po natin kailangan ay malaman din po natin at makita po nila kung nandoon pa or kumpleto pa po yung mga nagre-rent po sa kanila, para at least kahit paano maramdaman din po ng mga POGO employees na we also care for their welfare and safety pag nandito po sila sa ating bansa. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Jane, matatandaan na una nang iniulat ng PNP Anti-Kidnapping Group na mula noong buwan ng Enero taong kasalukuyan ay nasa 27 mga kaso na ng kidnapping ang kanilang naitatala na karamihan ay may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Live mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Sa dagdag pang balita sa oras na ito, nilinaw ng Department of Budget and Management na hindi binago ang panukalang budget para sa 4 na specialty hospital sa susunod na taon. Ito ang sagot ng kagawaran sa payag ni Deputy Speaker Ralph Recto na tinapyasan ng 2023 budget ng Lung Center of the Philippines, Philippine Heart Center, National Kidney and Transplant Institute at ng Philippine Children's Medical Center. Sa isang payag, sinabi ng kagawaran na ang subsidies na pinagkaloob ng gobyerno sa 4 na hospital ay batay ito sa kanilang fiscal year 2021 quantified free service. Mataas ang pagpapalaga ng pamahalaan sa mga nabanggit na specialty hospitals, lalo't napatunayan sa maraming dekada na malaki ang pakidabang dito ng mga Pilipino. Kaya naman ang pondong ibinigay dito kung hindi man tinasad ay binago para ngayong 2022 at sa susunod na taon. Ipapaubayan na lamang nito sa Kongreso kung tataasan o babawasan ang proposed budget para sa mga ahensya ng gobyerno sa isinasagawang budget deliberations. Akit tayong Baguio City, mayroong isasagawa itong prestigyosong Philippine Military Academy, itong entrance examination. At nasa linyang Bombo Radio Baguio. Aabot sa 26,443 na mga examinees dito sa Luzon ang inaasahang makikilahok sa Philippine Military Academy Entrance Examination sa September 24 and 25 sa 24 na testing center. Ayon sa panayam natin sa Philippine Military Academy kay Lieutenant Colonel Mark Anthony Ruelios, Public Information Officer ng PMA, mahigit 35 ang nag-apply para sa nasabing eksaminasyon. Naunang dumaan na sa eksaminasyon ang 6,739 na aplikante mula sa 14 na testing center sa Mindanao noong August 27 at 28. Samantala, aabot naman sa 2,705 na aplikante ang nag-exam sa Visayas Region noong September 10 at September 11. Sa kabila nito, ipinaliwanag ng opisyal na sa kabuang mahigit 35,000 examinees ay 350 lamang sa kanila ang papalaring makapasok sa akademya. Ang nasabing bilang ang bubuo sa PMA Class of 2027. Narito ang panayam ng Bombo Radio kay Lieutenant Colonel Mark Anthony Ruelios. Since bago pa lang pong napirma yung ating executive order, wala pa po kaming guidelines regarding this new executive order. But for PMA alone, we will still be requiring our tourists to wear yung face mask or yung minimum public health protocol po natin. This is to ensure na maprotektahan po natin ang ating mga kadete. Oo, Bombo Gerald, dyan ang pagpapaliwanag ni Lieutenant Colonel Mark Anthony Ruelios, Public Information Officer ng PMA. Ito naman yung hinggil sa face mask. Dahil ayon sa kanya, iginiit niya na mandatory pa rin ang pagsusuot ng face mask dyan sa loob ng akademya. Kaya pinapaalalahanan niya, lahat ng mga turista na papasok sa naturang akademya, kailangan sundin nila yung standard health protocols dahil mahigpit nila ipag-uutos na kailangan sundin nila ang pagsusuot ng face mask kahit na meron ng pinirmahan si President Bongbong Marcos Jr. na Executive Order number 3 na optional na ang pagsusuot ng face mask. Bombo Gerald? So talagang marami na naman itong mag-attend ng examination. Kumusta yung panahon dyan at kailan isasagawa pala itong entrance examination, Bombo Irene, dyan sa Baguio City? Oo, bali dito sa Luzon, Bombo Gerald, 24 testing centers na isasagawa itong entrance examination ng PMA. So ito ay gaganapin sa September 24 at saka September 25. Yung tanong mo, panahon, kumusta dito sa syudad ng Baguio? Ang temperatura natin kanina ay naglalaro 16 to 22 degrees Celsius, Bombo Gerald. Okay, Bombo Irene. Yan ang ulat, buhat pa rin dito sa Bombo Radio Baguio. Bombo Irene Visconde Buenaventura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa siyudad ng Baguio. Basta Radyo, Bombo! The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Tuluyan
Tuluyan ng minana ni King Charles III ang trono sa pamumuno sa United Kingdom noong Sabado na kung saan ginugol niya ang halos kalahating siglo upang makamit ang kanyang ari-arian na naging dahilan upang maituring siya na isa sa the most lucrative moneymakers in the royal family business. Si King Charles III ang naatasan na maging responsable sa mga naiwan ng yumaon na si Queen Elizabeth II na kanyang ina, ngunit mas pagtuunan raw ng pansin ng hari na mapaayos ang kanyang pribadong mga ari-arian tulad ng tinatawag na Duchy of Cornwall. Sa nakalipas na dekada, si King Charles III ay bumuo ng grupo ng mga professional managers na kung saan makakatulong ang mga ito na magdagdag ng 50% sa value and profits ng kanyang portfolio. Ang halaga ng yaman na mayroon si King Charles III ay nasa $1.4 billion mula sa kanyang mga ari-arian kumpara sa $949 million na halaga ng private portfolio ng kanyang ina. Ang mga ari-arian ng mag-ina ay may kabuang $28 billion na tinuturing na porsyento pa lamang ng kanilang mga yaman. Dagdag dito, may mga personal pang mga yaman ang kanilang pamilya na hindi na maaring ihayag. Bilang anak ng reyna, si King Charles III na ang naatasang mamumuno sa United Kingdom at magmamana ng lahat ng naiwan na ari-arian at responsibilidad ng kanyang ina na si Queen Elizabeth II. Bombo Sports News. Yung retired heavyweight champion na si Tyson Fury muling aakyat sa ring matapos na alukin si Anthony Joshua, habang itong bansang Greece naman at itong NBA superstar na si Giannis Antetokounmpo tanggal na rin sa European Championship. At may report si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Gerald at Bombo Jane. Muling aakit ng ring ang nagretiro na dating heavyweight champion na si Tyson Fury matapos ng talunin sa laban ng British na si Anthony Joshua. Inaasahan na mangyayari ang muling paghaharap ng dalawa sa ikatlo ng Disyembre sa Cardiff's Principality Stadium sa Britanya. And I'd like to give you an opportunity to fight me for the WBC Heavyweight Championship of the World and the Lineal Championship in the next few months. You're coming off a 12-round fight, so you're match fit, you're ready. I'm giving you a few months' notice. If you're interested, I'll send you the date over and we can rumble. Sa ngayon, ay patuloy pang pinaplansya ang kontrata. Si Joshua ay two-time former Unified World Heavyweight Champion at ang kanyang makatutunggali naman na si Fury ay two-time former Unified World Heavyweight Champion. Kung maaalala, si Anthony Joshua ay bago lamang natalo noong nakaraang buwan sa Ukrainian star sa rematch laban sa kampiyon na si Alexander Usyk. Samantala sa basketball, minalas ang bansang Greece at ang dating two-time NBA MVP na si Giannis Antetokounmpo matapos na masilat ng Germany sa nagpapatuloy na Eurobasket sa score na 107-96. Sinamantala ng Germany ang kanilang home court advantage upang umusad sa semifinals at gumanda pa ang tiyansa na magkampiyon muli. Si Giannis naman ay nasayang ang matinding performance na kumamada ng 31 points, 8 assists at 7 rebounds. Gayunman, na-eject si Giannis dahil sa 2 beses na unsportsmanlike fouls. Ang national team ng Germany ay meron ding 2 NBA player sa katauhan ni Dennis Schroeder at si Daniel Theis. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kakaiba rin ang pagdiriwang ng Pasko sa Caracas, Venezuela. Dahil tuwing umaga simula December 16, Bombo Gerald, hanggang December 24, every morning isinasara ang kalsada sa buong Caracas. Bakit? Ito ay upang bigyang daan ang pagsagawa ng tinatawag nilang Christmas roller skating sa daan. Maganda yan, sana doon din isara yung EDSA, Bombo Jane. Maraming magagalit na mga commuters dyan, Bombo Gerald. So ang saya-saya magpasko sa Caracas, Venezuela. Kasi skating is live. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 102 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Nabatian ninyo ang Bumbo News Center para sa ito ng Bumbo Network News. Sa ito na pagpanumbalik, magkakuha na kita sa nga pilang kamang report sikan sa ito ng mga field reporters. Daw malang-alang si Basiwa General Manager Monadi Hardin, mayroon sila sa emergency meeting. So buwas kita magkakuha siya sa update no, sa kontrata. Kaya sa initial report niya ito na baton, within this week, daw na hitso na to ang kontrata nga magpirmahan sa Basiwa kag Murcia Water District. So galing kay daw alang-alang gid si General Manager Hardin daw kay bangod may emergency meeting again patawag sini nga mga inuras. So magabalik kita banwa pagaligid lamang sa pila ka mga importante yung mga panumdum. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spots na mga kabyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa 10 minutos sa nabilin kag magadangat kita sa tag na nga launa sa hapon. Ang aton nga ang General Manager sa Bacolod City Water District do lang alanggid, no. Sige lang ako naton report di Bumbo Gracelyn Lubaton. By the way sa mga reactions bala sa aton komentaryo sa Balik You Home, no, ang mga nagapakamalaot nga siya hindi ko naka-move on or ano na. Ina-check ko galing ilang Facebook profile ahay. Ang isa to taga Ibi Magaluna, ang isa taga Bago. Hindi magaling ka mo taga Bacolod. No? That's why hindi nyo mabatyagan ang sentimiento sa mga Bacolod nun. Ang sentimiento sa mga Bacolod nun, ang mga ni isa ka bes, why makuha ang corona sa Bacolod nga the City of Smile. Nagapabilin ang mga smiles ang guya sa Bacolod. So there's no need nga ibalik na to ng yuhom. Kaya nagayuhom na kitiya bisan sa tiun sang kalalatan, sang trahedya, kag kung ano man nga mga pagtilaw. Nagaagi sa syudad sa Bacolod o ang mga Bacolod nun ya mga kwani mga mapag-un, no? Mabakod niya sa pagkatubang sa problema. That's why wala madula ang yung tingala ko man nga daw hindi makarelate ang pinadi ka mga nagariya kay may taga Bago, may taga Ibi Magaluna.
Kag never ako nga nangin Leonardia. Damamot ko sa inyo. Kung madumduman sa aton mga tagpalamati, grabe man tong komentaryo ko against sa Mayor Bing Leonardia sa pag-asawahi sang prime water bla kag basiwa. Daw nga way niya nga bilang isa ka city mayor daw way niya mapunggan ini kag daw wala matinder ang problema sang Bacolod City Water District. Oh, sige. Ako niya para lang tayo sa syudad sa Bacolod para ta sa kayuhan sa aton nga sosyedad, no? Kung hindi na kita magkritikar, way na kita sa ginatawag nga analytical thinking, ti ano na naman madangta naton kung magsige na lang tayo nga oo, yes na lang kita, no? So kinalami araman na kung isa ginatawag nga pag-explikar sa kung ano ang aton ang aton nga pagkaintindi kag ang aton nga pagkaibalo, ang aton nga pag-insister sa kung anong ginapatihan naton insakto matuod. Oh. Kaya when you learn to say no, that is the time nga nag-start man ang pag-exercise nimo sa imo rights, sa imo kinamatarong. That is the time nga nag-umpisa man ang imo nga pag-exercise sa imo freedom. When you learn how to say no. Pero kung yes lang katanan, madula na ang atong ginatawag yung rights. Madula na yung atong ginatawag yung freedom. Okay? Sige, ang importante nga, kung may arag man kita critical thinking, limbawa, i-criticize nato ang nagapungko sa aton nga gobyerno, siguro talang insaktuan ang aton nga punto, no? Kung siya doon naging kabalingag, kag-i-insister, ilay naman ha. Isa pa matyagan nyo, balingag na magsiling kita nga, there's no need nga ibalik nato ng yom kay ang yom sa Bacolod nagpabilin inisan sa pandemic. Way ni isa kabis way na natabo nga nadula na kuhang corona naton bilang City of Smile. Sige. Move on na kita sa lain nga topiko. 6 minutes basta nga kon lang kung ibalik ang yuhom, ibalik ang yuhom basta sa ako ibalik nyo lang yuhom. Sa ako lang niya halin sang nagapandemic way nagita na kayo humaw. Abi mga kuton ko kamo, nagapamati, nagalanto sa Facebook live subong. Sa itong pag-pandemic, way ka mo kagihom, araw-araw na nga, sa sunod sa doon katuloy, pangasubo lang kamo. Siguro ang kung nagpangasubo ka mo, laban-laban gid, naglaway ng itsura yung subong mo. Abi, pakita nyo ng itsura nyo sa Facebook. Tanawin tayo, kung sino tong naglaway ang itsura mo tong nagpangasubo sa pag-pandemic. Ayo, kaluluoy ang iban nga makabanawan, kay iban nga kasyudaran, kay way ni guro nakabalik ila humay. Buti nga nun sa pag-pandemic, ang Bacolod lang ang nadulaan sang yuhom. Yung Bacolod lang yung mabalik yuhom. Balik naman yuhom sa bago Balik naman yuhom sa Ibi Magaluna. Kay buti nga nung galiya, kamuya galiya, way kamuya nga nagkinusmod, way kamuya nagkinusmod sa pag-pandemic way hindi na kailangan ibalik ang yuhom sa inyong lugar. Bacolod lang ibalik ang yuhom. Ikaw, Kim, nagkinusamod ka man pag pandemic ka? Ikaw, Mike, nagkinusamod ka man? Nagkusmod ka pa? Away man. Tingala ko, gwapo lang yapon itsura mo kay. Ikaw, Kim, nagkusmod ka sa itong pag-pandemic? Way man? Away. Tingala kong imong itsura doon, 16 anyos lang yaho. Kaya way magkinusmod. No? I am sure nga ang mga wala pa nakabalik ang ilayuhom sa pag-pandemic nga mga Bacolod noon, I am sure siguro ang itsura ng subong dogin kumos nga papel ay 5 minutos nga nabilin kapag nakit itasdag na galauna. Ara na si Bombo Gracelyn lumaton sa piyak linya, ginutupsi na to ang commercial sex worker no nga ginapatay. May dugang nga detalye si Bombo Gracelyn lumaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Dan, nahulat subong sang Bacolod City Police Station 7 kag pamilya sa Cavite sa anos nga yes. Hindi na lang kuya mamangkot simo kon sang nagligad nga pandemic wala ka kayuhom kay bisan subong pa lang gani malata gid samtang naga-report ka nga nagayuhom kaya. Ala.
Mamudan, Oo. ng pandemic, kay nakayomi kuya, kay nakasulod ko na sa bumbo mo. Ati amo gani man kag sa samtang niya subong nga wala pa nakabalik ang yuhom. Iga-report ka pala niya, lata ko na yung yuhom kaya mo. Bawa, grabe ba Tingala ko nito man nga, kagwapa ano sa ba, imo kay. bad air power. Bumugris tingala ko man nga kagwapa sa imo kay. Bawa, subong mo na nagkinambalaw. Di kay na-realize ko nga why kagali yan nagpangasubok kag nagkinurisong. Wala kay Ate. nagkinurisong kay nag-smile kaya so hindi na kinahanglan ibalik ang imo nga smile. Bumugris. Di mamudan, nga, bi mga subukig ko. May times na nga pangasubok kita, pero ang yun, Ay, madula dapat nga, ang smile. pakita yun na. Oh, sige. Ate, Nagtaas na lang din ng viewer pag ginalantaw ni siya bitan ang tulis si Bumbo Grace kung nagwapa gid man siya kay smile lang siya pirmi. wala na ako ganit gamay Ano na kami. to ang kuan? Ano na to ang mga kwanto ang resulta at may autopsy na sa commercial sex worker ang gitpatay? Pamudan kinahulat po subong sa mga kapulisan padara sa Police Station 7, no? Sa Mansilingan nga area, bala. Nahamtang ato sila nga Bacolod City Police Station 7 ngayon pamunuan. Ni Police Captain Elmer Bonilla. Kag sang pamilya sini sang isa ka 26 anyos nga commercial sex worker ang resulta sa autopsy. So Okay. wala pa. Pero natigayon na nga ma-autopsy Pamudan. So ato na ni kuan sang update no kung ano mang resulta sang iya sini nga autopsy kay sa naligad to kung ano naman tama mo dan right after nga masapwan ining biktima bala nga si Rovely Alcantara Mahinay no ang pamilya sa ni ang ginkaduan kagin istorya nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay sa ilang himata nang pamalibad na sila but after that day no ginbalikan sa mga kapulisan kaging convinced nga ipa-autopsy para walaan ko ano ang iya sini nga kinamatay bala kung gin ano ni siya bamudan kay nakita lang to sa iya nawong may mga dugo may ara lang do manifestation bala pero hindi sigurado nga mabugat nga butang no kung hard object bala no ang gingamit sini sa iya sa pagpatay no kag subong bamudan ang update pagid aside sa autopsy nga ginalata pa ang resulta amo ang witness mera sang witness but wala na siya galing sa pagkatabo sang insidente no bali prior lang no kay upod yan ni sa obra sa commercial sex worker no wala pa nito pa lang pagingalanan para man sa iya nga safety as witness sa sining kaso. So ang iya sinigaling nga mga ginpang saysay sa mga kapulisan ta paliwas o kung hindi balaan mo sa ginsaysay man sang isa ka live-in partner no sang victim. So problema dira ang aton sining nga mga kapulisan investigation pa ang kayo no nila kung ining mga ginsaysay sang witness number 1 kung matuod o kung hindi kay actually months pa lang man sila kilananay bumodan sang victim hindi pa man madugay kid kag negative sa gihapon ang natawag ba lang bugaw na makasabata di bumodan sa sini mga palamang kutanon nga sa subong di gid Bumbo Grace. Yes. Kung tuduron gina sa aton nga mga kapulisan madali na niya matris up kay mo na ano na nga ang bugaw na mismo kay balo kung sinong pinaka last person nga nangin kaupod sa sining commercial sex worker. Gani bamudan ang tanan-tanan nga lugar pwede na tiniran sang bugaw kag sa ila mismo balay katuan kaso hindi gid madakpan kay wala da ko no panago. Depende na niya sa kapisan sa aton nga kapulisan ganing kay ti amo na ni ang ginapanan-aw ko diri nga ti kung gali kay commercial sex worker siya daw hindi gidya pagpadalman sa insakto or hindi gidya pag-idiron ang investigasyon. Kung iban ganito nga nahimo nga involved sa krimen daw pertiman ang sala-sala sa mga kapulisan. Mamudan sa ano guro no sa iban siguro pero are kay adlaw ko no ginabalik-balik Manila ang mga lugar nga pwede kadtuan kag mga lugar nga wala pa Manila na kadtuan no nga pwede man nga tiniran sang ining bugaw nga ini negagid sa gihapon nada ang pamilya sang bugaw ini hindi man magsugid kung nakabalo sila ha kay actually according sa ila wala man sila kabalo kuno kung diin ang himata nila
nabugaw, nga nagbugaw sa sining commercial sex worker nga si Rovelli Alcantara Mahinay. So, kaano gid subong, di pa klaro sa gihapon. Basta ang klaro lang diri nga napaabot pa amo ang resulta sa autopsy report, no, kung ano gid man, ano ang biktima, ano nga pagpatay, ano klase nga pagpatay sini sa iya. Okay. So, Bamadan, tumatian ta ang pahayag sang Station Commander sa Police Station 7 in si Police Captain Elmer Bonilla. So, na-update siya sa natin nga padayon nga investigation. With regards sa kapatayon sa commercial worker na patay, hindi din sa area sa barangay is consider niya lifeless na siya sa pag-responde natin. So parang nakalaka naman siya sa autopsy examination sa Soko. Muna yung kuluha na sa family na sila na dito personally. Magpapay sila nag-request. So, pagkahapon may nagkatubili ng isa ka witness to be nung nagpakilala. Natuto siya. Kaya investigator, galing kay nangyari nga testimony sa laing banda sa kuningan hatag niya ang medical partner. So, ginabalagsikan natin kung may way na sa balangin testimony kung maka daw sa lungat na dahil para to sa testimony sa mga medical partner. Although why natin pinag-discount kung patuhin man manaw, hindi ito kahayag. So, waiting kita nung this weekend tulog na ng bato sa digit family sa biktima na malubog niya victim after which makadto sa Latin Station para mapanood nato niya mga nakahawak nga mga information nga na-receive nato kaya as to sining bugaw na ginatungod sa medical partner nowhere to be found din siya kay dapat ni ka-business kung barangay sa din siya nagapuli kaya na matagyan na galing isa ka tanok sa ka barangay sa residente. So sunod sa pamilya why na siya na dinner. So isa ka yung mataganap sa importansya hindi natin siya makita sa mga sa crime that happened, hindi natin makita yung persona. So, yung question natin ikas ng participation din man nila sa bugaw in relation sa kamatayan sinising commercial sex worker. Okay. So, pwede niyo siya gawin mo silent kaso kayo na sa mapakita? Matitindi pa niya mga kaming investigahan natin nanay. May participation din man siya in relation sa kamatayan sa mga biktima. So, need natin makita ng persona para mapakayuan sa testimony niya. So, for now, pinapakanay ang atong investigation na until makita natin siya. Oo. Sa autopsy ka ba, sir? Saan sila nagpa-autopsy? Bali, following day ko, kay una nagabas ka wala sa mag-autopsy. Yung convince sa ating investigator na dapat autopsy para mabala natin kung ano bigyan lang kausa sa kamatayan sa biktima. So, slowly nag-decide naman sila sa family na lang natin yung investigator. Wala pa magaling result? Okay. So, ang witness during yung nakabal mo, isa lang kabilog, lalaki na siya babae? May nakatubig babae, commercial sex worker man siya. Oo. So, yung testimony ko na po hambal pag-game na, yung wali kasanto sa testimony man sa partner. Pero magamit siya as witness na gagawin? Ginabinag-binag pa natin na ano yung testimonya may may way may gravity sa aton
investigation. So, lagi na pang-collect lang nato na yung information na bato nato. Kung ini mga information na bato nato, nagkakaroon kahit lang mo ebidensya. So, i-collect na siya. So, kung hindi naman, so, hindi na sa pag-idala. Okay. Pero sa iya nga testimony, yung hatag, may ara na makatudlo. Bisang, for example, personal interest na nanay. May ginatumot sa mga tao, galikiti, description lang man ba? Ah. Sa ngalan, so, guy. Ano pa, di pa klaro? So, kung may itong ilang testimony dason, nakuha naman ito at contact number, so, ilang hindi pa sila din yung mag-tanto sa follow-up investigation. Ang witness, ang victim, madugay na sila kilalanay. A month lang ganito, no? So, nagaling daw din na daw raw para mahirap yung information na sa atin. Bombo Grace? Yes, Bombo Dan. Hindi kit pwede ni mapailan kaso ni Bukaw kay wala pa man sang mga detalye bala nga nagatudlo siya nga may ara siya sang contribution sa sining kaso. Okay, sige lang. Bisan hinay-hinay basta sa kanunay. Sige nang nila ba malabot gina? Yes, Bombo Dan. Tani mapakita na sa. Okay. Para nga maka-shed light sa kung sino gito nagpatay sa commercial sex worker. Oo, para matapos ang kaso dayon. Para matagaan man hustisya. Yes, among ginang pinaka-importante, Bombo Dan. Sige. So, live kita rin, Bombo Dan, sa Bacolod City. Hindi si Bombo Grace na ba? Bombo Grace? May nag-comment na doon siya, pakita bing itsura, be. Ano, Bombo Dan? Sorry. Dason kung daw ay nag-idsang virus sa subong niya, although nga may executive order naman ng presidente nga pwede naman hindi makasuksok ng face mask, pero hindi man nagkakulugan nga hindi naging magsuksok. Kung gusto mo yan magsuksok lang sa Japon, wala mas may makapugong si mo magsuksok. Oo. Isubong nanay pa mo dan Sige, masuksok kaya ko lang anay na medyo bitin lang anay. Oo, pero mayuhom kita ya. Sige mo ganda. Hindi na niya yung imo ya, kadlaw na imo ya. Hindi na, may pagkadya kong makadlaw ka mo. Basta hindi ka lang isa. Hindi lang, basta nila magkurisong. Ano bigit sura sa kurisong, be? Raw? Sige na. Salamat, Kid, Bombo Grace. Salamat, Kid, Bombo Dan. Bombo Dan, ini sa Bombo Grace na ba ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, #1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat, Kid, Bombo Gracelyn Lubaton. Di sa aton nga mga tagpalamati. Kundi nakakadlaw man ka mo. O man yung ginasiling kabuhi, pangabuhi. No, ikuan ng chill-chill lang bala. Inita pag seryosohon kag pati ang politika dibdibon tagid. Bayida kung nga ano gid ang aton dalabot sa kung sino nagapungko mayor or gobernador o presidente sa pungsod Pilipinas. Kaya bisan sino pa niya mapungko nga presidente sa pungsod Pilipinas, sino mapungko gobernador, sino mapungko mayor, kung tamaran ka, nga ka. Pero kung pisan kaya, aberman, sino ka mo yan, huyo. Bisan sino pa na magpungko nga mayor, why man kuya nagasalig si imo. Kay ang akon ya nga ginakaon, ginapangabudayan ko ni nagatanom ko ya sa palibot, may mga ulutanon ko to. May mga kamatis ko to sa palibot, sa ugsaran. May talong, may kalabasa, may patula. May bisaya nga manok. Why na ya silinga nga, ya kay kuana mo, kay siya na, si kay kuana siya, kay mayor mo ni, ay siya, kay kuana siya, away na, sagad man na naton sa, isaling naton tinain naton sa mayor, how? Isaling naton tinaita sa gobernador o sa presidente. Wala, kung isaling mo nang imo tinaid, kuanong ka lang, himuong ka lang ulipo nila. Nga isa ka lang ya ka, isa ka lang ka kumpas, dahil ka man ya ka, pautingoy nga daw, tutoy nga, nagabagang iko, dayom lang kasi nga, mamamo na, dayon na. Tindog kita sa kamaturan. Kung anong insakto, kung anong nagkakadapat, amo nang tindugan ta, nga wala sang kadlok. Aberman kun basta kuan lang, basta wala kadlok aberman kun anong matabo. 12 minutos banwa ang nakaligan sa tagna alauna. Diri sa ato pagpangalagad sa palatuntunan, Bumbuana Isaudto.
May pila pa kita ka mga reports nga pagkakwaon. Ang report di bumbuan na Sindol Sorilla, interview sa kay Mayor Albi Benitez. No, ining may kantanan sa opisina sang opisina sang Biso ang sa diin ginatarget nga matapos sa gini subong para makadugang serbisyo sa mga katawhan. Balikan natin pagkalikan gilamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000. Ika-2. 2,000. Ika-3. 3,000. Ika-4. 4,000. Ika-5. 5,000. Okay, congratulations. Ako si Idna Lumagsaw sa Talisay Sempori. Kapasalamat din ako sa mahal nga Ginoo katsitunan. Agin buligan Manila ko. Kinanglanon ko gini sa akon. Kinanglan kada adlaw. Ang kwarta gamiton ko sa akon maintenance ag ipabulong ko sa doktor. Kung sino man dira gusto nga ako mag-intramang kamo kay base kamo man ang makadao. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga Pabalik mga kabernan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Antes ko anay kuhaon ang report ni Bumbo Ansindol Sorilia. Aton lang ipanumdum sa aton nga mga driver sa mga dumaan nga salakyan. Hindi lang kamo magpinang-away sa mga modernized nga mga driver sa mga modernized nga mga jeepney o kung sa mga pasahero. Kinamatarong sa pasahero kung di nila gusto masakay. Kag kung papiliyon na pasahero masakay sa inyo kag sa modernized jeep, di siyempre sa modernized jeep sila masakay bisan mahal-mahal pa 2 ka pisos ang plite, komportable naman ang pagsakay nila kaya nagasakay sila sa salakyan nga mabugnaw nga wala sang yabok ti sa dinang pilion nato sang mga pasahero masakay sa inyo kung sa modernized jeep. Kag kung magsiling kamo nga unfair kay dito sa masakay sa inyo hindi. Ti paano nag-unfair na kay nagligad pa ni nga mga tinuig antes pa ni ang pandemic kinpay balo na kamo nga ma-modernize na kita. Hindi ang aton yang pagpangabuhi nagapabilin sa kung anong estado ta sang tuig way back 20 years ago. Amo lang gyapon na sa subong. Amo na bala sa nasiling ko na sa nagligad nga hindi ma-move on kita nga ang aton nga susidad, ang aton nga pagpangabuhi kuan mo naga-amat-amat uswag mo naga-evolve siya. Sang una mo tong example ko blas nagligan sang una ang cellphone gina-shoulder bag pa naton kay kadako-dako kabugat-bugat pa. Sang uli may mga Android na kita gusto nyo mapabilin ka mo sa cellphone nga gina-shoulder bag. Di kay may nagilinaway ito sa may bangga metal kung ito kagapon. Sige, abi, ipabati ta ang audio, kag pakita tang video sa nagilinaway gapon. Sige, bi. Kapag kimra, hindi lang balang niya ng bata ka, may naman sa kayo meeting mo niya. Hindi pa pa na ako na lang tayo. Oo, ganyan una kayo. Kasi nagpababaw. O ganyan malibot may mga pasakami ko, mga kami ang tanyo. Ano, malasaw? Ang balaw? Ikaw rin gusto mo malaw ka raw? Ang balaw kang balaw, ano? Para ganyan balaw mo sa ganyan? Kaduwa na na yun. Ako ka rin na ako man. Kaya ka balaw ka. Pabayaan mo lang yan. Ayaw, kasi hindi mo na ito. Okay, parito dali na tradisyonal. Ayaw ang patay, ilo na yung natay.
Hindi ko manungod. Yung ganyan, mama. Mama, ako na kami ganyan ng bala na mga nito lang bala, pababaw. Inagakaw na na. Ikaw naman pala, okay? Di pa video yun lang. Alaga nga ang balong mo sila tuluan. Ito ang balat na tol. Sa ilog na dito. Pero malakat kami nga makaahon yung mida mo. Sunod ka sa akon. Sunod ka din mo. Mamamigan niya ang papabaw kami. Ano ang bala sila o? Hindi ka naman makatakas sa result first. Ang balong mo sila gani kung gusto mo manaog. Ate, balas lang yan o. Hindi ko sa'yo kang bal nga masakay sila yaw. Sira na yung border, conmol. Ang balong mo, ay kaya gaano sa mga tax siya, kaya gaano kaya sa sa'yo. At kaya ganyo, gaya ko na si Mo, araw yan, nasa o. Araw pa pa na ako sila yaw. Video yun na lang ano doon. Oo, araw, sa'yo. Sa ilo mo to guys. Sa ilo malaga ako na piyak to. Ano ganyo? Kamu ganyo? Araw. Traho ka mo kayo. Tanda mo sa baba? Okay. Ito na. Nakakala mo to doon. Kay Papa na ako. Araw, di lang manaog bro. Hindi na naman manaog. Oo, hindi pa nagong pasiro. Dapat hindi ka parking. Dapat sumunod sa sakon. Uy, man ang problema. Ginalagtaw yung mga kabiyanan paglalisay sa driver sa modernized jeep kag sang dumaan. Ako, man na naman sa'yo. Tawag si Boss Coron. Oo, pala na. Ito ka itong gusto ko. Hindi ha, baka Ito ka lang daw eh. Ipakita na lang. Walang video ka ginapan. Mga mga pasayro lang mo. Mayuhay tayo na mayuhay. Ara pasayro yaw. Huwag na papanaog na gani o. Ara ganun, hindi ka naman panaog o. Ano kung matadakon, mataka matadakon. hindi na mo imo. Hindi ka na ginamala na lang. Hindi nga tikto mo na baka. Hindi ka batin. Parking wala na masaka pa sa iro, masaka lang na yan. Hindi naman lang ito sila. Parking na kami ng yukton sa bakaw. Hindi ka parking man kami. Dahil na lang o. Kabayan na kami ta. Buat na lang. Kabayan na lang ta. Pariyo na lang ta. Kasunod na pala, kasunod. Ala ka nga pala eh. Huwag na pa. Ano na lang. Yung mga patay. Ano mabaw. Ang mga madakon. Multo mga madakon. Ay, hindi ako pima sa amo niya. Parang yung sakto na ganyan. Isa libo na tarang nga pasero. Ay, kita yung Oh, sige, pero bisan ano ka pasulod na biya karon kay ang pasero hindi magsakay sa mga daan nga jeep. Amo na ang resulta sang pagpakatiga sa pila ka mga operator sa salakyan nga magsunod sa kasuguan nga dapat i-modernize na mga salakyan. Ang mga daan nga salakyan hindi na to pwede. Isla na sang bag-o. Ti ang rason abi masyado kamahal ang moderno nga jeep. Hindi kami kasarang magbakal. Ti ang pamangkot mo ni, kung hindi ka mo kasarang magbakal, tinga sa tong panahon nga nagbakal ka mo sa inyo nga jeep nga ginabiyahe subong, nga sang una bag-uwi na sa pagbakal nyo, subong daan na, tinga na kasarang man ka mo. Kaya ang presyo sina sang una, bisan na bulo barato ang presyo sina, pero sa tunga panahon, butang 13 years ago, sang bakal nyo, mahal pa na iya sa tunga time. Daw halos hindi ba nyo masarangan? Kailan pang presyohan na isang 10 years ago, kay presyohan na subong. Di daw damo man sa mga gina-offer, may mga kooperatiba, may kung ano man yang gina-offer ang gobyerno para maka-acquire ka mo sang modernize nga salakyan. Di wala nyo man ginikutar ini. Pila na katuig nga ginaabisuhan ka mo nga maabot ang tion nga ipang phase out ina mga daan nga salakyan. Kaya magabiyahe ng mga bag-o na nga salakyan nga safety. Safe ang mga pasahero, komportable nga magsakay ang pasahero, kag labaw kang labi sa tanan, wa isang delikado nga base sa samtang nagabiyahe mahukas ang ruida.
Kaya tidaan na mo, nga salakyan kung daan nga salakyan, hindi ka siguro basi, kung isa, basi mawad ang prino, magkalaksidente dati, ano ang matabo na karon. Tiyari na nagabot na ang tion, nga ginapabiyahin na ang mga modernized nga mga jeep. Definitely, ang mga pasahero, alang-alang nga piliun tong daan. Kung ikaw manabi pasahero, din ka sa daan ka kung sa bago. Kung sa bago ka gidya eh. Ha? Din kaya mapili, masakay ka sa jeep nga pati ang imong hita, nagabalasa sang higa sang balas, tungod sa pirti nga kainit, sang panahon. O kung dito kaya sa bago nga salakyan nga, nagabagos mo sang aircon sa kabugnaw. Di siyempre dito ka sa mabugnaw. Di bisan mag-insister ka pa nga pasunod linya mo na ang mga pasahero bisan nagpundo ka mudra uli lang to ang modernized jeep at ang mga pasahero nga nagabantay si kadalan hindi to magsakay sa inyong salakyan, masakay to sa moderno nga salakyan nga nagabiyahe. Tiyan mo na ang konsekwensya banwa kung nagapakatig-a kita, ti sinong sundon ta? Transport sector o kung ang gobyerno? Ha? Kaya kung transport sector naman natin, transport sector ta lang ang pag-gobyernohon tayo. Huwag na lang ta gobyerno. May gobyerno kita, may kasuguan kita, may pagsulundan, ti sundun ta kung anong nagakadapat. Ti kaya mo na nagakadapat, kaya mo nang ginapatuman sa gobyerno. Kung hindi ka mo magsunod sa gobyerno, ti hindi ka mo diriya mag-intra sa gobyerno eh. Hindi ka mo di magpangabuhi dito kung sa Mars. Kaya ito yung gobyerno. Basi pwede ka mo ito yung gobyerno to. Kinamatarong na sa pasahero nga kung anong sakyan niya ya. Papanaugon niyo yung pasahero na. 28 minutos sa kiligad sa tag ng alauna. This time ko ang report ni Bumbuan Sindol Sorilla sa Piak Linya. Bumbuan, please come in. Bumbuan. Nautod si Bumbuan. Tiyan mo na ni Bumbuan, no? Kinaguliyang na. Yung ginapanan ako kasi may magtapong live sa lason yung mga inadlaw mga driver ako. Or may ara pasahero nga malingan bla kag pakdulo na lang nagakatrasar ang biyahe sa pasahero kay ginapang balabagan yun kay ginasagan yung lalis ang driver. Sa driver man, kung nasagad ka paya kapundo ka magsagad ka nakasabat sa nagakwanda, diretso lang biyahe. Parang hindi matrasar ang pasahero. Total, dugay naman yung ginambalan nga i-modernize na yung mga salakyan. Kung sa preparasyon, kag may silinga kulang pa sa preparasyon, kulang pa sa tion, ano pagid nga atin ihatag ta? Isa kagatos ka tuig, kag dispis ka bumag silinga, okay na kami? Preparado na kami? Kung pasundan talang niya mga silinga, kulang pa sa oras, hindi pa kami handa. Malabutan ta isa ka century. Antes ka maghanda ng tanan. Yari ang dugang report sa Piak Linya Bumbuan. Please come in. Bumbudan, ang pero ang dugang ng Drabla Bombodan ang hambal ganit dira ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kundi ginatinguan na ginapilahan na sila sa LTFRB ning mga daan ng mga salakyan hindi gani anay na pagpangdakpon kay man ti amat-amat tama lang ng mga modernized jeepney ugaling nang ting siguro do nagainit gidang ulo sa iba ni makita sa modernized jeepney no. Although subong fair play man ang biyahe Bombodan kung nagabiyahe yung mga daan ti mabiyahe man ang mga bag-o kay hindi mo man punggan ang modernization. Although gani dapat ang ila ng provisional authority expire na actually Bombodan. Ugaling lang gina-intende maning mga jeepney drivers naton, no? Anyway, Bumbuan, yes. Kay kun aliyang bawa kun imo lang gidya ang imo lang mentalidad. Nga kuno mo lang ginabi pasundan mo lang mentalidad mo nga yak hindi ko kasarang kay amo ni kay isang una nakasarang ka man pero subong hindi na makasarang hindi ka gid makasarang kay nagapanguna ka nang hindi ka makasarang mo. Yes, ti amo nang natabo. Bisa ikaw may baklon ka nga halimbawa bakal ka sa auto sang una masiling ka nga hindi ko kasarang pero sang gitinguan mo nga mabakal sang auto or mautang ta sa auto nasarangan mo mabayaran na impasan mo man Bumbuan. Yes, no. So amo na
ang mga kauturan nato na mo man may mga operators man ang mga jeepney drivers bombotan mo that's why may mga scheme na gani nga pwede na sila gani ka cooperative kooperatiba bala or anong pwede nila mahimo nga maka-acquire gid sila yasang inang modernized o galing timiyara iban niya bombodan nga mapabilin pag gid sa gyapon sa jeep no pero amo na gani wala man na sila ginapangdakop although expire na bombodan ang kumbaga wala na bala sila di ba wala na sila renew ang ilang nga ano na tawag bombodan franchise na nila ilang rehistro no but ang modernized jeepney actually kung di amat-amat na nag-abot sa aton sa Bacolod 500 ni bombodan kay units no 500 amo na siya kadamo pero amat-amat lang no amat-amat lang so samtang amat-amat ina may chance pa ring mga jeepneys o galing expectaron gid nila ya bombodan nga in due time modernized na gid man niya magabiyahe sa aton no pero amat-amat lang ni no nga nagabiyahe ini sa aton diya sa may syudad sa Bacolod kag speaking gani bombodan sa alkalde sang syudad sa Bacolod ang Bacolod atong report naton sa dan to lang Bacolod Express Service Office kundi BESO kundi BESO bombodan may agreement na sila sa mall diri hamalon diri gid man ang Ayala Mall sa 3rd floor nga ma-construct na ginadraya sang satellite office nga may mga offices nga dira mo opisina bla bombodan para kung hindi sila ma-cater sa government center dira sa sina nga talatapan no so within the year i-construct ining office nga ni nga iya kung nisuro gali sa kay Mayor Alvin Benitez nga ang pag-construct ng satellite office ang Department of Social Services and Development, ang Local Civil Registrar, Population Commission, Office of the Building Official, Permits, Business Permits and Licensing, Local Economic and Investment Promotions Office, Public Employment Services Office, ang City Police Office, Traffic Authority Office, kag City Treasurer's Office, ang City Tourism, kag National Agencies, kag City Health, no? Gusto din sa alkalde nga mapatuman ining e-governance system sa BESO, agod nga mas mangin mahapos man gani pagid bombodan kag mapadasig ang pagproseso sa mga permits kag pila ka dokumento nga hindi ni kinahanglan nga magpadulong kag iya sa Bacolod City Government Center. So di man ka tuig nga libre nga magamit sang syudad ang portion sa 3rd floor sa pagtukod sila iya nga talatapan abi bombodan no so basi pwede man gani dira ang iya bala sa mga national agencies ang LTO or meaning ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag ang PRC o Professional Regulation Commission. So amo ini bombodan no ang plano subong pamatian naton ang alkalde sang syudad sa Bacolod. Okay, sige Abi. Okay. Pamatian naton bombodan. Lang, no. Sige. Ining biso ano to sila mo ganito ginabumbuan nga kwan ini siya 5 ka tuig. Ano to 5 ka tuig nga free ang ano to? 5 ka tuig bombodan nga libre ni siya nga magamit iya sa syudad sa Bacolod base ina sa ila sini nga ginkasugtan man o kon sa ila nga memorandum of agreement para bombodan sa mall. Yeah, sina yang mall kay satellite office ina siya. After 5 years anong matabo? After 5 years, si Baloon pag inako na bombodan sang dugang ina kay amo ni siya ang initial nila iya nga basi pagka after 5 years kag halimbawa maglain naman ang administration basi way naman na. It could be that's why yung ila contract 5 years bombodan. Kontrata 5 years kay ti ginapananaw nga kun lain naman administration lain naman niya ang basi way naman dira manghimos naman. So it's like satellite office kay sa sulod sa 5 years may arasang kangay sila nga satellite office kag kun kun mangin maayo ang sunod nga administration kun amo man gyapon di ba si mapadayon amo na
Yes, Bombodan. Oo. Pamatian bala naton. Bombodan? Oo. Sige. Yes, that's right. Oo. Pamatian naton si Mayor Albi Benitez. So, ginapalapit na sa ating mga constituents. Balata naman mga malls, sa mga ginagikantuan sa mga tower. So, we're putting up our office here, satellite offices, para hindi na sila mapunta yan. Salamatan this year, malagas ng facility. City na mahimo siya na. Ang participation sa Ayala is rent-free. Hindi siya nga facility. And kami na mga butang sa mga office furniture, kanan nga mga ginagawa. Ganito nga tuwing. How long is it? 5 years? 5 years, extendable for another 5. Forever. So, masunod kami sa mga mall hours ng establishment. So, I think 10 a.m. to 7 p.m. Alam mo na PRC and LTFRB ang ating ginahagad ng magustang office. Aha. So, Bombodan, no? Yes, no? So, ano lang gina siya? Pero pwede man ay ma-extend. Pwede man, oo. Satellite office lang gina siya Bombodan, no? So, meaning pwede man. Ano ba lang, para may extension lang iya ang office. Kaya di ba mo ning ginahimo naton kung mag-business permit lang mga renewal. Pero kung may butangan mo gidadira na lang gid sa Bombodan no? Do para do ka it's like magyapon a one-stop shop pala Bombodan, no? Dasig lang para mapadasig magproseso. maging conveniente para sa mga katawan wag kinada question para man lang sa kayuhan sa katawhan para man lang sa conveniente sa mga bakulod doon wag gid problema. Yes, Bombodan, no? So, Bombo Daniel, amo ni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. 38 minutos sa kaligid sa tagna nga launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. This time, mga kabanan, agawon man nato ng report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Interview sa kay Police Major Jory Puerto. Ini may kantanan sa iyang observation sa tong nag-upod siya sa Greyhound Operation sa Bureau of Jail Management and Penology. Ingati nakita dito nga isa lang kasilda ang mga person deprived of liberty nga may nagkalain nga kaso. May araya nga kaso nga syado ka seryoso, may ara man nga less lang ang less serious lang ang mga kaso. Di ginaimpon lang. Ang punto dira nga i-separate mo kung ano na siya nga kaso nga gina-involve sa sila nga tawo. Isipirit mo sa isa man, kay basig isa to kuha na gito, ning hardened criminal bla. Kaya isa to, yung violation to, basi curfew hour man lang. Tigin intra, ginaupod lang sa isa ka silda. Yari ang report, Bombo Cherry Grace Santillan. Please come in. Yes, Bombodan. Head sa Police Station 8 nga si Police Major Jory Puerto, isa sa nagpadulong sa ginpatigayon nga Greyhound Operation sang BGMP Bacolod kahapon. Kag isa sa mga nakita nga concern ang pagtingob sa mga person deprived of liberty nga mayara sang sari-sari nga kaso. So dito nakita ni Police Major Jory Puerto nga wala segregation sa ang mga tagsa-tagsa nga PDL nga mayara sang sari-sari nga kaso. So mag-amo na Bombodan, syempre may ara ginaya nga ma-impluwensyahan ka balahaw nga imbes nga hindi ka drug den sa una mangin kabayo ka kay may ideya ka na bala Bombodan. Hindi man na likawan nga maghatagay sila sang ideya or experience nila. So, Bombodan, na kumpiskar kahapon, no, ang suno kay Police Major Puerto, ang mga improvised nga patalom, kontrabando nga kalat o concord, Bombodan. Pero kaluyan nga wala droga kag cellphone nga na kumpiskar. Okay. So, yari, bala Bombodan, pamatiyan naton si Police Major Jory Puerto.
abot to kay na mga alas 6 sang aga. So nagsugod ta alas 6. May upod man ta nga PDEA ang invite man nila. At least naka-witness ta na gininbitar ta simpre makadto gid. So may man nga na-recover man to. Kontrabando ba lang nga mga kalat, cord kag mga improvised nga mga weapon. Pero wala ang mga cellphone kag droga wala man na-recover dito. Kami sang ilang awardin ni Chief Inspector Sariana nga coordination lang kung may mga problema nga concern alin sa amon ipaabotan sa ila kung bahin sa ila da sa sulod ang concern namon coordination lang mas maayo na nga kung anong problema nga ara sa sulod nga concern namon ipaabotan para nga ma-address Manila. So may nakita ko dito nga problema gid congested ang ilang prisuhan, ang capacity nga more or less 400 lang, ang ila PDL dito for 800 plus. Tapos wala sang segregation of PDL, dapat amon sistema. Kung anong kaso mo degree sang kaso mo dapat segregate. So nakita ta wala amon ang sistema. So ang facilitate ang problema. Wala proper segregation sa mga kaso. Samo lang si pagwa sang priso sang PDL ta, nag-upgrade ang ilang modus. Ang homicide nga kaso pagwa naging kabayo na, naging budiga na sang droga, kay tiga samo sa mga kaso nga naman 6.5 mo. Nag-expand ang ilang mga dos ilang nga kwan. So amo nang problema gid. Kag congested kayo. Mga ga-involved sa droga, mga lagko ang gina-transact sa gwa. Pag gwa nila, amo na inahimo nila, ga-upgrade sila, droga sila. Amo na may proper segregation. Tapos ang facility dapat dako kay ang aton pidi lang nga damo. Ano ayhan kung wala pa sang mga plea bargain, mas damo na gid. So allow ang plea bargain para ma-decongest ang aton nga mga facility, jail facility ta. Pero gutok gyapon sila. Ma'am, bali amo na schedule lang monthly para nga hindi maggutok man dito kay ang kapasidad sobra-sobra na. Bali amo na Okay, Bumbo Cheng, no? Bali ti abog ibara kay kun impuno na karon may mga drug lord nga to dito tapos impunto yung mga pitsi-pitsi nga drugista, dugay-dugay impluwensyahan to, i-brainwashon pag kagwa na sa prisuhan. Kuha na siya, sagad na siya nga magbaligya sang bulto-bulto na gid nga droga. Yes, sakto. Gid mo ba kay na-influensahan na sang mga upod nila dito sa preso. Sige. Yes, Bombodani, niyang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Pangsta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. Samtang nag-report si Bombo Cherry Grace Santillan, may information kita din na baton nga may droga nga na-recover. No nga ginakarga sa Ruro, nag-abot din sa Bacolod. At ini mga droga ni nga mag-inabot din sa Bacolod, preparasyon na ni sa balik yuhom. Sa balik yuhom. Sa Mascara Festival. Kay may dako nga selebrasyon diri, ti dako man nga bultos ang droga ang kinalanon sa mga drug addict. Kinalan nga hugot ang pagbantay karon sa aton nga mga puerto, sa aton mga airport. Kagatanan nga mga posible nga pag-agyan sa droga, bantayan gid para hindi makalusot diri sa syudad sa Bacolod kay sa bulan sa Oktubre kinahanglanon gid sa mga adiktos. 44 minutos kaligid sa tagnang alauna sa hapon, ginakulabos kita banwas ang oras diri sa aton na pagpakalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Updanan naman kita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid. Sa aton sininga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sininaгаsigabong nga frequency ang 630 kHz. Sa tanan nga mga nakatuni na sa aton sininaгаsigabong nga frequency ang 630 kHz. Hello. And good afternoon. No, sa hindi malabutan sa Gapon welcome, gina-enjoy kita pinagi sa aton sininga live audio streaming, no? Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton sini nga radyo nga 630 kHz sa tanan dira nga pamati, maayong hapon. Siyempre, mga kabombo, no?
ang aton siniyang nga mga pinalangga nga matag panamati nga suki gid no sang aton siniyang palatuntunan no mga palatuntunan sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag sa tanan nga nagalantaw na dira karon sa aton si nga Facebook Live and of course sa aton si nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello, kaway sa tanan dira nga nagalantaw no. Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si mga suki sa mabutan sa aton si pagwaragwag bala sa 630 kHz no sa mga arayang naan na bala nga sa radyo nagidya balaya mamati no ang ila sini kabuhi hindi na kompleto kung wala sang radyo nga bombo ang nagaandar no so sa tanan dira nga nagapamati wherever you are sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag. Hello and good afternoon. Abi magpulo pa huway sa makadali mag-uluan wine no o pwede kay Miss Jazz no. Ang inyo sini nga lagad kubos nga lagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Miyerkules no. Petsa 14 no sa bulan sang Setyembre 2022. It's the 14th of the month of September of this year 2022. Petsa 14 pila na lamang ang nabilin kag magasaulog na kita sa aton si Paskwa. Aber There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown mga kabombo. Mayara na lamang kita 102 no? 102 days to go before Christmas. 102 kadlaw na lang pero dugay-dugay pa man ano ulo preparar pa kita ulo exercise pa kita antes pa man nga sinakuay naman kita sa bulan sang Disyembre no pero sa December or sa September sa first month of the 4 months of the year na kita dira yan no patigayan kita sa aton siniyang countdown mga kabombo agon nga at least ma-remind kita every day nga dali na lang aton siniyang paborito no paborito nga adlaw paborito nga bulan sa Disyembre paborito nga adlaw sang Pasko December 25. Kamusta kamo dira man aber although hindi ko na mabasahan ang inyong siniyang nga mga mensahe pero mabasahan ko off air no mabasahan ko off air. And from time to time, browse ako. Thank you so much sa inyo sininga padayon nga pagmensahe. Hindi ko lang mabasa na on air, no? Isa-isa sa inyo. So, ginagreet ko lang kamo, tanan kamo, dira nga pamati, nagalantaw, at the same time, nagapadala sang mensahe. Hello, kaway-kaway sa inyo tanan-tanan, no? Sa mga nagamensahe sa gihapon, apisan nga hindi ko na mabasa na inyo si mga mensahe, off-air basahon ko lang. Pwede? O, sige. Sa tanan natin nga masuki, dira, hello and good afternoon. Kamusta man? Sana siling ko na sa malabutan sa aton siling nga 630, 630 kHz. Sa aton siniyang area of responsibility, tanan nga malabutan sa aton si paguragwag sa 630 kHz sa aton sini nga radyo nga normal nga pwede maliso mayong hapon lang gid. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Once again, this is your friend on the air, Miss Jazz. Siyempre pa sa malabutan man sa aton sini paguragwag pinaagi sa pag-log on sa aton siniyang
official website, ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton si local website, ang www.bomboradio.com/Bacolod. Siyempre pa, sa aton sinitagsa ka mga cellphone mga kabombo. Ang aton sini nga cellphone dapat may naka-download nga Bombo mobile app, no? Agad anytime, anywhere kita magkadto mga kabombo, ang aton sini nga cellphone, no? Makalululantaw ka mo da, makapamati ka mo dira sang aton sini iya nga mga programa, no? Ang aton sini nga live audio streaming mga kabombo, no? Sa aton sinitagsa ka cellphone, kinahanglan downloaded na sa aton sinitagsa ka cellphone kag embedded, no? Sa inyo sinitagsa ka cellphone ang Bombo mobile app for the crystal clear na live audio streaming sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Siyempre pa sa mga kilantaw sa liwat, no, sa mga viewers naton dira sa may YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod ka sa Facebook Live sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Hello. How's life going on, mga kabombo? Kamusta ang aton sininga pagsinalayo? Kamusta aton sininga pagpangabuhi? Ara sa gihapon ang ginatawag nga spirit. Nagadaba-daba pa ang espiritu sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kung ang iban daw nagaluyan na, no? Daw ang suga sa kaangay nga daw kabuhi sini naga palay-palay na, no? Kamusta ang aton si pagpangabuhi, no? You know what, sa gihapon ang reminder ni Miss Jazz, kung ikaw dira ang nagaproblema, no? Kung yara ka sa tunga sa mga problema, always remember nga hindi lamang ikaw isa, no? Damo man sa mga katauhan sa bugos sa kalibutan, no? Damo kita, hindi lamang diri sa Pilipinas. Diri pa lang sa Pilipinas, damo na kita, no? How much more sa bugos nga kalibutan? Kamusta ang imo sa pagpangabuhi? Kung ikaw dira ang nagaproblema, nagapangatubang sa mga pagtilaw sa kabuhi, trials in life, always remember, hindi ka nag-iisa. Sunod pa kay Ka Freddy Aguilar sa iya sininga theme song sa nagtaliwan si Ninoy, sa former Senator Ninoy Aquino. Di ka nag-iisa, di ka nag-iisa. Na kanami, no? Wala ka nag-iisa nun. Kaya nga, kada isa sa aton may mga ginapatubang nga mga problema, be it dalalagko nga mga problema, kung gagbay nga mga problema managyapon. So, hindi ka dira maglalain nga daw mahambal mo nga daw hindi na ko palangga sa Diyos. Daw ginapabayaan ako sa Diyos nga ang daw nagaulan ng mga problema karon sa akon. That when it rains, it pours really, mga kabombo, no? Kapiyar ka mo sina, makarelate ka mo sina nga kung may ginatubang kita nga problema, daw asud-asud, no? Just like the other way around, kung may ginapatubang kita nga mga, or may ginabaton kita mga blessings in life, no? Kung may mga kasadyahan sa aton si kabuhi, mga blessings bala, gaasud-asud man. Just like sa aton si patag-adlaw-adlaw nga tanan nga pagpangabuhi, kung may sudan ta, baw nagalalapaw ka, nagasululubrang sudan. Kung wala, baw ka puraot kita na, no? Bombo Michael ka, si Bombo Michael nga ako si partner sa technical side, nagatango kay nga, mo ginay pagpangabuhi, no? Kung wala ta sudan, do wala gid. Pero kung may sudan, do kadamo, no? Pero may ara man nga, wala sudan, pero may ara man katamtaman, no? Well, that's life, mga kabombo. So, hindi ka da magmukmok, hindi ka mag to the point nga mag self-pity ikaw, nga as if pala you are just alone. You and you against the world, me and me against the world, or I and I against the world. Hindi ka mag-amo sina, no? Kay
bisan amo na ang imo sing gibatsyag, wala ka kabalo nga ang Dios nga tulok sa imo kag naghambal sa imo, I am just here. I'm just a prayer away. I love you. Palangga ko gidya ikaw. Ang ginagusto ko pamatian sa imo karon, ang imo sini nga mga pronouncements sa kabuhi, that because of me, that I am your God, you can face any kinds of problems sa imo sini kabuhi. That you can face all the trials in the life, no? So gusto na sa Dios nga mag-amo kita sina, no? Aton ini nga i-manifest aton sa pagpangabuhi, no? Nga bisan nagauda-uda bala sa problema, no bisan nga daw arab lang ang balatsagon mo ya nang kapoy na gid puno na gid sang problema, pero makitaan sa imo ang ginatawag nga faith mo. Makitaan sa imo nga pagtuo ka sa gihapon, nga nagasigi ka sa gihapon, apisar sang tanan nga nagakahanabo sa imo sini kabuhi. Gambal ka nga bisan nagatulo ang luha mo, sige lang. Padayon lang gid. Move on, adja, keep it up, no? You're just doing good, Jazz. You're just doing good, no? Michael, you're just doing good, no? O kung sino madaang imo sing ngalan, God knows us, no? God knows every inch of us. He knows your name and He knows you pretty well. Ang Diyos ya, wala na yan nagakapalyar kita man lang. Kita, sometimes, no, kita ya, as if bala layo kita sa Diyos because we are just running away from Him. No? Kita yung nagapalagyo sa iya. Siya ya, ara daya, constant, no? Siya ya, ara daya, wala na ya pagbago sa iya ya. He is the same yesterday, today, and forevermore. Our God is the same today, or yesterday, today, and forevermore. So if He was the God of Moses, of Jacob, and everybody sa aton sining Old Testament, He is still the same. He is still the God of Michael, the God of Jazz, the God of you, and sa mga future generations, He will be the same again, no? Our loving God, no? Our God who is love. God is love, no? So hindi madulaan sa paglaom. Kung ara ka dira, ano subong imo problema, no? Wala diri si Miss Jazz nagapungko nga kung pamangkoton ko ikaw sa imo problema, masulbar dayon, no? I'm just nothing, no? I'm just sharing what God is offering to us, no? By just embracing all of His promises ngara mismo sa iya nga balaan nga kasulatan, no? And always remember, at the end of the day, life is still beautiful, no? Magpanikasog lang kita adlaw-adlaw nga tanan, bisan nagauda-uda sang mga problema, bisan nagahilibion from time to time, kapoy na gid, pero magtindog, no? Have faith because you are a child of God, no? Bata tayo sang Ginoo nga buhi, hindi niya kita pagpabayaan. Yes, and that's the truth. One of the promises of God that we should embrace nga, He will not forsake us, nor forget us. He will be there. Always remember, isa sa mga ngalan niya, God is Emmanuel. Butsilingon, God with us. Ang Diyos nga ara sa aton, no? Mga kabombo. Okay na kita dira. Pampag-good vibes na ni Miss Jazz sa inyo dira, no, nga nagapamati nga ti makarelate kay mga problema. Si Miss Jazz may mga problema mani, ako may mga problema gid, no? Parehos man lang kita. Sa matag adlaw-adlaw nga tanan, definitely may masugatan kita nga mga problema. Madalo man ko hindi, no? Si Miss Jazz gani gina ano na lang gid, gina saot-saot na lang. Gina TikTok na lang. Kay medyo sagod pa ang akong singatingog, I just can't really sing. So, that is why I'm just dancing. Mga kabombo, no? Just chill, no? From time to time, it's how we handle life, no? Kahit ang aton dira iya nagapanikasog kita, we are doing our very best because our God is there, no? Hindi agi kita pagpabayaan. Bisan nga kuwaon pa kita diri sa kalibutan, we won't be afraid, no? Masakit man nga ti bye-bye na kita diri sa kalibutan, pero
Di, amo na ang pagpangabuhi diri, no? Wala sa may nagabato diri sa kalibutan. Pauna-una la na iya. So, kung may mga problema ka diri, kag wala mo diri na kuang justice, no? Definitely, sa piya ka kinabuhi, no? Makuha gina naton. I will be there living with our God, no? Okay, nakita dira. So, samtang nagapangabuhi, adya, no? Hindi maguntat sa baka-baka. Hindi maguntat sa paglabot sa mga handom sa kabuhi. Bisan ano kabudlay, sige lang. No? That's the spirit of being a child of God, because we have a big God who drives our life, not us. No? Hindi kita dapat. We are not the captain of our lives here on earth. It should be God, and He should be also our anchor sa aton sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. Okay na kita dira mga kabombo. So, welcome diri sa aton siniiyang edisyon sa Miyerkules edisyon pet sa 14 sa bulan sa Setyembre 2022. Antes mo manari man ang akong pag-iisa ka pampag-good vibes wa. Why niya untat ang paghatag ni Miss Just pampag-good vibes? For the entertainment, all of us, for you, sa aton si mga kabombo, mga pinalangga naton nga mga tagpalamati, mga nagalantaw dira, yari ho ginapabugal taman ini kay aton ni, no? Produkto ini sang Bombo Music Festival 2019. Kag amo ini ang second runner-up, mga kabombo, no? Yari mga kabombo, ang aton siniiya nga pambukas nga mahanon, produkto sang Bombo Music Festival 2019, second runner-up, ang bahanon, Mahal Ka ng Mahal Ko. Ato lang tawon sa Facebook Live kasi YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod kag pamatian ang ining matahom nga ang bahanon. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Itingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal
you have it mga kabombo. Ang aton sinipang bukas nga mahanon produkto sang Bombo Music Festival sang tuig 2019 mga kabombo, no? In fact, amo ina aton sini second runner-up, no? Winner ina siya, second runner-up sa giniwat ang Bombo Music Festival sang 2019 edition mga kabombo. That is why ginapabugal ta gina kag gina-share namon sa inyo from time to time, no? Of course, compose na ang matahom to bala nga isa sa mga malaba to sa buhok sa wala ayon, no? Or kung magtantaw sa tubangan sa tuo, no? Si Miss Regine Talk, mga kabombo, kag nag-interpret man siya together with her two friends na Sanday Aini Beldano, Leslie Marasigan, no? Sanday Aini Beldano and Leslie Marasigan together with the composer Regine Talk, mga kabombo, collaboration nila nga mag-abyan, tatlo gid sila. No, ang ila siniiya nga pag-collaborate sa paghimo sa bahanon, mahal ka ng mahal ko. Ouch! Kasakit nga klase sang bahanon kay ang ginahigugma mo may ginahigugma nga iban. No, that is why kung kilala na sang nagagugma, atong ginahigugma, sa iya sini nga ginahigugma, no? Pwede siya makambal. Well, mahal ka ng mahal ko. Sakit, no? Mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba, mas mapalad ka, mahal kita. Sa aking walang nagmamahal, kay gulo ng buhay, di maunawaan. Amo na ang kanta ni Miss Sharon Cuneta, mahal kita, mahal mo siya, mahal niya ay iba. No, sakit, no? Dito amo mani, amo na yung modern nga version sa ambahanon ni Tito Shawi. Ang mahal ka ng mahal ko, mga kabombo. Kay there are three. Bao daw si Princess Diana, the late Princess Diana, kag si Prince Sadto, si Prince Charles pa lang, no? Nga there was always the three of them in the relationship. And that's public knowledge, no? That was a public knowledge nga from the day one, from the very first relationship of Prince Charles with Princess Diana. They are the Prince and Princess of Wales. There was Camilla in between, no? The former Camilla Parker Bowles. Kasubong ti amo na ya. Kung imo ginaya fate, no? Imo ginaya nga imo ginaya nga para gidya sa imo, no? Kaya nagahandom ang tanan nga mga Britons, kita man nga nagahangla sa mga dugong bughaw, mga kabombo. Gahandom kita nga si Princess Diana gito ya kay she was the Prince of Heart or the Princess of Hearts and the Queen of Hearts, mga kabombo. Puti galing kay ang ginakabig pa nga daw ginahayuan na siya mo daw ati wala tanaya ginatolerar, no? Pero that's public knowledge. Ginahayuan na siya nga Camilla is the Rottweiler, no? Rottweiler sa mga taga Grand Britannia, kag which is because ang time to sang nagkarelasyon si Prince Charles nga bisan asawa na niya si Princess Diana. Ti famous kito siya. So si Camilla niya na do kung sa subong pa ginabash na siya. Puti anhon mo kay ang fate nagkadto gid sa iya, no? Ang pag-align sa mga stars, no? Ara gid sa iya. And she's now the queen consort, mga kabombo, no? She's now the wife of King Charles III for 17 years now, no? 17 katuig saan ulang to nga nagpakasal sila. Tapos buhi pa to si Queen Elizabeth II. Puti subong ho, amo ni nga ang all eyes are focused now, no, sa royal family sa United Kingdom. It's because nag-reign na, no? Nagpungko na sa trono si King Charles III kag ti Ari Subong, no?
Natagan sang tribute every day kaysa September 19 mga kabombo 2022 no the same day diri sa aton September 19 2022 sa maabot nga Monday alas 11 ang takna sa aga dito sa United Kingdom or 6 o'clock in the evening diri sa Pilipinas the same day September 19 no iga lubong na ang reyna no pinaagi sa state funeral mga kabombo. Since talking about King Charles, no, His Majesty King Charles III, aton pamangkuton nga the third siya. Who are the two Charleses and the royal family? Ang yan sini nga mga predecessors nga nangin hari. Si King Charles I, sinuto siya. Si King Charles II, sinuto siya. Kaya gipili niya out of his many names, no? I think ayan sinangangalan Charles Philip ang A ano ganina A kag ang G George, no? Charles Philip Arthur George, apat ayan sinangangalan, no? Charles Philip Arthur George, apat nga out of 4 names inpili niya gid ang Charles, no? Kaya mo nang first niya nga name kag nangin the third na siya. It's because there were kings. Ang yan sila nga predecessors sa mga kings, si King Charles I and King Charles II. Who are they? Aton ina nga panumbalikan. No? At least, dili sa aton nga palatuntunan kahapon lamang program, since nga nagatulok ang bugos sa kalibutan, may mga nagaka-unfold nga mga big events. So, ilabinagi dito sa United Kingdom, mga kabombo, nga manging kabahina sa aton sila nga world history. Sa aton sila nga today in history, no, dugay-dugay aton inaigadulong sa inyo. Magapanumbalik si Miss Jazz, Ariana ang pila naton ka mga panumdum. No, please do stand by. Pagkatapos gilamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag nga monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtub 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardines Philippine Standard Time, 36 minutos na. Nakalipas sa takna nga las 2 hapon mga kabombo, no? So, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa liwatin ng inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, maka-relax kita bisan sa aton sini nga background ho, Bombo Michael, sa diin ini man, dili na di sa Negros Occidental, nga baybayon, no? Baybay nga katahom, na kag ang balod naga pinakadto pa kari, no? Sa akon siniiyang likod ang isa ka matahom nga baybayon dili sa Negros Occidental, no? Bilang hatag tribute naton sa aton sini ginapabugal nga mga ang aton sila ginapabugal nga mga tourist spots, no? O sa rin makamuni-muni kita, makapulupahuway-huway kita, mga kabombo, no? Ara ho, ang baybay sa akong likod, no? Kag isa na diri sa aton siniyang ginapabugal nga mga sceneries, no? Beautiful, cool sceneries, no? Diri sa aton sini nga probinsya sa Negros Occidental. Katahom lantawon mga kabombo sa siniya nga baybayon, no? Maka-relax ka mo, ara ka mo dira subong nga nagalantaw, aber relax, no? Take it easy, unwind, mag-inhale, exhale, samtang kita yari diri mo ang nagahatag sa inyo sang kalingawan, no? Diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. But before, sa aton sini iyang letter sender, by the way, ang aton sini nga letter sender, taga Banwa sang Hinubaan. Although she's not really there, no? Hindi siya tumandok sang Banwa sang Hinubaan, hindi siya tumandok sang syudad sang Silay. Pero nakapamana siya sang taga Banwa sang Hinubaan, no? Si Gingging. Gingging is 39 years old. Very young, but she is already a mother of 6, no? Grabe. 6 na kabilog ang yasin makabataan sa edad nga 39 anyos. Nagainikit-ikit lang. No, si Gingging, 39 years old, sang Banwa Sinubaan, aton dugay-dugay, igahatag sa iya, o ihatag sa inyo, aton basaw na iya siningagin padala diri nga kasaysayan. But before that, makabombo, yari anay ho. Ang aton siniiya nga kahapon lamang, today in history, no? Ang aton sinipila katinipik sa aton si maragtas kay kadto kita subong sa world history, no? Kadto kita sa maragtas sang kalibutan labi na gid sa istorya, mga istorya harianon, mga kabombo. No, kay ti all eyes are now focused, no, sa United Kingdom, dito sa Inglaterra, sa Gran Britanya. It's because of the passing away of the reigning queen, Queen Elizabeth II. Nga subong ti ginbuslan siya sa iya sininga nanginhari na, no, sang Gran Britanya si King Charles III. Kadto kita sa mga dugong bughaw, no? Ibinagin sa pinaka-famous sa tanan nga mga royals, sa tanan nga mga dugong bughaw sa bugos sa kalibutan. May ara mga King of Jordan, no, King and Queen of Jordan. Iban pagid nga may mga dugong bughaw, mga kabombo, mga royal families. Pero amo ini siya ang pinaka-famous gid kag ginatangla, ginalantaw, arab lang may public adulation gid permi para sa ila, no? It's because nga famous sila. Nabinigid sa tong panahon nga si Princess Diana o nagpungko just like it was like a fairy tale. Ang ila sini nga pagtambi palad ni Prince Charles of Wales palang sadto. That is why gintawag man si Lady Diana Spencer na si Princess Diana of Wales. That is why nga ang nagbulos nga second wife ni Prince Charles
hindi iya Princess of Wales. It's because nga iya to title ni Princess Diana no sang nga nagtaliwa na. Ang iya sini nga title ya antes man siya nag-Queen Consort ni Camilla, the former Camilla Parker Bowles, no? Kaya may ara ni siya isang bana mo. Antes man she has 2 children sa iya sini nga previous husband. Pero tiyan mo na bala kung mag-align sa imo yung mga stars kamugi dya ang fate that dictates nga kamugi dya because you love each other so much. So ginpursugi na sa ni Prince Charles kag that is why naging second wife siya. No, sa pagpungko niya as a second wife, naging Duchess of Cornwall lang siya. Being the other title of Prince Charles as Duke of Cornwall. Mga kabombo, pusubong lain na King Charles III and the Queen Consort Camilla. So aton hibaloon, no? Sanday sinu ining mga hari, no? Sanday sinu ining una nga mga hari sa Inglaterra nga Charles man ang ngalan. Kay nga no nagapamangkot kita. Nga si Prince Charles out of his 4 names kay ang ngalan gini sa pamilya nga ni kon usual nga mga pamilya, no? Ang ngalan ni nila pamilya inisang Windsor and Mountbatten, no? Kay si Queen Elizabeth II, nag-ilagin ni siya nga apelyido bilang pamilya Windsor, no? So nakapamana si Queen Elizabeth II sang prinsipe man before si Prince Philip, ang Prince Consort ni Queen Elizabeth II, no? Nakapamana ni siya sa kay Prince Philip Mountbatten, no? So kung sa mga usual nga mga pamilya Windsor and Mountbatten ini mga kabombo, no? Although nga ti ginauna gid perme ang Mountbatten kay ulihi ginaya ang Windsor. It's because nga ti Queen amo nagahari, no? So si King Charles III, no, ang iya sining ngalan si Charles Philip Arthur George, no? As Charles Philip Arthur George. Ti ginpili niya ang Charles niya nga ngalan, no, para sa iya sini nga pagkahari. Pero nangin third na lang siya, King Charles III. Kaya nga may mga previous, iya sini nga mga predecessors, no, sang una nga mga hari, duha ka mga hari nga may ngalan man Charles, no. Si King Charles I kag si King Charles II. Amo nang rason mga kabombo, no, kung nga ang naging Charles III siya, no? King Charles III. Sino si King Charles I, mga kabombo? Well, ining si King Charles I, dugay-dugay na niya nga sa royal family, no? Antes pa man nag-abot ining Mountbatten-Windsor couple, no, si Queen Elizabeth II kasi Prince Philip. Ang ila, siniya nga mga kalululahan na mga dugong bughaw, mga kabombo, no? Isa na diri si King Charles I, no? Si King Charles I nangin hari ini siya sang England. O amo ini siyang hari nga may ngalan man Charles. That is why siya ang una, King Charles I, no? Hari ini siya sang England, hari man ini siya sa Scotland, kag hari man siya sang Ireland. Humalin sang March 27, 1625, tubtob nga ini siya ya mga kabombo ang ginpatay pinaagi sa pagpugot sa iya sini nga ulo, no? Gin-execute ini siya mga kabombo sadtong 1649. Ang iya sini nga execution ni Charles I, ni Haring Charles I, gin-utod ang iya sini nga ulo sadtong January 30, 1649, no? Sa guwa sa iya sini nga banqueting house sa Whitehall. Kag execution amo yadto ang resulta, no? Kag katapusan sang puwerte ka masinandukot nga political kag military conflicts nga nagpatunga sadto sa bahin sa mga royalista, no, mga royalists ag sa mga parliamentarians sa England sa tong natabo, no, natabo ang English Civil War. So sa amo to nga panahon may mga civil war nga nagakatabo mga kabombo, no, sa tunga sa mga royal bloods at sa tunga sa mga parliamentarians, no. So bilang bilang isa sa mga epekto sa among pagilinaway mga kabombo, ti
ining hari nga si Charles I ginutdan sang ulo, no? So ini siya ang ginbunag sa House of Stuart bilang ikaduwa nga bata sang, of course, iya sa nga amay nga hari nga si King James VI sang Scotland. Apang pagkatapos iya sa nga amay nga nag-inherit sang English throne sa 1603 bilang si James I, no, nagsaylo ini siya, nagkadto ini siya sa England. By the way, sa mga nagalantaw dira sa aton sa Facebook Live, amo na ang mga bayhon, amo na ang mga itsura ni King Charles I, pasunod na King Charles I, King Charles II, and King Charles III. Mga kabombo, together with their family, together with their wives, arat na dalang tuwang ila sini mga itsura, lain pagidyan, no? Pero daw amo-amo man ang mga bayhon, ang mga ilo nga katag-as, ang mga ilo nga kalagba, no? Daw si Prince Charles, o King Charles III man, mga kabombo. So, amo ina siya si King Charles I, ang aton siniya nga ginakilala, mga kabombo. So, sa nagsaylo na sa England, ang hari nga amay ni King Charles I, mga kabombo, nga si James VI of Scotland, King James VI of Scotland, o kung si James I, sa nagsaylo na siya sa England, no, kung sa diri na siya nag-estar and spent much of the rest of his life, no. Amo na ang rason ko nga ang iya siniya nga second son, no, ikaduha nga bata, no, ni King James VI ng Scotland. Amo anangin heir apparent, no, sa kingdoms sa England, Scotland, kag Ireland. Sa tong 1612, pagkatapos nga napatay ang sini nga magulang nga lalaki. Tinga kay mamangkot kita si King Charles I, kay ikaduwa man lang na bata, no, ni King James VI of Scotland. Ti mamangkot kita nga ikaduwa siya nga bata nga siya nagpungko. It is because nagtaliwan niya sini magulang nga bata ni King James VI, magulang niya nga si Henry Frederick, ang Prince of Wales man, mga kabombo, no, napatay. That is why bilang siya ika-second son ni King James VI, mga kabombo, ti siya ang nangin heir apparent. Siya ang nagdason, siya ang nagbulos sa poder sa nagtaliwan si King James VI. Amo ina, mga kabombo, no? Ang istoryas ni Charles I, King Charles I. So si King Charles I, ang King of England kag Ireland, no, nag-reign ini siya sumugod sa tong March 27, 1625 to January 30, 1649. Ginkoronahan ini siya bilang hari na sang Inglaterra sa tong February 2, 1626. Kasi na siling na nato niya siling nga predecessor atong iya siling nga amay si James I o kung King James VI kag ang nagbulos sa iya, of course, no, ang iya siling successor amo na ini si King Charles II. No, ang King Charles II de jure ang iya sini nga successor kay amo man ini iya sini iya nga kamagulangan man nga bata, no? Kag Council of State de facto ang iya sini nga nangin successor sa Charles II. So, as King of England and Ireland, mga kabombo, ginkoronahan siya sa tong February 2, 1626. As King of Scotland and more, ginkoronahan siya sa tong June 18, 1633. No? Ang predecessor niya, amo si James VI and James I. Amo gihapon no? Bali, tatlo, no? Kagdamo, pagid nga mga, nga mga Commonwealth, no, ang ila siniya nga pungkuan nga trono, mga kabombo, no. Pagkatapos ining si King Charles I na tawo sa tong November 19, 1600 dito sa may Dunfermline Palace, Dunfermline, Scotland.
Nagtaliwan siya, of course, ginutod iya sini nga ulo kay gin-execute siya sa tong January 30, 1649 sa edad nga 48 anyos mga kabombo dito sa may Whitehall sa London, England. Sa nasiling na naton ang cause of death ni King Charles I, amo ang execution by beheading. No, ginutod ay sini nga ulo. Lubongin ni siya sa tong February 9, 1649, no? Sa St. George's Chapel sa Windsor Castle sa England. Aya sini nga asawa, ang sini nga reyna, no? Ang sini nga consort si Henrietta Maria of France. Nagpakasal sila sa tong 1625 kag ang sini nga bata amo ining ang sini nga bata kamagulangan amo si King Charles II nga amo nagbulo siya sa trono. By the way, antes kita magpadayon yari anay si Bombo Grace Lubaton mga kabombo, no? My flash report. Ano ina? Bombo Grace Lubaton, come in. Bombo Jazz, may isa ka pasahero diri sa Bradcombe Port. Isa na siya malalakihan ng kuhaan sa droga, no? Pinagpatihan siya buini kag may ara sa more or less 150 grams, which is equivalent to 1,020,000 pesos. So, wala pa kita sandugang ang detalye dire kung paano niya siya nakuhaan, but dugang information is going siya kuno pa Iloilo, but i-confirm ta pa na, Bombo Jazz. Okay. So, Bombo Jazz, naman ang Bombo Flash Report. Initi Bombo Grace, yung nabutan para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo! Unawag nga salamat, Bombo Grace Lubaton mga kabombo. Amo ito nga aton sining flash report, just in report, detalye, kompleto detalye sini. Mabatian sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radio Bacolod na binagin sa programa ni Bombo Dennis Rubica karon, no? Ang Bombo Reports Afternoon Edition. So, sa nasiling na nato ng istorya sini naton nga harianhon, no? Ang mga istorya naton mga kabombo, no? Kung sa diin, we're talking here about the first of the 3 King Charles sa royal family dito sa Inglaterra. Nga si King Charles III na ini siya yahaw kay may ara duha ka hari ay sini nga mga predecessors sa royal family dito sa Inglaterra nga Charles man ang ngalan. Amo ining feature ko sa inyo si King Charles I. Since we are running out of time, was naman si King Charles II, no? Kaya sa subong padayon ang pagmourn sang bugos nga mga Britons, mga kabombo, no? Kag tanan nga bugos sa bugos sa kalibutan ang well-loved nga monarch, ang reyna sang Inglaterra, si Queen Elizabeth II sa iya siniya nga pagtaliwan sa edad nga 96 anyos. Sa nasiling na naton si King Charles I ang nakapangasawa sa kay Henrietta Maria of France kag may bata ini sila mo kadamo manbaya sa ila sini nga bata ho. Ang kamagulangan si Charles amo ini ang ikilalaho naton buwas ang King Charles II, King of England, Scotland and Ireland. Si Mary, of course, di may mga title gini sila mo. Si Mary nga manghod ni King Charles II sa ulihi, amo ini si Princess of Orange. Si James II and James VII, King of England, no? Scotland and Ireland. Si Elizabeth, si Anne, si Henry, Duke of Gloucester, si Henrietta, Duchess of Orleans, mga kabombo. Ang ila sini iya nga balay, amo ini ang ila sini balay, no, sa ang ila sini nga puloy-an, no, sa mag-asawa kaya sini pamilya, amo ini ang House of Stuart, no. Originally Stewart, sa uli naging House of Stuart, Royal House sa Scotland, England kag Ireland, kag sa uli dira na muna ni ang Great Britain, ang Grand Britannia mga kabombo. Of course, na siling na naton ang Iloy sini amo ang syempre ang wife ni King James VI and King James I, no, si Anne of Denmark, no, nangin Queen of Scotland sa ila sini nga pagpakasal sa iya sini nga amay na si King James VI and King James I, mga kabombo. Ti nangin queen ni saya. Amo ni kung kisa mamangkot kita nga ang si Camilla queen consort lang, hindi queen. Pero ang iloy ni Queen Elizabeth II dia
Queen man to ni si Queen Elizabeth kag ang amay ni Queen Elizabeth II nga si King George VI nga ang iba niya consort lang. Ang konsorte ni Queen Elizabeth II nga Prince Philip lang, hindi King Philip. So depende na. Kay may ara ya sang mga pagsulundan ang ining royal family nga ni mga kabombo that sometimes we cannot follow, no? Ilan na lang na yung mga pagsulundan nga na, no? Pero sa nasiling na nato, no, gaano kita ya, ga look forward kita ya sa sining nga mga pamilya bangod sa ila siniya nga pagkapinasahi labi na gid sa dong nag-abot ang prinsesa nga si Princess Diana. Unfortunately, wala siya na nagdugay bangod sa amuto mga kabombo nga natabo sa iya. Buwas kilalahon naton isa pagid ka hari nga si Charles, no? Nakilala na naton si King Charles I. Aton kilalahon si King Charles II tomorrow. Kay wala nagkikita sang panahon mga kabombo. Yari anay hua ang aton sini matutuod gid nga kasaysayan sa sini nga adlaw mga kabombo. Sa nasiling ko nang aton sini nga letter sender nagapakilala gid lamang sa kay Gingging. Ini si Gingging is 39 years old. Kag taga Banwa ini siya sang Hinubaan, no? Pero tumandok ini siya sang syudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kag ang kasaysayan ni Gingging iya ginsuguran pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tao lamang ako sa kay Gingging, nagapanuigon sa 39 anyos. Miss Jazz tumandok kuya sang syudad sang Silay. Ara dira sa Silay nga akon sininga pamilya. Ang pamilya sa akon sininga May, kag ang pamilya sa akon sininga Iloy. Bali tumandok kami sang syudad sang Silay kung mga Silay noon gid kami. Pero temprano pa ko Miss Jazz nakapamana. Kag ang napamana ko taga Banwa sa Hinubaan. Amo nang rason nga yari ako diri karon naga-estar sa balay sang akon si maugangan sa may Banwa sa Hinubaan. Nakapamana ako Miss Jazz sa kay Joseph. Ining si Joseph ginatagan niya ko Miss Jazz sang anom tanan ka mga kabataan. Sa edad ko karon Miss Jazz sa 39 anyos, anom na yung mga kabataan namon. Kaysa nasiling ko na, temprano pa kuya, na in love, temprano pa kuya, nakapamana. Kag, temprano pa man ako, nakaangkon sang anom tanan ka mga kabataan. Kung lang tawon, Miss Justy, blessings man ini ang amon si mga kabataan. Pero sa prangka nga sugilanon, sa kabugusan nga istorya sa amon pagpangabuhi, amoy ning rason ko nga ang nagsulat ako sa imo Miss Jazz. Bangod luyag ko nga ipautwas ako sila karon nga ginaagyan nga kasakit. Ginaagyan nga mga nga kabuhi nga puno sang problema. Sad to Miss Jazz nga so much in love gid ko sa akon bana nga si Joseph. Nga bisan na akon maginikanan hindi gusto sa iya. Bangod kay sa amo to nga panahon Miss Jazz inom na siya. Kadto niya sa balay, ginahagad niyang akon nga magulang mag-inom. Ara na sila sa balkon namon Miss Jazz nagainom. Kang makitaan ina nga pala inom gid si Joseph. Pero Miss Jazz wala ko gin pamatian na akon maginikanan. Kay siling kuya in love ko. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, guwapo ni ang akon siniya nga napamana. Ining si Joseph pution kag taason. Ti sino ba nang hindi ma-in love? Subot silingon Miss Jazz na in love ako sa kay Joseph. Ginabalan ako sa akon Iloy, wala labot nga kapalainom sa iya ho. Didto ka mapalayo kagid sa amon. Kay didto ka sa ila sini balay dalon ka sang imo sini iya manginbana. Didto sa Hinubaan. Ti southern tip na ina. O kon pinakapunta na ina sang
probinsya sang aton sang Negros Occidental, ti layo na kita, layo ay na kita. Ti Miss Jazz sa prangka nga sugilanon, pila man lang kami ka magululutod. 3 kami, ako ang kamanghuran. So palangga gid ako sa ako maginikanan nga hindi ko nila ya ipalayo sa ilaluyo. Tanan nga mga pahanumdom, Miss Jazz, sa batian ko sa maginikanan ko. Pero wala ko labot sa amo to nga panahon. Kay nga naluya gid ko ya kay Joseph. In love gid ako katama sa kay Joseph. Amo nang rason, Miss Jazz, nga wala gid ko namati sa mga panumdom sa akon maginikanan labi na gid sa akon iloy. So amo to, Miss Jazz, ginkasal kami ni Joseph. Temprano pa ako nagpakasal. Temprano pa ako, Miss Jazz, nagtukod sa pamilya. Sang time nga dalon ako ni Joseph sa ila sa hinubaan, Miss Jazz. Grabe na ginang akon siniya nga nga kalangkag. Kay ti siling ko matukod ko sang pamilya ko, upod ko ang lalaki nga palangga ko gid. Head over heels, head over heels si Gingging sa kay Joseph. Amo nang rason, Miss Jazz, kung nga ang sa subong kung pwede palang ibalik ang panahon. Nga kaklaro gid sa panumdom sa akon maginikanan sa akon. O galing kay ti hindi na gid pwede. Kag plus pa amo na lang ni ang konsolasyon ko, ang amo si mga kabataan nga mga gwapo kagwapa. O galing kay ti miserable, Miss Jazz, ang amo si pagpangabuhi. May lang kay ari kami diri nagapuyo sa akon mga in-laws nga amo nagabulig sa amon. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, amo ni karon ang akon nga problema. Sa tuman na kapigaduhon namon, dugangan pa sang tuman kadamo nga bisyo sang bana ko. Yes, wala labot sang pagkapalainom sini. Sugarol pa, Miss Jazz. Sa makapila ka beses nga naghilibion ako, Miss Jazz, nga ginaapas ko siya sa pagwa niya sa iya sini nga ginatrabahuan para lang gid nga masalbar ang iya sini nga sweldo. Para hindi siya makagwa kag ibakal sa iya sini ilimnon, kag ipatad sa iya sini nga sugal. Pero abi mo, Miss Jazz, makapila ko ka beses nga ginawakli ako sang bana ko. Ya nga ari ka diri nga temprano pa ya. Kay gusto ko bala, Miss Jazz, nga makuha ko nga sini nga sweldo. Nagapakitluoy na ko na sa iya kong kaisa nga ihatag ang sweldo niya sa akon. Yung gusto niya mabili na siya sang gamay para sa iya sini nga kung gusto niya magsugal, kag kung gusto niya mag-inom. Pero Miss Jazz, tanan niya nga sweldo ya, ginakuha niya gid na or wala ini ginhatag sa akon. So makapila man ako ka beses nga ginatabog ako sa bana ko, sagwa sa iya sing ginaubrahan. Kay ginasugat ko siya, Miss Jazz, mo sa akon siniya gusto ya nga makuha temprano pa ang iya sing nga sweldo antes pa man siya makagwa. Kag pakasasa sa iya sing nga bisyo nga pagkasugarol kag pagkapalainom. Sa prangka nga sugilan, Miss Jazz, ang pinaka-worst nga nahimo niya sa akon kun nga ang ginahandom ko subong nga magbalik sa akon maginikanan. Kung pwede palang dalon ko makabataan, mabalik ako sa akon maginikanan dira sa may syudad sang Silay. Kaya hindi naging ko kagwanta sa akon sa ibana. Sa first few years na mo na pag-upuray, di daw langit pa, nami pa. Pero sang ulihi, Miss Jazz, hindi nagikuya kagwanta. Ginapatupaan ako isang bana ko, labi na gid kun hubog siya. Amo na karon ang pinaka-worst sa ginhimo niya sa akon, gintapaya niya ko, Miss Jazz, nga nagpulo lagi ng akon sa kaguya, nga para sa akon nagbiti, gid bla, Miss Jazz, sa kasakit-sakit. Kaya nga, nag-abot siya nga hubog. Ginsukot ko siya sang yasini nga sweldo, kaya makabataan nagahangla, ginagutman. Sa masami ginabalang ko, pasalamat ka lang kaya maginikanan mo. Wala nagapabaya. Nga makakaon pa ang mga kabataan mo. Ako yung Miss Jazz, okay lang sa akon nga magkalamang tiyan ko bangod sang kagutom. Basta mapakaon lang amon si mga kabataan, kaya ang ila sining amay, gabi na mapuli, wala pa sweldo kay hubog. Kaya mo to, Miss Jazz, amo na ang pinaka-latest ko, gid sinilang ni nga tuig na tabo.
gintampa ko sa akon sini nga bana kay ginsukot ko siya sa sweldo niya. Kay mabakal ko sa makinanglanon sa makabataan. Labi na gid ang pagkaon. Kaya ako mismo, Miss Jazz, di syempre ako ang topic dira, tinahuya na ko nga daan nga dira kami sa ilabalay. Mas nahuya pagid ako kay nga ang iya si maginikanan na mo nagagasto sa mga pagkaon nga para sa iya si mga kabataan, sa mga kabataan. So amo to, Miss Jazz, ginsukot ko siya, gintapayan niya ko. Kaya mo to hambal ko sa kay nanay kag tatay nga si maginikanan, gusto ko na gid siya nga maglayas. O galing kay nagaano ang iya si maginikanan, Miss Jazz, nga base ano pang matabo. Base hasta mga pamilya mo maulamid. Kaya hindi gusto ang bana ko. One time naghambal ko sa iya nga sa maayo lang akong pwede dito kami. Sa amon si Balay, kulukad to lang to siya. Para nga ti mahatag ang mga kinanglanon sa amon bata kay kaluluoy. Kaya magulangan namon nga daan, ti naga-eskwela na. Ang nagasunod, naguging pauntat lang anay kay kapigadog eh. I'm sure ang akong maginikanan niya, bisan nga hindi sila luyag sa akong sininga na dangtan. Willing sila iya nga dra kami sa ila sininga loyo. O galing kiti hindi gusto sang bana ko, wala ko may mahimo. Mas dyan sa mo hindi karon nga akong siniiha nga problema. Nga nagsulat ako, agud indali-dali ko pa ni Miss Jazz pangod kiti basi bala nga madakpan ako sa akong sininga bana. Amo ni nga ang akong singalan lain, ang akong sininga lugar lain man. Pero sa tudtod lang Miss Jazz taga sila gid ako. Miss Jazz, tubtob naman din akong pagsaysay kabay pagin share ko man ini agud nga makuhan man sang lesson sa iban nga nagapamati sa imo sin palatuntunan. Wala na ko sang panahon na mga kabombo, so tagsulat naton si Gingging, 39 years old, sang banwa sang Hinubaan. Ahay Gingging, anunta kay ti, amo na ginatawag bala nga sa ulihi ang paghinulsol. Ang paghinulsol, ano na, nang it's too late na. No? Higot ka na gid. Wala labot nga ti nakasal na kamo, o nagaupo na kamo mag-asawa, may anom pa kamo ka mga kabataan, no? Amo nang ginalantaw. Ako na no ang problema sa mag-asawa, eventually mabugras ang relasyon ang mga kabataan ang makaluluoy. I know nga ang imo si tagipusoon gusto na gid magbalik to sa imo maginikanan. Pero ulikid mo ang mga kabataan mo kay hindi ka gusto nga madulaan sila sang amay. Tipro kung sa welfare sa mga kabataan nga mahatag ila sa basic needs, why not, no? Istoryahon mo ang bana mo kay in the first place nagalumon ka mo dira, kabudlay gid. Ikaw nahuya, kaya bilang tapik ikaw nahuya. Pero ang bana mo, ang una gid nga dapat nga hatagan sa solusyon ang bisyo sa imo bana. Asa san-o ina nga bisyo na malala lang na kag malala, no? Abi istoryahan nyo gid. Istoryahan nyo gid upod sa imo si mga in-laws, no? Nga makamarasmas, siya bala temprano pa. Basi makabugtaw lang siya nga wala na kamo dira. No? Kag hindi ka man gusto kung tani nga mag-amuin. Plus pangati, pungga niya yan sila nga mabugat nga kamot. Kaya nga nangin abusive na siya sa imo, kay suno pa sa imo, nakatilaw ka na pila ka beses. Saya sila nga pag sakit sa imo, hindi na naman nami, no? Pero kabay pa, hold on ka, I know, ang imo sinigi na ulikid ang mga kabataan. Pero, pangamuyo lang gid, no? Gingging, no pangamuyo lang gid. Hang on, hold on sa aton si mahal nga makako. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. But before that, ari-ana yung aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Kita diri sa kalibutan, mga disipulo, kita sa aton silinga Dios, no? When we say disciples, we are followers. That is why we have to take our cross. No, hindi basta-basta magpangabuhi diri sa kalibutan nga sundon tang luyag sang Ginoo kabudlay. But whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. Sa Mark 8:34 dira naghambal si Ginoong Jesus, no? Kung gusto gininyo nga magsunod kamo sa akon, ang mga konsekwensya bilang Kristiyano, no? Hindi. Our life here on earth as Christians is not a bed of roses, no? Damo ini siya sa mga tunok, damo sa mga pagtilaw, pero at the end of the day, mga kabombo, no? Kita ang mangin
madinagon. Winners, bangod kay aton sini ginaupod among aton sini iya nga creator amo ini aton sini nga Dios. It's not easy nga mag sunod sa mga gusto sa Dios, pero always remember nga ara siya sa aton, magaubay sa aton. Sa Mark 8:34, mga kabombo, kagasubuman sa aton sini iya dugang words of wisdom. Sa Mark 8:36, for what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Amo na blang nga kasadya kita sa kalibutan, pero sa tutod lang aton spiritual life nagkakabayan ta, no? Ti pagkapatay naton ti why, no? Sa piha kita sa eternal damnation instead of eternal life. For lastly, Mark 8:35-36, ang kompleto sini nga mga dinalan. For whosoever would save his life will lose it, but whosoever loses his life for my sake and the gospels will save it. For what does it profit a man to gain the whole world and forfeit his own soul? Ang aton sini nga wake up call para sa aton tanan-tanan, no? Hindi lamang sa iisa sa pipila, kundi sa tanan nga nagapamati nga subong ya amo ang panahon nga makabati pa kita sang pulong sang Dios, no? Because this time is ang grace ang Ginoo, overflowing grace pa, and there will come a time wala na ni. He will come as a judge, mga kabombo. Nakita sa panahon is bye-bye time na. Salamat kayo sa paupo din ang inyo alagad sa kahanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898
Pero wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sang opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang
homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasagto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ato, patanawa ko abis ang cellphone ngayon na, oh. Are, sir, oh. Dali lang, sir, ha? Inamin ni nga klase, sir. Dual SIM ni. Kag AMOLED display. AMOLED display? Ate, oo. Amo nang gusto ko. AMOLED display ko, no? Nano naman? Bubisit nga AMOLED niya, eh. Hindi ko gani kabalo kung anong itumok diri para mag-andar. Aring on kag off, sir, oh. I-swipe mo lang. I-swipe? Ate, oo, kabalo ko na. Abaw. Ay ho, daw ka-high-tech matuod niyo. Pero paano kus ni makasiguro nga nami ni man? Basi kung tsura lang nami sini. May tani kung ari si Nelson kay kabalot saya. Gusto mo nga testingan nato ng kamera, sir? Ang kamera? Ate, pwede man? Sige, sir. Picturean ta ka para makita mo nga naming resolusyon sa iya kamera. Ara naman. Ano naman yung resolusyon nga ginawakal sa yung tao nga ha? Ang nabalaan ko yung resolusyon among parte sa konstitusyon. Sige, sir. Smile, sir, ha? Okay, ready? 1, 2, 3, smile! Weh! Ara, sir, oh? Tanawa, sir, oh? Abe? Uy! Purti ka tinaw ba? Pati ang buhok ko sa ilong kitaon?
Ay, amo giniya? Bisan ang mga buhok-buhok ko sa nawong daw kitaon, no? Oo, sir. Kabalo ka. High-end ini nga cellphone eh. High-end? Ati oo, kabalo ko na ano rason? Ano pagid ang mayo de? Ang gaming niya, sir, baskog niya chipset. Kaga battery life, sir. Wala niya nagalag ang gaming time, sir. Malipay gining apo mo, sir. Ano nga apo man? Ako yung magamit sini? Ikaw? Tagpila niya? 20 mil, sir. 20 mil? Ate, sige. Ulat ako na, Ulat ako kay ma-withdraw lang ko sa ATM. Hamak mo, ha? Aw nga cellphone, 20 mil? Pila na naiya kabalik-balik ko siguro sa warehouse. Hindi na ko tumagbalik sa tao nga to. Mapuli ko. Arin ako sa balay. Tagoy! Agoy! Sino? Uy! Maan? Grabe ka, Tagoy ba? Nga ginambaw mo ko sa nawong. Do, nagsalop na ang ilong ko kay. Ano pang isalop sina? Kay salop naman ang adaan. Sala mo na. Abig ko kung anong sapat ang gulpil na naglumpat sa tubang ko. Ikaw gali? Kagina pa ko gaulat si mo. Kagina pa man din nagaulat si Nelson si mo. Maano sa kuno? Maprinda silpon. Ha? Ha, Tagoy. Kagam mo na ning katumanan sa hando mo. Nga maka-order ka pagkaon pareho kay Chalbina. Namin nga klase, Tagoy. Mali kayo. Pero iprinda ko anay si mo, kay wala ikakwarta subong. Yung asa ko ka maprinda, kay wala manggani ko kwarta de. Sige na bala, Tagoy. Kabalo ko nga nagpadalaman sa imo si Day Susang. Bisan pila lang kay kinanglan ko gidang kwarta mo. Eh Nelson, si Susang man niya ang ginabantayan mo nga. Kulang pagani ang ginapadalaya sa akon. Kung nami ni nga klase nga wala mo gimprinda sa ibanaw, sigurado nga mabaton ini, damo sang mabaton sini. Wala ko salig sila, Tagoy. Amo na nga sa imo ko ni itugyan kay tiyo, taka mo. Makasalig ko nga halungan mo ni. Wala pa ni daan maisahan ka tuig. Ebe, patanawa ko. Aryo? Ano ka? Do pariyo man isang cellphone nga nakita ko kaina? Bila ang bakal mo si Nelson? Lapit-lapit 15 mil. Abaw, wala ka ko kwarta bro. May tag 15 mil ka nga cellphone. Mayo man, no?
Nga iprinda mo ni sakon, nga wala ko igagamit sa cellphone. Amo na gani, nga sa imo ko iprinda, kay piho nga hindi mo paggabiton. Dire ko mabantay sang lalaki, Para nga inugbakal ko sang pamahaw ko, buwas. Uy, may nagapadulo nga gwapo. Kag macho pa. Bugnohon ko siya sang hay, Hi! Hello? May kinanglan ka? May ara, gid, Kay balo ka. Nagapangita ako sang lalaki nga tambok kag dako. Ati, ako ang ginapangita mo? Piho ka? Uy! Gusto mo tilawan, haw? Masakiton lang ang ginapamangkot, no? Sige, dali. Magupod ka sa akon. Tan-awon ko kung matuod ang ginasiling mo. Dali lang, Ara na ako. Okay, Pagsulod niya diri, ready na ko. Wala na ko sang tapalodo. Ara na siya. Nagsulod na siya. Oh, wow! Hublas nga kamaturan. Wow! Grabe ang kurba sang babae nga ini ba? Daw gitara. Kag ang iya nga dughan ho. Daw mga makapuno. Bago ka lang diri, no? Oo, bago lang ko di. Pero kung maghangpanay kita, pwede ko man ikaw nga balik-balikan. Ati, depende kung dako kag tambok, sa butang ina, hindi ka mapaslawan. Kung dako ang paghahambalan, dako giniya. Matoo? Ay, oo Luyag mo nga makita, haw? Ati, sige palantawa ako abis ang imo. Kahita? Kahita? Oo. Lantawon ko kung ano gid ka tambok sang kahita mo. Kay kung tambok kag dako man ang tip na ihatag mo sa akon. Ay! Uy, ano na? Doon naga-deliver mo na sa pagkaon kung mag-order ka paagi sa internet? Oo, ara ho. Nagaparada sa atubang sang balay ni Buklan. Uy. Bataan,
ang sinsilyo, itip na lang sa driver. Oo, Chitagoy! Nahatag ko na! Ba? Hindi. Nga nag-order man na sila? Paano si Bukla na kay Balo? Kay wala man na siya cellphone? Wah! Uy! Huling! Huling! Chay? Ano, Chay? Ma-order naman ta? Huling. Tanawa bala si Buklan, ho? Nagpa-deliver man siya. Uy! Tuudo? Amo ginang mga nagadulong diri sa aton, Chay. Kabalo man sila gali, no? Gintuduan mo si Matan kung paano magpa-deliver pagi sa internet? Aba, wala, Chay, ah. Kanga namangkot kasi na, Chay, haw. Kay nagsugod lang ina. Sa nadakpa naton si Matan nga nagapatupong sa aton kudal. Naginpakaon pa naton siya gani. Buh! Ginpadalagi siya siguro ni Buklan para mag-espiya sa aton. Makainit. Kinasunod-sunod giniyang aton ginahimo. Huling! Chay, hindi ko pagsinggiti. Ari gid ako sa atubang mo. Gaga. Sabta ko sang matunog man. Huling! Ano, Chay? Himos! Kimalakat ta sagwa. Didto kita makaon. Ay, ginasumuran na ako sa mga pagkaon nga ginapadeliver ko. Ako man gani mo. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ika-duha! 200. Ika-tatlo! 300. Ika-apat! 400. Ika-lima nga hatag! 500. Ako si Elsie Aquidado, nag-star sa Purok Nami Sumag. Ako nakadaog sa Bombo Radio sa 500. Cash items nga 500. Ako nagpasalamat ged sa Enhanced Swerte Palengke sa Bombo Radio. Kamo gina-invite ko ged sa pag-intraman kay ang Bombo Radio para sa tanan. Bakal ko sa mga kinanglanon sa akon mga apo kagkabataan. Basta Radio Bombo, #1. It's Star FM. It's all for you.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surface. Bilang ko dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail
Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga nangin saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial J, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial J. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial J. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Ginsugid ni Alan kay Donna kung sa ano nga paagi siya nakaangkon sang dako nga kabalaslan kay Andy. Kag nagpangako siya sa iya kaugalingon nga indi gid niya ini pagkalimtan. Ginpasalig niya si Donna nga buhaton gid niya ang kutob sang iya masarangan agud nga makagwa si Andy sa prisuhan. Diri sini nga bahin magapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial J. Kilala ko ang Donald Gina. Kung tani, may jutay nga pandam si Andy. Antes siya nagpakig-upod sa bisan ano nga hukos-focus kay Donald. Sunuso na batian ko. Naluyagan ni Donald ay kabuhi sa sulod sa presuhan. Daw pareho lang nagabakasyon si Donald. Kag siya, isa ka psychopath. Apang nakahimo siya sang pagi nga makagwa sa mental hospital. Nakahangop ako kung nga gusto ni Andy nga makagwa. Kung ara si Lewis sa iyalikod, kinahanglan nga magpalayo siya sang mayo. O gali, nasugid bala sa imo ni Andy kung din siya manago kung makagwa na siya? Wala. Kuna mo, may vilya ko sa isa ka pulo. Mahimo siya nga makapanago dito. May share ako sa mga complex dito. Wala ako sang nabuhat nga hokus-focus dito. Ang tanan, klaro. Dito ko ginadala nga akong anak kung magbakasyon ako. Kag may apo na ako. 4 katuig na. Kag maluyagan mo siya. Pila ka tuig ng imo mga anak? Si Lisa, 25 anyos. Kang akong junior, 21. Ako, 49 anyos. Bisan wala ka pa nakapamangkot. Wala ako makahibalo nga may nahimo nga kaayuhan sa imo si Andy. Wala siya sa nahambal bisan ano sa ako ni. Nakahibalo ako nga hindi niya pagbuhaton nina. Aralay na sa tunga namon nga duha. Donna, maminsara na ako. Maminsar ako kung may tsansa nga buhaton namon ang gusto matabo ni Andy.
Wala siya nagsabat. Nakita ko, gano'n nagdalo mga kaisipan. Nakita ko nga maayos siya nga sari sa babae. Kag hindi siya nagkakabagay kay Andy. Ang maayo pa siguro, makaon na kita. Nakabatsag ako sang kagutom eh. Buwasaga, masugod na ako sa pagpangusisa. Gali. Ining pagabuhaton naton nga duha. May go signal lablay ni kay Andy? Amo siguro. Oh, daw hindi ka sure doon na. Wala na ako sa nahibalan, Alan. Ang dumdum ko, kung nakahibalon ako sang tanan parte sa akon bana. Ang dumdum ko, husto ng akon kabuhi, hasta nga mapatay ako. Apang subong, may bana ako, nga sentensyado. Kag subong, ari ako sa atubang sang tao, nga nagpatay sang pareyo niya nga tao. Kag nagaplano ako, nga mapagwa si Andy sa prisuhan sa kalalangan sang tao, nga wala ganin niya ako masugiran nga siya ang nagbulig diri. Kag subong, makasiling ako nga wala ko pa makilalang akong bana sa tion nga ini. Wala gid ako magsala. Wala makibalong babae nga ini. Sa ginhimo nga modus ni Andy. Nadlok siya. Nagapalibog siya. Hindi siya dapat nga mangin asawa sang isa ka sindikato. Ang babae nga ini, inosente. Wala sang hinalungong sa bulaton sang iyabana. Kung ako sa imo, maminsar ako sang mayo. Sa banta mo, makasarang ka wala mag-atubang sa katalagman? Mga makaladlok pareho sang horror? Dona, may panahon pa para nga mag-isol ka. Makighambal ka kay Andy. Hambalas siya nga magpangita sa sang iban. Agod nga makahatag sang katumanan sang iya gusto. Nabulig ko na sa iya sa kalalangan sa imo pagpakikita sa akon. Hindi siya makasalig sa iban. Magluwas sa akon. Makasiling ako nga mapalaron siya nga lalaki. Kag ikaw ang pinakadimalas nga babae. Kung magplano kita sang dapat naton nga buhaton, kinahanglan ko ang kaupon. Kag sa pagpakighambal mo nga ini sa akon, mag-aabot ang gamo. Nakahangop ka bala sang akon buot silingon? Oo. Tama sini ka peligroso, Dona. Wala labot sina. Ara ang crime squad nga nagalagas sa aton sa tanan nga tion. Wala ko nagapamahog, Dona. Apang napahibalo ko lang ikaw sang matabo. Kag subong palang adaan, nakita ko na nga nagakurog ka na sa kahadlok. Samtang wala pa kita makasugod. Hatagan ko ikaw sang kahigayunan nga makapaminsar sang mayo. Ipadulong ko na ikaw sa akon mga tinawo para nga makapauli ka na sa inyo.
Padayon gihapon ang pagsugilano ni Alan kag Donna. Kag sa pananaw ni Alan, wala sang hinalungong si Donna bahin sa matuod nga pagkatawo ni Andy. Kag katapo gali ini sang sindikato. Gani, ginpandaman niya ini nga mabutang man sa katalagman ang iya kabuhi. Sa pagpadayon ko pagid. Nakapauli na si Donna sa ila balay. Kag subong, ari ako. Agod makikita kay Fido. Arang jutay nga ilimnan. Jutay pa ako. Ara na ine. Kag subong, ara man gihapon. Kag wala sang gidliwat. Masulod na ako dra. Ato si Fido. Maniwang. Kag jutay na lang ang iya buhok nga nabilin. Mapungko ako sa iya tupad. Hello, Alan. Anong mahimo ko sa imo? May mensahe ako nga ipa-deliver sa pulo. Tama ini ka pribado. Kag hindi ako maluyag nga makaabot ini sa dulunggan sa isa ka tawo nga ginatawag kay Donald. May diyahan ko ina. Lain ulo inay. Apang nagabayad sa isang gusto. Gali, para kay sino ang mensahe ngayon eh? Para kay Andy Puras. Ihambal lang nga magpangita siya sang number 2. Makahangop na ina siya. Kabiga nga tapos na ini. Saan maabot ang mensahe, Fido? Buwas sa hapon. Salamat. Nakaabot na ako. Gintulong ako sang tawo ni Alan. Kapoy ako. Masakan ako sa balay. Ba? May tawa ako nga nakita nga nagatindog sa tupad sang madabo nga tanom. Nagapanilag siya. Kag may dala siya nga pusil. Si Paddy? Siya ina. Paddy? Ako ini doon na. Anong buot silingon sini? Nga nagapanilag ka sa akon. Anong tuyo mo? Wala doon na. Wala sang kaso ini. Ginapatod ko lang nga nakapauli ka nga luwas. Amo lang ina. Hindi ako magpati sa imo ginahambal nga ina. Magsunod ka sa akon. Mahambalanay kita. Anong ginabuhat mo nga ini, Paddy? Espiya ka gali? Nagsala ka, Donna. Ginapatod lang namon nga luwas ka. Namon? Bay, ano nga namon? Pila ka mo diring nagapanilag sa akon? Isa ka batalyon? 5 kami kabilog. Kag iya ini gusto ni Andy. Gusto niya ini nga buhato namon. Ano? Nakahibalo ka mo? Oo. Hindi maluyag si Andy nga madakpan siya ni Donald paagi sa imo. Hindi siya maluyag nga may malain nga matabo sa imo. Hindi ako makahangop, Paddy. Kinahanglan niya paatagan mo ako. Si Andy, siyang nagatag sang salakyan sa mga hold-upper. Ang hold-up nga natabo, kag amoy na nga napriso siya. Nakapatay siya sang security guard. Kag amoy na nga nagamo. Wala kami maghatag sang armas sa amo nga hold up.
Wala kami makaibalo nga may armas gali si Donald nga loaded. Natiruhan ang gwardya kag napatay ini. Ginkuha ni Donald ang kwarta kag gintago. Apang ginkuha man ni Andy ang iban niya kwarta kag ginsaylo sa lain niya talaguan. Apang nadakpan si Waning. Kag napilitan ini nga isugid ang tanan. Amo man si Donald. Si Donald amo ang leader sang amo nga hold up. Subong patay na si Waning, kag si Andy nala ang nabilin nga buhi. Apang hindi man siya matandog ni Donald, bangod siya lang ang nakaibalo kundi iniya gintago ang kwarta. Kag para magsugid siya, may plano si Donald. Ikaw ang iya gamiton sa pagsugid ni Andy, kundi ang kwarta. Ara siya katalagman ng kabuhi mo doon. Amo ina nga ginapabantayan ka sa amo ni Andy. Ay, amo gali. Amo gali nga nasa tuman ko nga ginahilabtan ninyo ang tanan. Kung anong buhaton ko, kagundiin ako makadto. Ang tanan na kahibalo, magluwas sa akon. Nga nga nabuhat niya ini sa akon. Nakahibalo ang tanan, ako wala. Bangod wala niya ako ginsugiran. Ako ang iya asawa! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang akong pag-asa, sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Ang Bombo Radio Philippines ay sinusuportahan ng Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Viva! Senyor Santo Niño! Viva! Viva! Ang Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023. Ang Bombo FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high-quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano
Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dughang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawag lang ako kay Banji. Suguran ko nga akong kasaysayan sa nagapanuigon pa na ako sang 15 anyos. Wala ko makatapos ang akong pagtuon, bangod bigado kami. Apang madamo sa nagapangaluyag sa akon. Kag isa sa ila si Miguel. Kag bangod ang luyag man ako sa iya, ginbaton kong iya paghigugma. Sa pagsukod ko gin, ginbaton mo si Miguel? Ano ka? Wala pinsar? Wala inaobra? Ano ang ipakaon niya sa imo? nagapangita mo siya sang obra, nay. Pero wala pa siya sang nakita mo. Tamara naton! Ay, Banji, hindi ka magpatis ang tanan niya nga ginahambal. Tungod butig, ina!
Pasugot ka na ba lang ang mapakasal kita, Vanji, oh? Nga, haw. May gasto ka na, haw. Gasako ka gid siya, haw. Adlo kabi ako eh. Basi kung maagaw ko pablas ng ibang sakon. Nagsiling si nanay. Ang mga bata pa kuno kita. Kag wala ka pa sang obra. Mangita lang ko sa obra. Sincero ko si mo, Vanya. Pangako, sincero ako nga lalaki. Tanawa ka gintuman mo gin ang gusto mo? Kundi nagaantos ka? Hasta karon wala sang obra si Miguel? Nagapangita man siya sang obra, nay. Kung galing anhunta kay ti. Wala pa siya sang makita mo. Ang silingon mo, tamaran siya mag-obra. Ang gusto niya, ang obra ang mangita sa iya. Si nanay, bala mo, nagalakat mo na siya permi. Galing, wala ko sang bakante. Kang nagpati ka man? Uy, butigon ang bana mo ngayon na. Kanawa ba na? 3 ka tuig na ka mo nga nakasal. Kag 3 naman ang bata ninyo. Apang kami ang nagasagod sa mga anak mo. Ay, ano na lang ang matabo sa inyo kung wala na kami sa amay mo? Man, wala ka nagapamati sa akon? Tanawa na? Kundi nagapinitensya ka? Kay man katig-agin sa ulo mo. Maupo daw kayo tunis sa Bacolod, Vance. Mano ka dito, ha? Pati gayon niya ako nga makaobra dito, ah. Oy, matuod? Oo. Basi kung makatrabaho ako dito sa construction, padalaan ko lang ka mga kwarta sa mga bata, ah. Bo, salamat. Sa katapusan, baka kita ka na sang obra. Nahuya, nagiguya ka na nanay kag tatay. Kaya sila na lang yan nagasagod sa aton. Sige lang, ah. Makakita gid ako sa obra. Pero galing Vance, wala ko plite kag balon pa kadto dito. Uti, wala man kita sang kwarta nga gastuhon mo dito. Kanay nanay malang kita nagasalig. Ibaligya lang anay nato ng balay nga ini, ah. Ibaligya? Kaganong istara naton? Ang balay nga ini, ginpatindog ni tatay sang kaslon kita para maistaran kita. Karon niya, ibaligya naton? Uya-uya man di. Wala gani ako sa ngipliti. Bayaran lang naton sila kung may ubran ako, ah. Kag mapatindog iti sang aton nga balay. Sige na bala. Amo lang ihambal mo sila. Papasugot na sila. Di, sige ah. Hambalon ko sila ni nanay kag tatay. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos sa kaligas takta, alas 4 sa hapon. Kasi patayin pamati sa inyong matahog nga drama. Kuwanta na yung update, development report, sining drug operation sa PDEA, no, sinig lamang hapon sa may Bridgeport, itong isa kapasero nga nadakpan, nga nagasakay, kung masakay ko tayo sa Roro vessel, na recoveran sa nga masobra 1 milyon ka pesos, valor iya sa Shabu, mga kabayan sige lamang nga hapon. Naring development, daw nga detalye, ang ngalan sa suspesado kung paano inatabo, sa may Bridgeport sige lamang hapon. Sa lawatan ng mabalik report, kikan sa patrol po si kay Bombo, Gracelyn
Bombo Gracelyn, Kemin. Bombo Dennis, ara nasubong sa Cosria sa Bacolod City Police Station 2 ang ining suspect nadakpan kagina no mga alas 2:30 sining hapon man sining adlaw sa area or sa Bredco Port Reclamation Area Roro Passenger Terminal Barangay 10 Bacolod City. Si Marshall de los Santos Jr. Marshall de los Santos Jr. Nagay 50 anyos kag ini siya ang single pa Bombo Dennis naga-stall zone 2 kaingin Iloilo City. Nakuha sa iya ining more or less 150 grams nga ginapatihan shabu kag may valor ining 1,020,000 pesos, no? 1,020,000 pesos. Bombo Dennis ang nakuha sa sining suspetsado nga si Marshall de los Santos. Isa man siya ka PWD, no? Iya sining nga disability ang orthopedic impairment bala may problema ni siya sa iyang speech man o kung paghambal. So ang na-recover sa iya meron sang 3 ka pieces not tied transparent plastic packs containing suspected shabu, isa ka black sock, 1 black shoulder bag, no? Dason isa ka Android phone kag Bombo Dennis sang kagina, no, ang ini nga operation man upon ang nagdakop sini sa iya amo ang mga mga pangunahan sa PDEA 6, no, ang Negros Occidental, PDEA 6 SIU Negros Occidental, PDEA 6 Nocpo, Coast Guard Substation Bacolod, CGK-9 Team Bacolod, EOD Team Bacolod, CGIG Western Visayas, PNP TEG, no, SOU 6, PNP BCPO Station 2, kag ang PNP Maritime Group 6. So, ang ining klase sa operasyon kini siya bypass operation mo Dennis, no? Tawag sini K9 inspection. Okay, kagina pagsakay ya sini or palulong siya sa Iloilo mo, no? Halin diri sa Bacolod City. Kag according sa information nga nabaton ta halin siya kuno sa Pure Gold pala Banago. Dason nagsakay or mahana nga masakay padulong sa Iloilo na mag-aagi na sa scanner mo. Pero nga pasahero nag-aagi na sa scanner. Siya lang ni ang wala. So ginseparate na siya. Dason ang ginhimo sang operating unit Bombo Dennis sa panguna sang PDEA SIU bali gin siya gin pa simutan no sa K9 kag ang K9 nagpungko na dugayan ni kag didto nakitaan sang invitation nga may ara na siya sang something nga hindi gid dapat na mo anwis ng ido ang something may dala sa sulod sa iya nga bag. Yes, Bombo Dennis, exactly. Kag sang nagpundo na or nagtinir sa malugi ang K9 dito na nila ginbuksan ang bag, no? Kag may ara dito sa medyas kung sa diin nakasulod ang 3 ka nut side nga mga packs bala nga may unol na patihan suspected shabu Bombo Dennis. So amo nito nga naka-inventory sila kag masobra sa isa kanilyon ang nakuha sining kay Marshall ang suspetsado. Din ko nun halin ang shabon, ginahatag siya, padala siya, no? So, Dennis, ang iya sining allegations ang suspect kay nabuday na siya maghambal. Paligin padala malang kuno sa iya. Pero isak ba lang padala siya, droga? Amo pa na ang, siyempre, ginadinay man, no, nga ang ginadala niya droga. Pero nakitaan, gid, nakasulod pa sa medyas. Kung insulod na sa bag mo, no, do hulog lang pero ari nakasulod pa sa medyas mo nga nakasulod sa bag ang medyas. Amo to ang iya lang sining background pag actually may na-monitor na ang PDEA SIU kung seaport interdiction unit na siya panawag sa ilawang mo Dennis nga may ipagwa pala diri or ipadulong sagwa, no? Halin diri sa Bacolod going to Iloilo ni siya ko, no? So ibig or but silingon halin diri ang droga sa Bacolod or sa area sa Negros Occidental mo Dennis. So ari pamatian ta ang pahayag ni Agent Dalisay sang PDEA 6SI.
Actually, hindi siya magpa-scan. So, ang ginimo namon, gin-separate siya. Tapos, gin-paniling lang namon sa kinay namon ang iyang dala. And, kay medyo do, ang iyang attitude, do medyo ano siya do, aligaga ba. So, ang nangyari is, ginpapaniling namin ng K9. And after that, ang K9 namin, Coast Guard, nagpungko. May naghatag sa indication ni Miara. So we ask him kung pwede niya buksan ang iyang bag. Pagbukas siya sa bag niya, amo to, may ara siya dala sang items. Nakasulod sa sa medyas. Actually, more or less lang ha. This is 150 grams. Into, kung nagtag-68 is more or less 1.2 million. Pero we are investigating right now kay iyang allegation, so we have to dig deeper sa iyang nga pagkatao. May ara counterpart ang PIDEG nga naghaboy na info sa amon nga may ara ang padala sa gwa. And fortunately, nakapositive ta through the efforts of the K9 and K9 sang Coast Guard kag sang PIDEA. Actually, under investigation pa gini siya. So we have to wait further for for the details. Ini siya i-custody siya namon sa Station 2. Mag-file kami kaso tomorrow or basta matapos naman ng papel, din file naman the inquest. So, amo to po mo Dennis ang payag ni Agent Dalisay, no, sang PIDEA 6 SIU, for Interdiction Unit. Kag magapangatubang ni isang kaso, no, nga paglapas naman sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act, ining sospetsado, Section 5 Transportation, manina kabutang po mo Dennis. Sige. So, Dennis, amo ng report na nagikan sa patrol in City Bombo Grace in Lebaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn. Lebaton sa motang palap ni Bombo Gracelyn na sining drug apprehension lamang hapon, pasado las 2, iya sa may Bridco Port, pasayro sa isa ka ruro, manugsakay tani, galing kay ti hindi magpaagi sa scanner siya sinibag ginadala mutogin pakuanang pasimutan na si do so positibo na rekabiran sa more or less 150 gramos sa ginapatian niya nga Cebu. Oras ang Bombo Radyo Bacolod, 1 minuto na kaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. Balik kita sa atong sining drama. Nalipay gid ako, tugod makakita na sang trabaho si Miguel. Apang tungod wala siya sang ipliti, ginhambalan niya akong ibaligya ang balay ginhatag sa amo ni tatay. Sa pagpadayon ko pagin. Evans, pilang binaligyan sang balay ta? Ay, 5,000. Mayo. May gastuhon ako samtang nagapangita ako sang trabaho dito. Ay, Miguel, tungaon to na lang ng kwarta. Kaya wala kami sang galastuhon sa mga bata, diri. Ay, hindi Dito lang kumuha na istar kanday nanay. Ako na lang natanan Wala ako sang mahulaman dito kung ato na ako sa syudad Aring kwarta panggao. 5,000 ina. Ibakal ina sa mga kinanglano naton, ha? Ay, maayo pangga. Maibayad na kita sa boarding house, diri. Uti, anong siling sang asawa mo? Wala Anong mahimo niya sakon man? Kundi, ang magpasugot sang tanan ko nga gusto. Ay, basta ha. Basi kung gamuhon niya kita. Hindi Kadlok lang niya sila nga maggamo sa aton.
Ikaw yung ginpili ko. Mas matahom ka sang sa iya mo. Te, pila ang ginpadala ni Miguel nga kwarta sa imo? 1,000, Nay. Maayo. Kag maayo man ina, kung sige-sige ang padala niya sa imo. Sige-sige na ini, Nay, ah. Kag nagsiling siya nga mapadala sa permis ang kwarta sa amon. Ano? Wala pa makapadala sa kwarta si Miguel? Oo, Nay. Isa ka bulan na. Ay, nano! Primero nang gali ang pulupadalan niya sa kwarta sa inyo? Nay, nagaplano ako nga apason siya sa Bacolod. Kibasi bala ko minatabo sa iya, haw? Ibilin ko na yung mga bata sa imo, ah. Pamatudan ko lang kung matodo nga ako nabatian. Nga may babae ko na si Ridto, Nay. Ano? Amo gali ina ang rason kung nga wala sa makapadala sa kwarta sa inyo? Kay may kirida gali siya? Hustugid. Hustugid ang akon pakot. Nga hindi gid masanigan ang bana mo nga ina. Hindi ako magpati. Tub-tub hindi ko mapamatudan. Kag makita sang akon duha ka mata, Nay. Amoy na nga mapas ako sa iya didto, ah. Ibilin ko lang anay sa imo mga bata. Mga abyan, sunda sa pagpamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Ang Bombo Radio Philippines ay sinusuportahan ng Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Ang Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023. Ang Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na dari ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kafe. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligan sa takta alas 5 sa hapon. Maayong hapon, mga kabombo Negros Occidental, sudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Nakapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Miyerkules, Setyembre 14, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton sa ring Christmas countdown, may nabilin kita 102 dias na lang, Pasko na. Kag lito na kita sa aton sa ring mga headlines. Grupo sa mga sugar planters pabor sa pag-classify sa tanan nga locally produced nga kalamay para sa domestic consumption. Mga tenants sa Manukan Country mag-aayo sa city government sang dugang nga panahon agud nga makabayad sa ila mga arrears. Governor Bong Lacson nagalaom nga mapunduhan ang Panay Gimras Negros Breeds. Commercial sex worker nga nasapuan nga patay sa Barangay Alihis ginpaidalom na sa autopsy examination. 11 anyos nga bata nga babae sa Banwa sa Nigaran ginaligar ginhimuslan sa 22 anyos nga lalaki. 42 anyos nga iloy patay matapos na kuryente sa syudad sang Bago. Kag karon mga kabombo, lito na kita sa madetalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Pabor ang grupo sa sugar planters sa probinsya sa Negros Occidental sa ginpagwa nga Sugar Order No. 1 sang Sugar Regulatory Administration nga naga-classify sang tanan nga kalamay nga maproduce sumalin Setyembre tuig 2022 tubtob Agosto tuig 2023 bilang category B o kon pagagamiton sa domestic market. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay United Sugar Producers Federation of the Philippines President Manuel Lamata, dapat unahon sa Pilipinas ang mga Pilipino gani ginapaboran nila ang Sugar Order No. 1 nga ginpagwa sa nasabit nga ahensya. Suno kay Lamata, ginakulang ang supply sang locally produced nga kalamay sa Pilipinas kani hindi na dapat nga mag-export sa Estados Unidos, dapat unahon sa ang pungsod. Gipagman sini nga dapat kun mag-import sang 150,000 ka metriko tonelada lamang kag dapat refined ka sugar lang ko sa diin ang 75,000 metric tons ang ihatag sa restaurant kag ang 75,000 metric tons aghatag man sa merkado. Samtang suno kay Lamata matapos ang galing subong nga tuig ipa-survey sang isariyang tanan nga mga pribado nga budiga sa makalamay kag tanan man ang sugar central sa Gudmebulan kun pila ang dapat nga import nga kalamay. Sa pihak ka bahin nagapati man sila Lamata nga mayara sa natural resources sa Pilipinas nga himuon nga abuno agud nga hindi magbakal sa imported nga abuno ang mga sugar planters sa bahin sang pungsod. Well, conforme kita sina, no? Kay kung nasa tanan, kulang kita ga-import pa ta. So nga ma-export ta sa United States. Dapat think Filipino salbawon ta anay nga aton bansa, aton consumer. Istay nang iban. Yes, dapat amo na dapat rin lang. Kasi kita naga-produce taro So dapat yan ang import. Ang kamay sa pagpahayag ni Manuel Lamata, presidente sang Federation of the Philippines o kon Sugar Federation of the Philippines o kon UNIFED. Samtang ginkumpirmar sang nagabaligya sang kalamay sa Libertad Public Market nga wala sang pagnubo sa presyo sang refined sugar, apisar nga nagumpisa na ang milling season sang nagligad nga bulan. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Jimmy Sukenya, wala nagnubo ang bilis sang refined sugar apang ginhungod sini nga panubuan ng presyo sang ginabaligya nga refined apisar nga mangin apektado ang iya nga ginansya. Suno kay Sukenya, nagnubo ang presyo sang washed sugar nga mabakal sa 67 pesos kada kilo, nagikan sa 70 pesos per kilo
ang nakaligad nga bulan. Sunod diri ang refined sugar ang ginabaligya sini sadto sa 98 pesos per kilo kag 96 pesos ini sa karon. Aminado man ini nga amat-amat na nga nagnubo ang presyo sang wash kag brown sugar apang sa refined. Nagapabilin nga mahal ang presyo kasubong man ang muscovado sugar. Nagapati man ini maganubo ang presyo sang kalamay sa madason nga bulan bangod madamo na sang stock sang kalamay nga ipagwa sa mga sentral nga nakaumpisa na sang galing. Ginpahayag man sini nga madamo man sang nagabakal sang kalamay apisar nga mahal bangod ang madamo ang naganegosyo nga nagagamit sang kalamay. Yutay pero ang refined super wala sa tatlo kadlag ko nga Traders Day ang refined the same 4,005 ang sako. Victorious na sa kay wala pa man ang iban nga mga centrales para sa bisang first farmer, Sonigo, kag ang Lopez munis na nagaproduce man sang refined nga iban. Supra 96. Nabatian si Jimmy Sukenya nagabaligya sang kalamay sa Libertad Public Market. Liwat nga mag-aayo ang matanan sa Manukan Country sa City Government sa Bacolod sa dugang nga panahon agud nga makabayad sila sang ilang utang sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay David Montoya, presidente sa matanan sa Manukan Country, nakainon-ano na sila ni Councilor Celia Flor, chairman sa Markets and Slaughterhouse sa sanggol ng panglungsod kadaghin o maining amat-amat o kung amat-amata nila bayad ang ilang arrears o kung utang sa syudad. Sa kay Montoya, nag-okay man si Councilor Celia Flor sa ginayo nila nga unahon nila kabayad ang 20% sang ilang utang. Nakabayad naman sila sang tag 5,000 pesos kag padayunon nila tubtob sa katapusan nga bulan kung saan makompleto nila ang pagbayad sang 20% sang ilang arrears. Sunod diri ma-set naman ni sang meeting si Councilor Celia Flor sa ila sa Huwebes, September 15 kung saan magayo sila liwat sa konsehal nga matagal sa dugang nga panahon agud nga makompleto sang mga ini ang bayad sa ila account sa syudad. Ipagman sila nga may kabudayan man sila bagod jutay man ang ilang ginakita bagod ang ilang pwesto ang hamtang sa nalikod nga bahin sa Manukan Country. Nagapanawagan naman ini sa pareho nila nga maintenance nga seryosohon ang pagbayad sang utang bagod mahimo nga indi na magpasugot ang syudad nga tagan sila sang dugang kation para ma-fully paid ang ila mga utang. Apel kami kay Councilor Celia Flor siya ang Committee on Market nga makiya niya tani ang among pwede man na maayo. Okay. So, mga kadto, sinurog ka panawag na sila. Pwede sa mga address namin. Sige yun lang yapon naman ang settlement. Kung ano, man ang desisyon ni Mayor. Wala pa man kami kastorya kay Mayor mo. Mayo mo kung pwede. Ang kamay sa pagpahayag ni Mr. David Montoya, ang presidente sa matanan sa Manukan Country. Ginaduso sang chairman sang Committee on Energy sa sangguniang panglungsod sang Bacolod nga matagan sang discount ang mga konsumidor sang Bacolod City Water District o kon Basiwa kag Prime Water nga nagagwanta sang wala sang supply sang tubig kasubong ang mga may mahigko nga tubig nga nagagwa sa ilang gripo. Suno kay Councilor Calao Puentevilla, naghinun-ano na ang syudad kag ang Water District kung sa din ginuso sang alkalde nga indi man pagpatamaan sa pagsukot ang mga konsumidor bangod indi man mapuslan ang ginasupply nga tubig kag gin-pressure man sang mga ini nga maisla na sa labing madali nga panahon ang mga linya sang tubig nga ginatudlo man sang Water District nga rason sang indi maayo nga kalidad sang ginasupply nga tubig sa konsumidor. Ginpahayag man ni Puentevilla nga indi dapat pagsukton sang management sang Water District ang mga konsumidor sa tubig nga wala magamit. Ginaduso nila sa karon nga mahatagan sang konsiderasyon sang management sang Basiwa kag Prime Water nga mahatagan sang discount ang mga konsumidor bangod sa indi maayo nga serbisyo sang Water District. That's why ang ipa-consider ni Mayor nato no sa aton gobyerno nga i-insindihon sang Prime Water nga ini nga tubig nga ginatipon nga hindi mapuslan kag dikolor automatic ka i-flat mo gina or ihaboy mo man lang na no. So dapat may flat rate ka discount man no. Ginapare-consider ni Mayor nga hindi na kilalan pag itakson ngayon. Sa ginambal ni Bombodan, no? Nga kabudlay naman ang takson mo pang tubig nga mahigko. Nabatian si Councilor Calao Puentevilla, ang chairman sa Committee on Energy sa sangguniang panglungsod. Samtang nagalaw mga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga mapunduhan ang panay gimra sa Negros Bridge. Sa suno kay Governor Eugenio Sibong Lacson ang pundo ang nagapaguna nga problema sa bisan ano nga administrasyon kaga iniman ang rason kung sa din
just to 12% lamang sa proyekto sa Build program sa nakaligad nga administrasyon anangin Madinalagon. Suno kay Lacson nagalawom ini nga mapunduhan ang duha ka bataytay nga magaangot sang Panay Guimaras kag Negros. Apang suno sa gobernador, mahimo nga mas mauna nga mapadala ang pundo sa Iloilo Guimaras bangod mas malipot ini. You know, funding is always the concern of any administration, no? And I think that is also one of the reasons why the build program of the past administration, only around 10 to 12% were successful, no? Because of fund. So, hopefully that the two bridges, no, Iloilo Guimaras and then Guimaras Negros will be funded together, no? Ang kabayan sa pagpahig ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ginahulat pa sang pamilya kagkatapos sang Bacolod City Police Station 7 ang resulta sang autopsy examination sa commercial sex worker nga nasapuan nga patay sa higad sang dalan sa Purok Progreso, Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod sang Huwebes, Setyembre 8. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sang Bacolod Police Station 7, napaidalom na sa autopsy report ang bangkay sang biktima nga si Rovely Alcantara Mahinay, 26 anyos, kag residente sang Purok Riverside, Bulinaw, Barangay 1. Suno kay Bonilla, hindi pa kuntani magpasugot ang pamilya sang biktima nga ipaidalom ini sa autopsy, apang gininganyo nila ang mga ini nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay agud matumod ang rason sang iya kamatayon. Mayara man sang babae nga nagpadulong sa Police Station 7 nga kaupod man sang biktima nga commercial sex worker nga naghatag sang statement apang baliskad sa ginpayag sang live-in partner sang biktima. Suno kay Bonilla, hindi pa mapasakaan sang kaso ang bugaw sang biktima, bangod wala pa matumod kung may kahilabdanan ini sa iya kamatayon. Ginapadulungan man sang katapo sang Police Station 7 ang lugar sang bugaw agud makahatag man sang iya pahayag sa natabo nga insidente, apang hindi man sang mga ini maabdan. Nakalaka naman sa autopsy examination sa Soko ag bunay nga puluwang na sa family kay sila na dito personally amo pa sila nag-request. So kagahapon no may ikatubili ng isa ka witness to be no pagkilala natuto siya kag investigator galing kay nangyari nga testimony sa lain banda sa kuningan hatag niya ng partner. Nabatian si Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Samtang preso na ang 22 anyos nga lalaki nga ginalgar naghimuro sa 11 anyos nga bata nga babae sa Banwa sa Nigaran sa nakaligad nga Lunes. Santo sa isang investigasyon sa Nigaran Municipal Police Station na ang sospetsadong gitkalala kay Jose Nadi Lobo kag ginalgar nga madugay na nga may luyag sa biktima. Payag sang guardian sa biktima ang alas 12:30 sang kagahon sang ginsulod ni Lobo ang balay sang biktima. Giintayan naman sini sa kutsilyong liog sa bata kaginpahog nga iya ini nga pagapatsyon kung hindi magpati sa iya nga ginahambal. Dala sang kadlok nagsunod lamang ang biktima sa luyag sang sospetsado. Sa karon yara na sa kustudiya sa Nigaran Municipal Police Station ang suspect nga magapagatubang sang paglapas sa Republic Act 7610 o ang Child Abuse Law. Kag sa katapusan nga balita, patay ang 42 anyos nga iloy matapos makuryente sa Purok PBR Barangay Kalumangan, Bago City. Suno sa Bago City Police Station, nakabaton sila sang tawag nagikan sa Bago City Hospital, may kaangtanan sa babayi nga nakuryente nga ginkilala kay Annalie Martir. Sa investigasyon sang kapulisan ay baluan nga si Martir ang yara sa sulod sang ilabalay, kaupod sang iya duha ka kabataan nga siyam kag 6 katuig ang edad sang nagluntad ang insidente. Nagsaksak sa rechargeable radio ang biktima sa extension outlet sang ang aksidente nga nakuryente. Giliyon man ang gindala sa Bago City Hospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kabombo, sa ato sa ring Christmas countdown, 102 dias na lang nabilin, Pasko na. Antes pa magkita magtakop, ato na panabalikan nato sa ring mga headlines sa grupo sa mga sugar planters pabor sa pag-classify sang tanan nga locally produced nga kalamay para sa domestic consumption. Mga tenants sa Manukan Country magayo sa city government sang dugang nga panahon agud nga makabayad sang ilang nga arrears. Governor Bong Lacson naglaom nga mapunduhan ang Panay Guimaras Negros Bridge. Commercial sex worker nga nasapuan nga patay sa Barangay Alihis ginpaidalom na sa
autopsy examination. 11 anyos nga bata nga babae sa Banwa sa Nigaran ginaligar ginhimuslan sa 22 anyos nga lalaki. 42 anyos nga iloy patay matapos na kuryente sa syudad sang Bago. Mga kabombo, inyo nabatian na kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga adlaw sang Miyerkules sa Petsa 14 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa popo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis. Agin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo face mask. Nga ikaw magwa sa puluyan. Sa tiyon nga magbalik ikaw sa magtimbang nga kilid sang dalan. Imo na gid kinaandan nga makitaan nagasuksok face mask nga mga katawhan. Ini ang ginpatuman sa pag-ibuwal sang virus nga corona. Sang ang mga katawhan wala pa matublukan sang bakuna. Yadtong panahon nga masyado kataas sang kaso nga madamo sang kabuhi ang nagkala rimalaso. Apang initanan ang umalagi lamang. Padayon nga paglaptas ang virus sa ato na napunggan. Gani health protocol ang ginpalugan. Amat-amat na nga nagbalik ang mga kabataan sa eskwelahan. Sa karon isa ka executive order sang presidente ang ginpirmahan. Pagsuksok sang face mask, hindi na obligado sa gwa sang puluyan. Gani hawan nga mga guya ang imo na makitan sa mga tawo nga nagalakat sa mga dalan. Pagbalik na bala sa normal kunini ang pagatawgon. Gikan sa mga tinuig nga dapat face mask ang pagasuksukon. Goodbye face mask apang dapat padayon nga mahinalungon. Dapat naton paminsaron nga ang virus yara lamang sa palibot naton. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Eduardo Delfin sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ang Bombo Radio Philippines ay sinusuportahan ng Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Ang Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023. Ang Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
simbahan sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sabang nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini nat. Oras nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligid sa takna nga alas 5 sa hapon. Welcome mga kabilang pagpalagad sa Pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition, pang Merkules edisyon sa Pratuntunan, petsa 14 sa bulan niya sa Setyembre. Masako-sako na ang atong sininga palibot niya sa syudad sa Bacolod, inong puli na sa aton mga trabahante, buhi na sa aton sininga mga estudyante. Welcome mga kabilang sa aton pagpalagad sa Pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Ano mga balita ang aton galipitan mo, balita aton ibalo sininga po palagad sa Pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Of course, ato sa mga kapauna mga balita lokal, ini yung pagkasikop sa isa ka lalaki no, sa Bredco Port, matapos nga kabiran sa kapin 150 gramos ang ginapatihan niya nga shabu. Kag sa aton sila mga nagapaunaman nga mga balita iya sa palibot niya sa pungsod, sugar order number 2, ginapagawa na para sa pag-import niya sa kapin 150 mil metric toneladas sang refined sugar. Aprobado na sang SRA ning sugar order number 2. Samtang Department of Education may kapin 150 milyones nga ginakabig intelligence fund. And hindi ka mapatag ni DepEd Secretary Vice President Sara Duterte. Kag sa balita gikan sa luwas sa pungsod, bangkay ni Queen Elizabeth pagasaylo na dito iya sa Parliament Hall sa Westminster antes ang lubong sinisumabot niya nga Lunes. Sa muna nga mga balita ng aton, kapatamad balita aton na hima-himayon sini nga po palagad dyan sa inyo Pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Daw kadasig lang sa aton mga adlaw, pinad lang kadlaw na bilan natin sa aton sini nga Paskwa. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 103 días lang makabilin. Adlaw na ya sang 102. 102 días na nakadasig lang, no? 102 days more to go before Christmas Day. Okay, mga kaibigan, sa aton siling mga otoran, dali na lang, adlaw na sang Paskwa. So, kita na iya sa aton siling pagpanagtag sa Paskwa, bulan pala sa Setyembre, kita diri ang panagtag sa Paskwa sa aton siling suwerte sa palengke promo, sang Bombo Radio, kag Star FM sa naligad, nga anom ka simana, anom ka sabado, milyon ka pesos na, nga mga cash prizes kag worth sang gift pack ato na panagtag sa bugos nga pungsod Pilipinas, no? Kaya 6.5 million pesos ini nga worth ya sang papamadya, cash prizes kag pitos nga regalo ang aton gintigana para sa inyo diri sa inan suwarte sa palengke promo. So mabot nga Sabado, tara na kita sa ikapito naton nga semana, ikapito naton nga palengke kasiyahan draw, mga kabinan, no? Din kita sa may area sa Barangay Bata, mga taga Barangay Bata dira, preparar sa inyo sining mga entry, no? Kay base ikaw kamo isa sa una nga magdaog sa maabot yang nga Sabado sa aton palengke kasiyahan draw sa kapito nga semana, kapito nga Sabado sa aton inan suwerte sa palengke promo. So magpreparar, maghimo na sa mga entry para sa maabot yang nga Sabado, o gusto niyo mag-join sa aton send entries naton winner. Of course, mahulog pa kamo sa inyo sila nga mga entries sa nunaytuan naton nga mga drop boxes sa Bugos sa probinsya, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, o diri sa Playbot sa sulod sa Bacolod, or mismo diri sa aton studio. Pwede ka makahulog, makadala, pwede nga mahapit diri inyo sila mga entry. Bukas na diri Lunes, Tob-Tob, Domingo. Anytime today, no, pwede nyo mahulog, mahapit, malabay inyo sila entry. Ang ato silang drop boxes sa second floor o kung sa atong lobby, no? Sa second floor ng CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Of course, magpangita
sang makinahanglan nga mga proof of purchase naton kadamo kita sa mga proof of purchase ang damo kita sa mga produkto nga magamit yo as proof of purchase. Of course, hara din ang Silver Swan sukang puti. Silver Swan sukang puti, ulang labis, ulang kulang, nalinamnam. Ang unod, siyempre, ang langgaw, maulo aslom, gamito na nga panamit sa inyo pinaksyo daw, radubo. Ang putos lang ang gamitan nga proof of purchase. Isa lang ka Silver Swan, vinegar, stand-up pouch or label, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Kung sa madali, ang urukan, sticker lang or coupon sa karukan, pwede na nga mga proof of purchase. Tag sa inyo pagbakal sang mga produkto sa karukan, may sticker rin may tapik or may pwede rin nga coupon may tataka Bombo Radio promo. Sa Orokan, maayos ang buhay. Mabot silingon sinaton, isa lang gid ka coupon sa Orokan or sticker sa Orokan, pwede gid nga mangin proof of purchase. Of course, inyo pag mga laklon, pag grocery, kadto ka mo sa masangasang Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. Resibo lang sa inyo sa pagpamalaklon sa mga Pure Gold branches ang gamitan nyo nga proof of purchase. Provided, dapat ang balor sa mga gipabakal nyo sa Pure Gold, nga napagkitira sa resibo, hindi magnubo sa 300 pesos. Tandaan hindi magnubo sa 300 pesos ang balor iya sang mga ipamakal nyo sa Pure Gold, mga kaibigan. Sa Pure Gold, always panalo. Remadariwa, ang Lifebuoy, terrible kung maligo ka, magpahamot ka, antibacteria, magamit sang Lifebuoy. Lifebuoy, now in the Philippines. Pwede nyo mabakal sa Pure Gold, arada, sa mga tiyangge, so okay nyo supermarket, sa mga tiyangge sa inyong perukan kag kabarangayan, pwede nyo bakal dira ang Lifebuoy. Putos lang ang gamitan nyo nga proof of purchase. Sa lang, ka-empty box ang bisa naman nga variant size ang Lifebuoy, goods na iya nga proof of purchase. Yun kabahin lang sa madamo natin nga mga proof of purchase, di sa Inan Suwerte sa palengke promo. Sunod sa sobre, white long size nga sobre. Then, isiliwan ang sobre. Then sa sobre, butay mo sila nga, kumpleto ng ngalan, kumpleto ng address, edad, contact number, week number, proof of purchase, kag of course, permahan. Then sa right side sobre, ibutang dira atong promo title, Inan Suwerte sa palengke promo, care of Bombo Radio Bacolod. Ihulog na dira sa mga drop boxes malapit sa inyong nga mga lugar. Kasi nato sa mabot nga Sabado, ara na kita sa kapito naton nga simana, kapito nga Sabado sa aton Inan Suwerte sa palengke promo before sa aton siniya nga grand draw. So maghulog na, padala na kamo sa inyong mga entry sa Inan Suwerte sa palengke promo, hingagaw para makabaton sang grasa dalago ang makas prices kag pinutos ya nga regalo. Sanbay na kamo sa News Center, hindi masulod ko labas ka mga nagapauna nga mga balita national, makanigan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. News Evening Edition, Setyembre 14 na, 2022 sa Christmas countdown. 102 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Ang sindikatong kumukontrol sa bilyong-bilyong budget allocation ng mga congressional districts pinaiimbestigahan sa Senado. Samantala naman, Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte Carpio nagpasalamat pa rin suporta ng mga congressman sa napakabilis daw ng pag-aproba ng kanilang budget. Yung confidential fund naman idinepensa pa rin. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines naman o CAAP nagpaalala rin sa Notice to Airmen o NOTAM kaugnayan sa posibleng pagbagsak ng debris mula yan sa rocket launch test ng China.
Samantala pa rin, talumpati naman ng Pangulong Marcos na katagnang gawin sa United Nations General Assembly sa sentro pa rin sa COVID response ng Pilipinas. Sa pulong sa iba pang mga head of states, wala pa rin malinaw na schedule ayon sa Malacanang. Ang one-year moratorium naman sa amortization at interest payments ng mga agrarian reform beneficiaries, labis na ikinatuwa ng grupo ng mga magsasaka. Sa police report naman doon sa Iloilo, 3 negosyante pinagbabaril patay habang sakay ng kanilang SUV doon sa Iloilo. At sa international news naman, ang listahan ng mga world leaders na dadalo sa libing ni Queen Elizabeth II aabot na umano sa 500. At sa atin namang sports balita, ang Mexican superstar na si Canelo Alvarez at karibal na si Gennady Golovkin nag-face-off kanina sa final press conference sa Las Vegas bago ang kanilang big fight sa linggo. At sa entertainment news naman, ang Pinay beauty queen na si Beatriz Awatin ay goal na masungkit ang corona sa gaganaping Miss Progress International Pageant 2022 sa Italy. Bago sa detalye, kami pang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bambil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Isinusulong ng Department of Migrant Workers na gawin na nga mas maikli pa ang employment contract ng mga overseas Filipino workers sa oras na ipagpatuloy ang deployment ng mga manggagawang Pilipino sa Saudi Arabia sa Nobyembre 7 ng kasalukuyang taon. Ito ay kabilang sa mga concerns na idinulog nga ni DMW Secretary Susan Ople sa isinagawang bilateral talks sa mga labor officials ng Saudi Arabia. Ayon kay Ople, mula sa 2 taon, planong gawin na 1 taon na lamang ang kontrata ng mga OFWs na may kasamang probisyon na extension ng employment. Depende pa rin yan sa consensus ng mga manggagawa at ng employer. Saad pa ni Ople na isa ito sa ikinukonsidera sa paglagda ng Memorandum of Understanding para sa paglaban na rin ng trafficking sa mga individual, pag-iimbestiga at paglilitis sa mga offenders at pagbibigay na rin ng suporta para sa mga biktimang OFWs. Paliwanag pa ni Ople na mas vulnerable kasi ang mga OFWs sa pang-aabuso kapag matagal ang kanilang kontrata. Dahil nakukulong ito sa 2 taong employment contract. Ikinukonsidera din ng kagawaran na mag-deploy ng quality workers para maiwasan na rin ang kaso ng maltreatment, labor abuse at runaway workers. Sa parte naman ng Saudi Arabia Ministry, nangako ito sa pagre-review ng proposal para mapaikli pa ang kontrata ng mga OFWs na nagtatrabaho naman sa Kingdom of Saudi Arabia. Samantala naman sa ibang balita, inaasahang bababa umano sa pre-pandemic levels ang unemployment rate sa Pilipinas pagsapit ng taong 2024. Ito ang pagtitiyak naman ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan nang matanong hinggil pa rin sa employment projections ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa sinagawang unang briefing ng Senate Finance Committee sa tinaguriang National Expenditure Program o ito po yung budget para naman sunod na taon. Nagpresenta naman itong si Villanueva na nasa 5.3% ang actual unemployment rate noong taong 2018 at umabot naman ng 5.1% naman noong taong 2019. Tumaas naman ito sa 10.3% noong taong 2020 at bagyang bumaba naman pagsapit ng taong 2021 na nasa 7.8%. Inilatag naman ng NEDA Chief na base raw sa Development Budget Coordination Committees yung mga data at mga projected unemployment rate para sa taong 2023 ay nasang aabot o bababa pa sa 5.7% hanggang 6.8% habang sa taong 2024 naman inasang bababa pa ng husto hanggang 5% na lamang o hanggang 5.35%. Ayon pa kay Secretary Balisacan na sa taong 2023 o sunod na taon, inasang mas marami daw ng mga Pinoy, partikular na ang mga nakapagtapos na ng K-12 program ang madaragdag daw sa ating labor force. Bagamat hindi nakikita ang tuloy na pagbaba sa unemployment, nakikita naman daw na madaragdagan ang malilikhang trabaho lalo na kapag nagpatuloy pa ang progreso sa pagbubukas ng ekonomiya ng bansa. Inalimbawa pa ni Secretary Balisacan, yung pagbubukas ng ekonomiya ay yung optional na pagsuot na ng face mask sa mga outdoors at inasahan din ito na maging ang pulisiya sa indoor settings ay luluwagan na rin kakibat na rin ang nakalatag ng mga health protocols.
Samantala, dyan muna tayo sa Senado dahil sa uungkatin na rin dyan ng mga senador yung issue naman sa umano'y mga sindikato na kumokontrol sa bilyong-bilyong budget allocation sa mga tinaguriang congressional districts. At may follow-up dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang iyong plenary session dito sa Senado at kanina ay good news sa mga incumbent, mga nakaupo na mga barangay at sangguniang kabataan officials dahil inisponsor kanina lamang ni Senator Amy Marcos, ang chairman ng Senate Committee on Electoral Reforms, ang panukalang batas itong Senate Bill 13606 na naglalayong ipagpaliban o ipostpone ang nakatakdasa ng barangay at SK elections sa darating na Disyembre ngayong taon at ito ay 1 year, ibig sabihin by next December pa isagawa yung naturang local elections at nakapaloob din sa panukalang batas na gawin na fixed term, ika nga 6 years yung magiging term ng mga barangay officials, Bombo Elmar. So ang panukalang batas ay gagawin 1 taon matapos ang presidential elections. At sabi nga ni Senator Amy ay kung noon ay kanyang inisponsoran yung postponement noong 2019 ay sinabi niya na ito na yung kanyang huli na pag-sponsor ng postponement ng local elections sa barangay. Pero siya raw ay nagsinungaling dahil this time siya naman ay nagmuli na nag-sponsor ng postponement para daw makatipid sa budget at the same time ay para mailatag na at magkaroon ng reforma sa loob ng 1 taon doon sa local government code at yun nga gawin ng 6 years yung termino ng barangay officials. Samantala, sa ibang dako naman ng mga balita, ito at kanina sa pagdinig ng Senado, kaugnay pa rin sa pambansang budget ay hinikayat ni Senator Alan Peter Cayetano ang Development Budget Coordination Committee na imbestigahan ang posibleng sindikato na nasa likod ng illegal na realignment ng bilyong-bilyong pisong pondo sa 2023 proposed budget ng Department of Public Works and Highways. Sinabi ni Cayetano na bilang dating House Speaker, may iba't ibang sources na nakapagsabi kaugnay sa grupong kumontrol sa alokasyon ng mga proyekto sa iba't ibang congressional districts. Ayon kay Cayetano, dati ang parking of funds ay karaniwang ginagawa sa bicameral level at maliliit na pondo lamang. Pero ngayon ay naging bilyon na ang pinag-uusapan. Inihayag ni Cayetano na batay sa sumbong sa kanya, binabawasan daw ang budget ng mga distrito tapos kakausapin ang congressman doon na pwedeng ibalik ang tinapyas na pondo pero sila ang pipili ng proyekto at kontraktor nila ang gagawa nito. Kagawin ito, nanawagan si Cayetano kay Finance Secretary Benjamin Jokno bilang head na naturang komite na imbestigahan ang aligasyong may sindikato sa illegal parking ng pondo ng mga congressional districts. Na ito pang bahagi ng pahayag ni Senator Cayetano. I asked the DBCC to look into the return of the parking scheme, pero ngayon mas expanded yung scheme. So dati may pondo na nilalagay sa isang departamento o isang lugar, city, municipality, province or sa isang congressional district, pero sinasabing meron may-ari nun. Kaya sabi ni Senator Lacson nung 2018 discussion on the 2019 budget, parking yon. Since then, there have been reforms done para hindi mangyari ito. Pero it looks like it's back with a vengeance dahil maraming nagsumbong sa akin na bago yung style na ginawa ngayon. So ang ginawa ngayon na style ay maraming mga distrito ay tinanggalan, 25%, 35%, 50%, tinanggalan ng 500 million, 2 billion, 6 billion. Tapos may lumalapit sa kanila, ibabalik namin yung pondo pero may kontratista ng kasama, no? So, sabi ko nga, ano ba to? Mga nagmamarites, eto ba mga frustration ng mga nabawasan ng pondo? Eto ba isolated, meaning not only 1 or 2 but 5, 10 districts? Or eto ba isang sindikato na may bagong scheme? And we're not talking anymore about yung 20 billion na sinabi ni Senator Lacson noon. We're talking about hundreds of billions of.
Yan Bombo Elmar, yung bahagi ng pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano na isinagawa kanina doon sa press briefing sa Senado. Tignan natin kung anong mangyayari daw dahil actually hindi na ito first time na naririnig natin yung ganitong mga realignment. At the same time ay mga gapangan sa pondo ng mga congressional districts, Bombo Elmar. Bombo, naalala ko tuloy, Bombo Raymond, yung controversial na panahon noon na pork barrel fund naging DAP at ito parang nagbabagong anyo. Sabi nga tama, yung sabi ni Senator Alan Cayetano na parang iba na yung sistema ganito, Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Parang sa technology din, nag-adjust from time to time yung mga kawatan. So gumagawa rin ng diskarte ng paraan. Malay natin, baka pag ng araw ay digitalize na rin yung magiging paraan dyan, scheme sa realignment o pagkuha ng pondo sa budget, Bombo Elmar. May mga project ito, may kaugnayan sa mga infrastructure, Bombo Raymond. So what about ang papel dito ng DPWH, Bombo Raymond? Actually, ang tinutumbok nga ni Senator Cayetano, Bombo Elmar, yung di umano ay sindikato ay nasa Department of Public Works and Highways. Dahil sila yung kumbaga ay tumutukoy, yung mga tumutukoy sa mga infrastructure projects, lalo na yung mga hard projects, ika nga, yung mga tulay, mga buildings, mga kalsada, at iba pa. So sila yan, yung in charge dyan. So ang sinasabi ay dapat ito ang imbestigahan ni na Finance Secretary Benjamin Diokno, yung sindikato di umano sa loob ng Department of Public Works and Highways, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Yes, Elmar, at ito, ngayong araw ay medyo marami-rami yung ganapan at bukas uli, abangan din ng ating mga kabayan yung pagpapatuloy naman sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa di umano ay Bombo Raymond, Yes, Bombo Elmar. Ihabol ko lamang kung merong pinagpatuloy ba ngayon yung pagpupulong ng makapangyarihang committee itong commission o appointments sa Bombo Raymond, kung merong mga cabinet member ang Pangulong Marcos na pinagtibay na yung kanilang appointments dyan sa CA, Bombo Raymond. Well, tama ka dyan. Buti na banggit mo, Bombo Elmar. Ito, at kabilang sa mga mapalad na nakalusot na sa committee level ng Commission on Appointments ay itong sina Interior Secretary Benhar Abalos at itong si Justice Secretary Crispin Boying Remulla. So sila ay isasalang na sa plenary para sa confirmation, maliban na lamang kung merong kukontra. Pero kanina sa komite ay wala namang kumontra na at suabe, smooth yung kanilang approval. At inaasahan na lamang natin dahil suspend kanina yung pagdinig naman kaugnay sa appointment nitong Labor Secretary Bombo Elmar. So tingnan natin, dahil gusto nila ay sabay-sabay na isalang yung mga appointees sa plenary confirmation, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya, Bombo Raymond. Okay, live mula pa rin sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa puntong ito, madako muna tayo dyan sa Campo Crame. Katatapos lamang ng press conference dyan at pagpupulong na rin ng DILG at gina rin ng Philippine National Police dito sa aligasyon ng mga nakikidnap daw ng mga Chinese. May kaugnayan ito sa operasyon ng mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators. Anong paliwanag dyan ng ating Philippine National Police at DILG, Bombo Marlina Padiernos? Go ahead. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever. So kanina nga binalita sa atin ng DILG, Department of Interior and Local Government, pati na rin ng Philippine National Police, na na-rescue nila yung mga tauhan ng PNP anti-kidnapping group, yung nasa 43 Chinese nationals na biktima ng human trafficking. So sa ginanap na press conference kanina ng DILG at PNP, sinabi o kinuwento ni Interior Secretary Benhar Abalos na nagginawa na mga operatiba yung naturang pag-rescue kahapon nang makatanggap siya ng mensahe mula sa kanyang kaibigan na humihingi nga ng saklolo. Dahil nga daw yung Chinese assistant ng kanyang kaibigan ay umano'y kinidnap daw, huling namataan sa may Clark, Pampanga. So, during Bombo Elmar, Bombo Ever na operation, hindi lang itong biktima, itong
itong nag-iisang biktima yung kanilang na-rescue, kundi meron pang 42 na iba pa silang na-rescue. So kanina, Bombo Elmar, Bombo Ever, hinarap din sa atin, hinarap din sa media nitong ni DILG Secretary Benhur Abalos yung isang suspect, isang Chinese national na suspect na nahuli nila dito sa ginanap na operasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi nitong footage nitong pagharap ni DILG Secretary Benhur Abalos doon sa suspect na Chinese national. You speak English. Okay, parang inuutoyan na ako. It's okay. It's like this, huh? You have a right to remain silent. You know that? Right to remain silent. Okay. Anything you say could be used against you in the court of law. You have a right to a lawyer. If you don't have a lawyer under our law, we could provide you one. Okay? So these are the basic things, the Miranda rights, I'm telling you. Okay? Right now, you are accused of committing a crime. Okay? So mga kasama, nagkakape. Distrasa si Castile. Castile. Ika Castile. And of course, si Colonel Loon, is Colonel Loon here, and your team. Sir, please be this side. Congratulations, Paolo. For that. Napakabilis, ha? These are the PNP, and I present them to you. The suspect here, sisiguraduhin namin, ito makukulong ito ng pagdudusahan niya, ginawa niya. Sisiguraduhin namin doon. Ha? Hindi pwede mangyari ito sa Pilipinas. Maraming salamat po. So, ayan, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung naging isinagawa ni DILG Secretary Abalos na pagharap sa suspect na Chinese national sa media kanina sa press conference. So, kanina tiniyak nila, no, na magiging mabilis yung pagtugon nila, pagtugis ito sa mga kriminal na ito, sa mga masasamang loob na ito, para ba maipatupad ng maayos itong peace and order sa bansa, maiwasan na, lalo na yung human trafficking. So, kanina, tinanong natin mismo kay DILG Secretary kung gaano ba katagal itong posibleng makonsume sakaling para ma-eradicate nila ng totally yung itong mga ganito klaseng krimen. Ang binanggit niya mismo sa harapan natin, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay mabilis lang. Dahil nga itong ang katunayan na kahapon lamang may nagsumbong sa kanya at kinagabihan ay nahuli na agad itong suspect na ito. So tinitiyak ngayon itong mga kinauukulan na ito na magiging mabilis lamang, no, yung kanilang magiging investigasyon, kanilang magiging pagtugon sa suliranin na ito sa mga krimen na ganito. Kasalukuyan, Bombo Elmar, Bombo Ever, binahagi rin sa ating kanina ni DILG Secretary Abalos na after nung mismong press conference ay magpuputungan naman sila para makipagpulong mismo doon sa PAGCOR para nga malaman, mapag-usapan kung paano yung gagawin nilang mga susunod na aksyon para nga dito sa mga ganito klaseng kaso, Bombo Elmar, Bombo Ever. Bombo Marlene, pakilinaw lamang, yung 4 na pong mga kidnapping victims na rescue ng PNP, ano? Ito ay may kugnayan sa tinatawag na Philippine Offshore Gaming Operators. Anong period dito ng mga na-rescue nila? 4 na po, marami yan, Bombo Marlene. Sorry, Bombo Elmar. Ang binabanggit ko, kung ilang buwan yan, anong period ito na na-rescue nila? Itong 4 na po na mga Chinese nationals na yan, Bombo Marlene? Kagabi lang yan lahat, Bombo Elmar. Itong 4 na, yes, Bombo Elmar, kagabi lang yan lahat. Bali, ang sinasabi nga sa atin kanina ni DILG Secretary Abalos na isa lang yung nagsumbong sa kanila, pero sa ginawa nilang rescue mission, lumabas na may 4 na pang iba pa na mga biktima rin nung nasabing human trafficking. So ayan nga, napakabilis nga daw nung kanila nagiging pagtugon dito sa nasabing krimen. Kaya nga sinasabi rin ni Abalos na panigurado na papibilisin nila lalo ito pang pagtugon sa ganyang mga klaseng kaso para sure na no, na magiging ligtas itong ating bansa kontra sa human trafficking, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan at ingat kayo dyan, Bombo Marlene.
Live mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo sa ating mga pagbabalita. Inaprubahan na po ng Sugar Board ng Sugar Regulatory Administration o SRA ang pag-aangkat daw ng 150,000 metriko tonelada na mga refined sugar para naman sa augmentation sa supply. Base daw ito sa Sugar Order No. 2 na nilagdaan mismo ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung saan nga inilatag ang importation plan para sa crop year 2022 hanggang 2023. Sinilabas na sugar order, kalahati ng 150,000 metric tons na angkatin ay lalaan naman para sa tinatawag na industrial use, habang ang nalalabing kalahati naman ay para sa mga consumers. Nakasad din sa naturang dokumento na dapat natiyakin pa rin ng mga registered sugar traders sa import program na dumating sa bansa ang kanilang alokasyon bago naman ang Nobyembre 15 ng kasalukuyang taon, at mayroong 1 buwan na ibibigay sa mga ito para may pamahagi pa ang asukal sa kanilang mga kliyente. Kung narito ay nag-issue rin ang Sugar Regulatory Administration Board ng Sugar Order No. 1 para naman sa alokasyon ng lahat ng mga locally produced sugar mula September 22 hanggang August 2023 para lamang yan sa domestic use. Kapwa nilagda naman ito ni Pangulong Bongbong Marcos at Undersecretary Domingo Pangaliban ng Department of Agriculture. Samantala, plano naman ng Department of Education na bumalangkas ng bagong mga basic education curriculum para yan sa pagpapatuloy naman ng pagripaso sa K-12 Basic Education Program. Ayon kay Vice President and Education Secretary Sara Duterte, natapos na ng kagawaran ang pag-review sa kindergarten hanggang grade 10 habang kasalukuyan pang nire-review ang grade 11 to 12 program. Sasailalim pa rin ito sa parehong proseso kung saan ay iprepresenta ito para makapagbigay ng komento naman at suhestyon ang lahat ng mga sektor upang makapagbalangkas ang ahensya ng bagong curriculum para sa K-12 program. Subalit ayon sa Vice Presidente, posibleng aabutin pa ng 2 hanggang 3 taon bago maimplementa ang bagong curriculum para sa kindergarten to grade 12 program. Subalit target naman anya na maisulong ang bagong curriculum na ito at instruction strand sa loob ng 1 o 2 academic school year. Sa ilalim kasi ng K-12, minamandato ang mga mag-aaral na kumpletuhin ng 6 na taon mula sa grade school, 4 na taon naman sa junior high school at 2 taon para sa senior high school na layo pang mapalakas ang basic education curriculum sa bansa. Samantala naman sa ibang balita, tutulong na rin ang Public Attorney's Office o PAO para mapalaya pa ang mga overstaying detainees na nasa mga pita ng mga police stations sa buong bansa. Ayon kay PAO Chief Attorney Persida Rueda Costa, kanilang gagalugarin daw ang lahat ng mga jail facilities para matukoy kung merong mga inmates na dapat na lumaya, subalit natili pa rin ngayon sa mga piita ng mga police stations. Nagipugnayan na rin ang Public Attorney's Office sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP para mapalaya ang mga inmates na dapat ay napalaya na. Anya, magusumiti ang bawat public attorney ng kanilang report sa PAO Chief ng mga inmates na napalaya na, at naatasan din ang mga PAO lawyers na taasan pa ang bilang ng mga person deprived of liberty na kanilang mapapalaya mula sa mga detention facilities. Mula sa dating 100 na kada buwan, target ngayon ng Public Attorney's Office na mapalaya ang nasa 200 mga bilanggo kada buwan. Ayon pa kay Atty. Acosta, ang mga narestong individual ay dinadala sa mga police detention facilities bago ilipat ang mga ito sa mga BJMP facility habang nakabinbin pa sa korte ang kanilang mga nakomit na mga criminal cases. Narito, ayon pa sa Public Attorney's Office Chief, natap na ng kanilang opisina na tumulong din para sa decongestion o pagpapalaya at pagpapaluwag ng mga pitan sa bansa sa pamamagitan ng pagsiyasat sa mga records ng mga bilanggo. Dito lamang nakalipas na araw ay nang palayain ang nasa halos 400 mga bilanggo mula sa Muntinlupa City, kabilang na mga tinulungang makalaya ng Public Attorney's Office.
Samantala, inihayag naman ng National Grid Corporation of the Philippines na walang indikasyon na makakaranas ng rotational power outages sa mga susunod na araw. Kasunod na rin ito ng paglalagay sa red alert sa Quezon o sa Luzon Grid. Ito ang naging tugon ng NGCP President at CEO na si Anthony Almeda sa pagtatanong ni Energy Panel Chairman Senator Raffy Tulfo sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Energy. Ayon pa sa NGCP President, nakasalukuyan ng nasa normal ang operasyon ng Luzon Grid. Ipinaliwanag din ni Almeda na ang nararanasang red alert status noong nakalipas na Setyembre 12 ay normal disturbances lamang. Nakikipag-usap na rin anya ang energy firms para matiyak na sapat ang supply ng kuryente. Sa parte naman ng Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan na minomonitor na ng ahensya ang power situation kada araw at kung sakaling may mga untoward incident na mangyari ay agaran naman silang makikipag-ugnayan sa mga stakeholders para mapabilis pa na matugunan ang mga issue sa elektrisidad. Samantala naman sa ibang balita, abay, itong budget ng Office of the Vice President sa ilalim din ng Education Secretary na si Vice President Sara Duterte, napakabilis ng pagpasa ng kanilang budget dyan naman sa Kamara de Representantes. At may follow-up dito si Bombo Jane Buna. As a courtesy of the whole House of Representatives by our Speaker and all of us, while some members of the Makabayan Bloc would like to propound questions on some new items in the budget, they also join us, but rather they will propound questions in the plenary to extend our courtesy to the office of the Vice President. And therefore, Mr. Speaker, I move that we terminate the budget briefing on the office of the Vice President. Hindi man lang umabot ng 7 minuto, tinapos kagad ng House Appropriations Committee ang deliberasyon sa panukala ng Office of the Vice President na 2.29 billion pesos na budget para yan sa 2023 nang walang anumang katanungan bilang kagandahang loob. Nakatakdang talakayin sa plenaryo ang deliberasyon lalo pat tumaas ng 3 beses ang budget kumpara sa nakaraang taon. Sumenyas pa si House Minority Leader Marcelino Libanan na wakasan na ang pagdinig na pinangunahan naman ni Majority Leader Manix Dalipe. Nagpasalamat naman si Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte sa mga mambabata sa kanilang suporta at sinabi nito na bukas siya na makipagtulungan sa kanila. Thank you for sharing this day with the Office of the Vice President. And thank you for your continued support to the budget and all the programs, activities, and projects of the Office of the Vice President. We continue to support as well the legislative districts of our honorable members of the House of Representatives with all the meager projects of the Office of the Vice President. Magugunitang humiling ang Office of the Vice President ng 2,292,673,000 na budget. Kumpara yan sa dating naaprobahang budget na 700 million pesos sa termino ni dating Vice President Leni Robredo. Nakasaad sa mga dokumentong isinumite ng Office of the Vice President sa Kamara na ang pondo ay gagamitin para sa medical at burial assistance, libreng sakay at pamamahagi ng relief goods sa 2023. Kasama sa budget ng Office of the Vice President ang 5 million pesos na confidential fund na hindi na sinuri ng mga mambabatas. Samantala naman, isinagawa na rin kaninang umaga ang budget briefing ng Department of Education. Binigyang katwiran ni Vice President Sara Duterte na nakaupo rin bilang Education Secretary ang 650 million pesos na kabuuang confidential fund para sa Office of the Vice President at Department of Education. At sinabing ang malaking halaga ay mahalaga
upang matugunan ang mga problema ng sektor ng edukasyon. Ginawa ni Duterte ang tugon ng tanungin siya ni House Assistant Minority Leader Arlene Brosas ng Gabriela Party List kung bakit kailangang maglaan ng 500 million pesos na confidential fund para sa Office of the Vice President at isa pang 150 million pesos na fund o confidential fund para naman sa Department of Education. Kung maraming hindi napupunduhan na programa sa DepEd tulad yan ang pagtatayo ng humigit kumulang 167,000 classrooms at pagkukumpuni ng hindi bababa naman sa 149,000 classrooms. The Office of the Vice President and the Department of Education are two separate entities. They are two separate departments of the government, and they have separate mandates as well. As explained earlier, number one, the success of a project, activity, or program really depends upon very good intelligence and surveillance, because you want to target specific issues and challenges. And because these specific issues and challenges are all illegal, like say for example, as previously mentioned, sexual grooming of learner, recruitment in terrorism and violent extremism, drug use of DepEd personnel. These are not laid out for our regular personnel to see. That is why we need the help of the security cluster and the security sector to address these issues and challenges to basic education. And as I said, basic education has a direct link to the national security of our country. We are truly interested in the quality of education of our learners. Madam Chair, kulang tayo sa classrooms, kulang tayo sa upuan, kulang tayo sa textbook learning. So Madam Chair, tapos maglalagay tayo ng confidential funds. Hindi naman natin ma-account, Madam Chair. Sana man lang, Madam Chair, itong mga usapin na ito, no, mailagay na lang yung mga pondo sa mga dapat nilang kalagyan, Madam Chair. And my last question, Madam Chair, kasi ito ay sa VAUSI, no? We're talking about the violence against women and children sa mga paaralan. Mismong mga guro yung nambibiktima sa mga estudyante. Ano yung policy and guideline ng DepEd hinggil dito? At paano po ang implementation dito sa mga schools? Ano yung ginagawa ng DepEd sa mga child predators na nasa school administration? Alam niyo po kasi bahagi po ito ng pinasa nating batas, no, sa Safe Spaces Law. Mahalaga po, naririnig ko po yung sa sexual grooming kanina, no, pero ano exactly yung programa ng DepEd dito? Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Abangan pa sa ating police report, may mga negosyante raw dyan sa Iloilo ang pinagbabaril. Pero bago ang balitang yan, paalala mo na. DG, SB, give the SB combo quiz a try. Oh. Large coffee and plastic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Show Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FDEB 147309 series of 2022. Bombo Radio Philippines ay sinusuportahan ang Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Ang Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023.
Samantala, balik tayo sa ating mga balita. Nag-issue na rin ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ng Notice to Airmen o NOTAM matapos ang napaulat na banta na pagbagsak ng rocket. Ito po yung nilaunch ng China. Ayon dito kay CAAP spokesman Eric Apolonio, nagsimula ang Long March 7A. Ito yung rocket launch ng China. Ito nakalipas na Martes, Setyembre 13 at inisyu naturang notice sa mga lugar kung saan posibleng mahulog yung rocket debris. Ang naturang notice ay magtatagal hanggang hating gabi ng Setyembre 18. Kabilang sa mga areas of concern, yung drop zones na tinatawag na tukoy ng Philippine Space Agency o PhilSA na nasa humigit kumulang 71 kilometers mula sa Burgos, Ilocos Norte at 52 kilometers naman mula sa may lugar ng Santa Ana, Cagayan. Samantala sa iba pang mga balita, pinayuhan pa rin ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang kanilang mga personal at ang publiko na rin na patuloy na magsuot pa rin ng face mask sa kabila niya ng inisyong executive order ng Malacanang sa pagluluwag sa restriction ng face mask sa public places. Ayon kay MMDA Acting Chairman Engineer Carlo Di Mayoga III, ang paggamit ng face mask ay nananatili pa rin na isa sa pinakamainam na proteksyon, hindi lamang laban si COVID-19 kundi mula na rin sa polusyon. Anya, ang mga hindi pa fully vaccinated, immunocompromised at mga senior citizens ay may dahilan pa rin para magsuot ng face mask para na rin ito sa kanilang sariling kaligtasan. Inihalimbawa rin ng MMDA official na naglabas ito ng isang memorandum para sa lahat ng kanilang empleyado na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagsunod na istrikto sa minimum health protocols. Sa natura ding memorandum, lahat ng mga empleyado ay hinihikayat na magsuot pa rin ng face mask sa outdoor, lalo na ang mga field personnel para na rin sa kanilang proteksyon. Samantala naman sa ibang balita, itinakda po ng Commission Elections sa COMELEC sa Enero 14 ng taong 2023 yung plebisito para sa ratifikasyon ng conversion. Ito po yung munisipyo ng Baliwag sa probinsya ng Bulacan bilang maging isang component city na rin na tatawaging City of Baliwag. Bati naman ito sa resolusyon kung saan nakasa din dito ang kalendar para naman sa aktibidades na isasagawa kaugnay sa plebisito. Ang plebiscite period ay magsisimula December 14 ng taong kasalukuyan hanggang January 21, 2023 habang ang information and campaign period naman ay mula December 14, 2022 hanggang January 12, 2023. Sa araw naman ng plebisito, ang botohan ay magsisimula dakong alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ayon pa sa COMELEC, ang pagbibilang ng mga boto ay agad na sisimulan matapos ang pagkasara ng mga boto sa mga susundan din ng canvassing ng mga botante at yung proklamasyon na rin ng resulta. Kung malala, nag-lapse into law ang Republic Act 11929 o an Act of Converting the Municipality of Baliwag dyan sa probinsya ng Bulacan na maging component city naman na sana-sana ay nangyari noong July 30 ng taong kasalukuyan. Samantalang ngayon pa lamang ay todo na rin ang paghanda ng Palansyo ng Malacanang kaugnay naman sa biyahe sa susunod na linggo ng Pangulong Marcos kaugnay sa kanyang magiging talumpati. Diyan po naman sa United Nations General Assembly. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Hamito. Ilalatag na bukas ng Palasyo Malacanang ang balangkas ng plano ukol sa pagtungo ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Estados Unidos. Ito ay may kaugnayan sa kanyang pagdalo sa UN General Assembly. Dito kasi ay inaasahan na magbibigay ng talumpati ang presidente at ito ang kauna-unahang aktibidad na siya ay dadalo dyan sa ganyan kalaking event. At yan ay mula nang siya ay maupo bilang presidente ng Republika ng Pilipinas. Una nga rito ay 2 bansa ang kanyang tinungo para sa state visit at dito naman ang ikatlong pagkakataon na bibisita siya sa ibang bansa. Pero ito ay para sa UN General Assembly. At ayon nga kay Philippine Ambassador to Washington DC na si Jose Manuel Romualdez ay tutuon ang atensyon ng Pangulo doon sa usapin ng pagtugon sa COVID-19 pandemic. Ayon pa kay Romualdez, may mga balangkas na napag-usapan sila ng kanyang pinsan at inaasahan na iikot ang usapin tungkol sa mga naging hakbang at mga plano pa ng gobyerno ng Pilipinas sa pagharap sa COVID-19 at yung post-pandemic na mga plano ay ibabahagi rin sa iba pang mga bansa upang magkaroon ng pagkakataon na
makalikom pa ng ibang impormasyon ukol sa magiging epektibong hakbang sa pagbangon muli ng mga bansa na labis na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Ambassador Babes Romualdez. It's going to be something that's very important for the country. And I know that President Marcos has been preparing for this. He has already put together a sketch or an outline for his speech. We're ready to sort of like tell the world that we're here. We're going to play a major role in the global community. And more importantly, the recovery from the pandemic is not going to be done by one country alone, but by the world. And that probably will be his message at the United Nations. Hagian ng pahayag ni Philippine Ambassador to Washington, D.C., Jose Manuel Romualdez. At dito nga, Bombo Elmar, ay inaasahan na bukas ilalahad yung kabuuan ng magiging mga aktibidad ng Pangulo at baka may anunsyo na rin kung magkakaroon ng bilateral meeting ang Pangulo sa ilan pang mga leader ng ibang mga bansa, lalo na kay US President Joe Biden na talaga namang inaabangan ng marami, lalo't ito yung pagkakataon o unang pagkakataon na sila ay magkakadaupampalan ng presidente ng Estados Unidos. Bombo Elmar? Bombo Dennis, linawin ko lamang, hanggang ngayon ba ay wala pang kumpirmasyon kung ang Pangulong Marcos ay tutuloy muna sa United Kingdom upang makiramay doon sa libing nitong si Queen Elizabeth II. Dilan sa yung ating impormasyong natanggap dyan sa UK, sa kumpirmado ang Pangulong Biden ng Amerika. Dadalo doon sa libing, Addis yan, doon sa United Kingdom, Bombo Dennis. Napakarami ng mga heads of state, daan-daan. So ang Pangulong Marcos, meron na bang kumpirmasyon dyan ang Malacanang, Bombo Dennis, kung dadalo rin doon? Actually, Bombo Elmar, bukas yung ilalabas yung pinal na desisyon ng Palasyo Malacanang kung personal ngang pupunta ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. dyan sa libing ni dating Queen Elizabeth II, sapagkat ngayon ay meron ng bagong pinuno at ang kanyang anak na hari na si King Charles III. So dito ay kabilang na yan sa i-anunsyo bukas ng Palasyo Malacanang sa paglahad ng mga aktibidad pa ng Pangulo. Kasi Bombo Elmar, masyadong magkadikit yung schedule. 19 yung libing habang 20 September 20 naman yung talumpati ng Pangulo doon sa UN General Assembly. So masyadong gahul yung panahon. So titignan natin kung ano yung pinal na pasya hinggil dito. Lalo't may mga pwede namang gawing pamamaraan upang kahit papaano ay magawan ng kahit konting panahon ay makapag-allocate hinggil dyan sa mga lakad na importante rin naman, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sumantala sa boxing muna, ang Mexican superstar Canelo Alvarez ay nagharap kanina sa kanyang mahigpit na karibal, si Golovkin, kaugnay kanilang big fight sa darating na linggo. May bug detalye rito si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Elmar at Bombo Ever. All set na ang ikatlong paghaharap ng matinding magkribal na mga boxing superstars na si Gennady Golovkin at Saul Canelo Alvarez, kaugnay sa kanilang nakatakdang third fight na gaganapin sa T-Mobile Arena sa Las Vegas sa darating na linggo. Kanina ay dumating na ang dalawa sa Las Vegas para sa final press conference. Ayon sa mga analyst, anuman ang maging resulta ng kanilang trilogy fight, tiyak na raw na pasok sa first ballot Hall of Famer si Golovkin. Sa puntong ito, kung tutuusin, hindi naman na raw kinakailangan pa ni Golovkin na magkaroon pa ng third fight kontra kay Alvarez para sa kanyang karir. Gayunman, muling nag-cross ang kanilang landas dahil sa unfinished business. Ang Kazakhstani boxer na si Golovkin o mas kilala sa bansag na GGG ay tinawag ding World's 8th Best Active Boxer. Ayon yan sa inilabas na ranking ng boxing pound for pound. Samantala naman ang kanyang kalaban na Mexican star na si Alvarez ay ang unang boksingero sa history na itinalaga bilang undisputed champion. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang naturang sports news ito po sa inyo ng Cherifer.
Samantala sa mga karagdagan pang balita, ang 1-year moratorium sa amortization at interest payments ng mga agrarian reform beneficiaries labis na ikinatuwa ng grupo ng mga magsasaka. May balita si Bombo Gerald Ulep. Labis na ikinatuwa ng grupo ng mga magsasaka ang paglagda ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 1-year moratorium para sa pagbabayad ng land amortization at interest ng mga agrarian reform beneficiaries. Ayon kay Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman Rosendo So, malaking tulong ito sa daan-daang libong mga benepisaryo ng agrarian reform. Malaking bagay din ito sa mga magsasaka dahil sa halip na babayaran nila ang kanilang pagkakautang sa kanilang mga lupain ay may gagamitin na ang mga ito bilang karagdagang puhunan. Ito ay para mas mapabuti pa ang kanilang pagsasaka at mas marami ang kanilang aanihin at mas malaki ang kanilang kikitain. Yeah, malaking bagay rin ito. Almost 600,000 plus na farmers ito para at least matulungan yung binabayad nila. And hopefully makondol lahat, hindi na sila magbabayad. Kasunod nga ng hakbang ng Pangulong Marcos ay nakatakda ring magpasa ang Kongreso ng isang panukalang batas para sa pagkondon ng loans ng agrarian reform beneficiaries na may hindi pa nababayarang amortization at interest. Sinabi ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III na kanilang palaging isinasaalang-alang ang kapakanan ng mga magsasaka kung kaya't malaking bagay din ito para mapalaya ang mga magsasaka mula sa pagkakalulong sa utang. Kabilang pa sa mga interventions ang pagbalangkas ng isang batas sa paggawad ng condonation sa pagbabayad ng amortization fees at interest sa loans ng mga agrarian reform beneficiaries, gayon din ang pagbibigay ng legal assistance para sa kanilang land dispute. Samantala, labis ding ikinatuwa ni So ang naging pahayag ni Pangulong Marcos na planong bigyan ng rice allowance ang mga government workers. Para kay So, malaki rin itong tulong para sa mga magsasaka. Magandang hakbang yan, no? Ang NFA bumibili para at least makabigay sa atin mga government official na kailangan ng subsidy rin. Tinaas din yung budget ng NFA, no, for next year, this coming year, no. Pwedeng makatulong sa atin magsasaka dahil bibili ng mas malaking volume ang NFA. Kahapon kasabay ng kanyang kaarawana ay inihayag ng Pangulong Marcos na dapat daw ay baguhin ng gobyerno ang pamumuhay ng mamahirap sa subsistence level o ang kondisyon ng pagkakaroon lamang ng sapat na pagkain at pera para mabuhay. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Doon sa Iloilo, meron po mga negosyante ang pinagbabaril doon. May buong detalye ang Bombo Radyo Iloilo. Patay ang 3 negosyante matapos pagbabarilina sa Villa Paniana, Estancia, Iloilo. Ang mga dead on arrival ay sina Floyd Fernandez, residente ng La Paz, Iloilo City, JP Bosque ng La Paz, Iloilo City, at Mark Libaw ng Haro, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Jobert Amado, hepe ng Estancia Municipal Police Station, sinabi nito na sakay ng sports utility vehicle ang mga biktima. Ang sasakyan ay minamaneho ni Gibron Parohinog na nakaligtas sa insidente, habang sakay naman ng motorsiklo ang mga sospek. Ayon kay Amado, pinarahan ng mga sospek ang biktima at pinagbabarila gamit ang .45 caliber pistola. Ayon naman kay Parohinog, nagbenta sila ni Bosque ng kanilang fishing boat na nagkakalaga ng 7 million pesos. Anya, ipambabayad sana sa utang ang nasabing pera. Sa panayam naman ng Bombo Radyo Iloilo, kayo si Libaw, ama ni Mark, sinabi nito
na sanay mabigyan na agarang hustisya ang pagamatay ng kanyang anak at ng mga kaibigan nito. Kagabi, nagpalisensya pa sa ako na mapunta sila na istansya ng mga kaibigan niya pero hindi niya sinabi kung sinong kasama niya. Sabi niya, round trip lang din sila, uwian din dahil kinabukasan may trabaho siya. Tiyan mo na nga lang na umaga, tumawag sa kampante pa kami ni Mrs. Si Mrs. naglalaba, ako nandito sa Tianggi, tumawag si Kap. Yung anak ko nag-eskwela sa San Agustin yung bunso, nireport niya sa amin na merong ganun incident. Hustisya, humihingi lang kami ng hustisya kung ano talaga ang dapat gawin. Bigyan lang nila kami ng hustisya, matulungan kami kung ano natabusan. Si Jose Libaw. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, ang pamahalaang lungsod naman ng Cebu maghahain ng writ of kalikasan sa Korte Suprema laban yan sa easement settlers. May karagdagan pang detalye ang Star FM Cebu. Inanunsyo ni Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council Head Jerry Carillo na nakatagdang maghain ng pamahalaang lungsod ng petisyon para sa writ of kalikasan sa Korte Suprema upang maparusahan ang mga lalabag sa waterway easement. Layon nitong maprotektahan ang 7 pangunahing ilog ng lungsod, mabigyan ng epektibo at mabilis na lunas at tugunan ang anumang posibleng malakihang banta sa ekolohiya. Maliban pa, mas magbibigay din umano ito ng kapangyarihan sa Water Code of the Philippines na nagbabawal sa mga istruktura na makapasok sa 3-meter easement zone ng mga ilog at iba pang daluyan ng tubig. Isa umano itong one of a kind para sa isang lokal na pamahalaan na maghain ng petisyon sa korte para sa writ of kalikasan. Umaasa naman si Carillo na maging epektibo ito para muling buhayin ang mga ilog ng lungsod sa tulong ni dating Department of Environment and Natural Resources of the Philippines or DENR Secretary Roy Simato, tulad na ginawa nito sa mga isla ng Palawan at Boracay. Bagamat walang ibinigay na deadline kung kailan ihahain ang petisyon, sinabi ni Carillo na napakagandang hakbang umano ito upang maibalik ang mga ilog ng lungsod at maiwasan ang karagdagang pinsala sa hinaharap. There's an immediate need for us to save our rivers. That's the reason why the mayor wanted to file a writ of kalikasan. The writ of kalikasan, because these rivers are for intergeneration. This is not just for our generation. This is for all generation yet to come. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. May pasilip na sa mga dadalong head of state para sa paghatid sa huling hantungan kay Queen Elizabeth II sa darating na araw ng Lunes, ika-19 yan ng buwan ng Setyembre. Aabot sa bilang na 500 head of state, royals at iba pang mga political luminaries ang inaasahang dadalo at magbibigay ng kanilang pakikiramay sa UK na si Queen Elizabeth II na nasawi sa edad na 96 noon lamang nakalipas na ika-8 sa buwan ng Setyembre. Mula sa Commonwealth ay makikiisa sina Canadian Prime Minister Justin Trudeau, Australian Prime Minister Anthony Albanese at New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern at Jamaican Governor General na si Patrick Allen. Samantala, sina President Joe Biden naman at First Lady Jill Biden naman ang kakatawan para sa United States. Makikiisa rin sa pakikiramay ang bagong Prime Minister ng United Kingdom na si Liz Truss. Dadalo rin sina France President Emmanuel Macron, President Frank Walter Steinmeier at ng Germany yan, at President Sergio Mattarella ng Italy, at pati na rin si President Ursula von der Leyen ng European Commission. Samantala, sa kaugnay pa ring balita, kasama rin sa listahan ng mga panauhin na daandang dadalo naman dyan sa United Kingdom yung iba pang mga hari, iba pang mga monarkiya din sa iba't ibang dako ng mundo. Gayon din makikisa rin ang mga leader ng Europe at iba pang mga bansa tulad na lamang ni President Tayyip Erdogan ng Turkey, President Isaac Herzog ng Israel, President Yoon Suk Yeol ng South Korea, Presidente rin ng Brazil na si Jair Bolsonaro
at hindi naman makakadalo doon ang namumuno sa Ukraine na si President Volodymyr Zelensky at wala ring kakatawan para sa kanilang bansa dahil naman sa nagaganap na digmaan sa kanilang lugar. Ang labi nitong si Queen Elizabeth II ay sinasabing hihimlay ng 4 na araw sa Westminster Hall bago ihatid naman sa kanyang huling hantungan. Kasunod nito ang labi ng United Kingdom Queen ay ilalagak naman sa St. George's Chapel sa Windsor Castle kasama ang kanyang magulang King George VI, Queen Mother, kanyang kapatid na si Princess Margaret at ang kanyang asawa na si Prince Philip. Bombo Sports News. Samantala, Pinay billiard athlete na si Robelyn Amit inilahad ang kanyang nararamdaman o kaba kung po naman ang katatapos lamang pagkampiyon nila sa World Championship. May detalye ang Star FM Bacolod. Maganda ang naging teamwork ni Robelyn Amit, Carlo Biado at Johan Chua. Kaya ibinulsan nila ang kampyonato ng walisin ang Great Britain sa final sa 2022 Predator World Teams 10-Ball Championship sa Austria. Sa pahayag ni Robelyn Amit, inamin niyang kinabahan siya sa kasagsagan ng laro. Ngunit masaya sa magandang kinalabasan ng pagtutulungan nilang tatlo at marami din siyang natutunan sa kasamahang sina Carlo Biado at Johan Chua. Narito ang tinig ni Pinay billiard athlete Robelyn Amit. I'm very happy for this win kasi una sa lahat po, it's a team event and it's with Carlo and Johan. Tsaka masaya po pero grabe din po yung nervyos dun sa format. I'm very happy to have won this alongside yung magagaling po natin na atleta na si Carlo tsaka si Johan. Ang galing tsaka ang dami ko po kasi natututunan from them. Bukod naman sa gintong medalya, nag-uwi rin ang mga Pinoy ng malaking bahagi ng kabuuang premyo na 40,000 euro. Tagumpay na pagtubos din ang naging panalo para kina Biado at Amit na bahagi ng silver medal winning team noong 2014 nang matalo sila sa China sa final. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Ang Pinay Beauty Queen naman na si Beatrice Zawatin, goal na masungkit ang corona sa gaganaping Miss Progress International Pageant 2022 sa Italy. May chika dyan Star FM Baguio. Goal ng Pinay Beauty Queen na si Beatrice Zea Awatin na masungkit ang corona sa gaganaping 8th Miss Progress International Pageant sa darating na September 17, 2022 sa Puglia, Italy. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Beauty Queen na Tubong, Batangas, ibinahagi nito kung ano ang kanyang mga environmental advocacies at inilarawan din ng dalaga ang kanyang nararamdaman sa nalalapit na Grand Coronation Night. The delayed served the purpose because I am more ready than last year. I am more prepared than last year, and I discovered a lot of things about me before joining here that I know will serve as the foundation as a beauty queen of the Philippines. Tinig ni Miss Progress Philippines 2022 na si Beatrice Zea Awatin sa panayam ng Star FM Baguio. Matatandaan na nakaschedule ang 8th Miss Progress International noong nakaraang taon. Ngunit dahil sa pandemic at iba't ibang restriction kasama na ang issue sa visa, ay hindi ito natuloy. Nasa 23 na mga kandidata ang maglalaban-laban sa nasabing international beauty pageant. Balak ni Zea na maging ikalawang Pinay na mag-uuwi ng titulong Miss Progress International matapos makuha ni Jedaver Pancho Opingo ang corona noong 2017. Hello, Star Nation. This is Zea Awatin, your Miss Progress Philippines 2022. And you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo, Bombo. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Samantala, isa pang beauty queen na Miss Universe Cambodia naman nagsasanay na sa Pilipinas para sa Miss Universe Coronation Nights sa 2023. May chika naman si Bombo Chiel Imprido. That's right mga kabombo, mga ka-Star Nation, dumating nga ang Miss Universe Cambodia 2022 dito sa Pilipinas para sa pagsasanay niya sa Coronation Night ng Miss Universe na gaganapin sa first quarter ng taong 2023. Kung maaalala, para sa maraming beauty queens, ang Pilipinas sa
tinuturing na isang pageant powerhouse. Ayon kay Miss Universe 2022 Manita Hang, kilala raw ang Pilipinas sa mga beauty pageant at sa tingin niya, ito ang best country para sa training at oportunidad para ma-build up pa ang kanyang mga skills. Naniniwala siya na there are always doors for improvement. Sasanayin rin ng beauty queen ang kanyang catwalk, makeup at Q&A. Nasa training ngayon ng beauty queen sa beauty pageant camp o Kagandahang Flores kung saan ito rin ang nag-train sa Miss Universe 2019 na si Kazini Ganados, Binibining Pilipinas 2022 Herline Budol at Miss International Queen 2022 Fuchsia Ann Ravenna. Samantala, sa local showbiz naman, bumili nga ng regalo ang veteran actress na si Vilma Santos para sa magiging apo niya sa mag-asawa na si Jessie Mendiola at Luis Manzano. Nireveal nga ito sa publiko kung saan ang laman ng regalo ay milk bottles at UV sterilizer. Ayon kay Vilma, iyan daw ang pinakalites at pinacheck pa kung safe ito gamitin. Ito din ang pinakaunang gift na natanggap ng mag-asawa. Todo pasalamat naman si Jessie at Luis dahil hindi pa nga daw lumalabas, spoiled na daw si Peanut o ang kanilang baby. Narito naman ang mensahe ni Miss Vilma Santos para sa mag-asawa. Ako kasi as Mom si V, I'm so excited and continuously praying for Peanut and to be okay. Siyempre, para naman sa inyo, Mom. It's okay, Mom. I'm happy for my son too because he's happy. So for you, Daddy, and you, Mommy, it's going to be next chapter in your life. I am not saying it's going to be very, very smooth. Para sa entertainment news, ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Samantala naman, sa palitan ng piso kontra dolyar, iniulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas, malakas po ang piso nagsara ngayong hapon. Ang isang dolyar, 56 pesos and 85 centavos. Yung Hong Kong dollar, 7 pesos and 24 centavos. Ang Singaporean dollar ay 40 pesos and 42 centavos. Habang Saudi Riyal ay 15 pesos and 13 centavos. Ang euro ay katumbas ng 56 pesos and 66 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Kabombo,
Kabobo Star Nation, Christmas is like a candy. It slowly melts in your mouth, sweetening every taste bud, making you wish it could last forever. Mga kabobo, sa ating Christmas countdown, 102 days to go bago ang Pasko. Iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Kami po ang naghatid ng mga balita. Si Bobo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Para po kiting salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos lang nakaligid sa takna alas 7 sa gabi. Ang gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga Pilipinas, nagapalag na ang Zona Libre. Karon niya daw sa Miyerkules, Petsa 14 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Sa ato sa ring pag-alagad, pag-ulop na ita, karon nga gabi, may kupod na ang iyong sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tob na kita alas 9 takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madraguan nga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-aobdan man sa bugos na pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents. Bombo volunteer sa maghatag man sa pila ka madraguan nga mga balita, pinakuling nga report, ganang kananabo assign sa resitag sa Cameras of Responsibility. Pati sa agtanan na pagtamay tanay sa atong saling nga makota mataga permatita abroad, mga pinanggata nga maragrense kag mabakulod noon nga dito sa lawasang pungsod. Nagalantaw karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad tunga-tunga ng adlaw sa saling semana, petsa 14 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. No, tulubing talopang doon pila ka madragwanta nga babalita sa aton nga mga top stories of the day. No, sa madragwan aton iya makabanan nga mga balita lokal diri sa aton nga pagpalagad. May kaupod naton karon ang chairman sang Committee on Health sa bahin sang City Council. Matapos nga tigip pinagon ang sesyon kay ina, no, kay amo ni ang nadilatar nga paghatag sa authority to sign sa alkalde sang syudad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez, no, sa duha ka mga hospitals diri sa syudad sa Bacolod para sa mga kwanini, no, beneficiaryo sa Bacolod Comprehensive Health Insurance Program o kung ginatawag nga BACHIP. No, sa wati na aprobahan ini ginin na sayra na ang nagligad nga blanco nga mowa. No, napangbutangan ini makabaran sa mga impormasyon kay mo tong question nagligad no ni Councilor M. ang blanco nga Memorandum of Agreement. So hindi fair ini last week, no, kag parang ati istoryahan kag mismo ipabalik sa Office of the City Mayor kag butangan sa mga nagakaigo nga mga detalye, no. So ati kay na daw napasar ini ang authority to sign sa kay Mayor Alfredo Benitez. Di amo ning gina-question pa to gati ang pundo, no? Diin maghalin ang pundo at the same time, no? Ti kung hindi ka gali ko no PhilHealth member, hindi ka man gali entitled nga mga beneficiaryo sang BACHIP. Oh, kay ti ang baltuligan ni Councilor M, sa ngati ko mag-amusa na ti sa PhilHealth na lang ako. Hindi na lang ko dayo magpa-enroll sa BACHIP kay ti may PhilHealth naman ko. Ang pabangkot kung may counterpart dira ang syudad sa Bacolod, no, kung may igahatag nga pundo sa BACHIP or in short, no, sudlan sang pundo ang BACHIP, no. So ibalaon naton karon kung ano masinandukot kasi syempre, no, mga clarification until ngati na aprobahan paghatag sa authority to sign with Mayor Alfredo Benitez halin sa SP. Samtang duga pa sa naton iya nga babalita iya makabaran diri man sa aton sining pagpalagad. O diba sa aton nga para tuntunan liton kita karon didto sa bahin sang United Kingdom, particularmente sa London, England. So may kompod man naton, no, si Sir Ramil Isugon, aton international correspondent dito sa England. No, ini matapos sa sining pila ka mga ginapatigayon. No, nga public viewing, no, sa bahin sang haya, no, ni Queen Elizabeth II, no, dito sa bahin sang United Kingdom, no. So ibalaon naton ang ining prosesyon, no,
kag ang mga pagpatigan sa security check no sa magalantaw sa coffin no ni Queen Elizabeth II ang public viewing no sang nagtaliwan nga rayna. Of course no sunod mga kabanay bulaon ta man ni karon ang ining ruta no o kon ang ining magapila ya mga tawo sa magalantaw sa coffin sang Queen no so temporarily mga 4 miles kuno o kon sa kalabaon nga 6.4 kilometers puerte no so di pa-explicar nato na karon no sa kay Bombo correspondent international correspondent naton nga si Sir Ramil Isugon. Samtang duga pa naton iya nga mabalita diri man sa aton sila nga palatundunan no may ara sang impormasyon nga nabaton kita imakabanan nga ang basura kuno sang banwa sang San Enrique ang ginhamoy didto sa lote nga ti nasakpan sang banwa sang Pulupandan. Tigilayon nga mando iya makabanan sa alkalde sang Pulupandan Mayor Miguel Piña daw nga kuhaon ang basura kay pasarado ang ining duta o kon propiedad. Sa initial naton sa impormasyon nga nabaton suno diri sa kay Mayor Dr. Tobilyara Gelson Tobilyara gipahayag nga may clearance man kuno halin sa bahin sang halin sa bahin sang tag-iya no nga ti makahaboy didto iya makabaran sang siling nga basura pero ti siling niya hindi man lang gani kuno ang Pulupandan ang San Enrique ang ang nagahaboy didto kundi madamo pa. Bilang ito na sa report iya makabaran ni Bombo din sa Rubicad man sa aton siling pagpangalagad diri sa aton sa iya nga palatuntunan samtang dugang pa sa aton nga mga balita. So hibalaon ta ang ining mga medyos posibles nga himuon sang Bacolod Traffic Authority Office kung sang bitaw with regard sa sining pagpangsita no sang driver sang PUJ kahapon nga daw no sa bahin sang driver sang modernized jeepney no ining loop jeepney no nga kung sa dinti there is a programa sang nakaligad nga administrasyon nga 2020 para pati patuman pero na kwan pa ini no nadilatar bangod sa mga protesta iya makabanan sang sang mga kauturan naton no especially ni mga drivers no so ti subong may bata na nga mga ruta may ara sang home site no may ara man sang alihis daw alihis ini mo no naglalisay makabarana duha ka driver sa modernized jeepney kag driver sa PUJ no bangod lang sa pagpang-pick up sang pasahero. Tiling ko hindi ta na paghulaton bala no nga may mga malain pang matabo no kag maglala pa ini no so it's time na sa bitaw with Police Major John Giliba nga magbutang dira sa mga loading ka unloading kag pick up points no sa mga modernized jeepney para hindi man sila magreklamo no so kabalo naman kita nga ti introduction na ini kay amat-amat na nga dulaon ini mga PUJs no nga ti layag lang sila subong sa kadalanan nga wala sang renewal sa ilang prangkisa. So kumbaga ti at the mercy kag kuan ni sila no ginpasugtan lang anay no in kaso nga ti hindi man bala mabudlayan pagpangita no sa bahin sang ilang palangubian no so ti diin pa bi kita makadto mag-asa mintra sa pabilin okay man na no kay ti ang saraw nga salakyan ni bagay hindi naman gani type nga saraw no kung sa mga flat nose na ni no nga mga salakyan nga kung sa ti dugay-dugay nagigkagdaan na no tay kabalo naman kita nga may programa dira ang Department of Transportation and Communication o kundi Transportation o kundi DOTR para subong mo no Department of Transportation nga ti ang 15 years old no nga masalakyan no ipang kuana na no ipang dulaon no kay ti hindi na masaligan no ti ilang tawan nyo bala mga PJs naton why man sa siling nagahikay kita kunano so aton obserbasyon talang ini makita mo nga sa madala no nagakahulog ang mga cross joint nila nagatalabog ang mga guma nila no roida nila kag kun ano pa na matabo nga mabariya
Ti ara lang sa bahin sa tunga sang dalanon, no? Ti naga-create sang traffic, ti way na sa may matulod. Kay hindi mo na matulod, no? Kay nagkaralanggas na makaragalan niya. Di siyempre diri man kita sa kuan nagamoderno ng panahon tapos subong sigihon ta pa ini nga pasugtan o kag ti mayo na no kay gid sa may mga gakaabriya lang wala sa maaksidente gid no lalo o ti pilit nga ginapapanaog ang kuan ano ang mapasahero di manaog o ti mano kada I mean tagaan taman hustisya bla tagaan taman sansa no nga makakuan bala paminsar man ang mga commuters kung di nila gusto yung magsakay o kung si Mami Ami na lagon pakigan kamo ni Mami Ami na lagon sini no kag di tuto Romel sakyon nyo kami nga diri kami sa air condition no kag ti makapungko kami sa insakto do may libre pa ni kuno nga wifi no may music pa o di hindi pa tamaan ka init kung ulan ka init hindi ka pa kuan di ka mangin mangin unstable, stable ka gid. No? And like sa may PJ mag-ulan ba o perti makaginot. Mag-init ba o perti man ka singkal, no? Perti man ka paang, no? Ti area no sarado, close ini do kumbaga ti dako nga van ini mo. Gwa ya daw minibus. Oh, ti aton pangamiyon ta lang no? Di na maglalag sa sitwasyon, insindihanay na lang kita, no? Sa isa kag isa. Sige, diskusyon natin na karundugang sa bahin sa paagi sa aton nga bitawhed no si Police Major Junji Liba. Samtang ti anano nang update ya makabaran sa siri nga mga stall owners sa Manukan country no kay karding sa statement no ni Mayor Alfredo Benitez ti ang mga kauturan na tunda no mga stall occupants no sa Manukan country duay nagikuno pasensya na ini daw hanggang September 13 na lang. Pero ti ko pa man koton presidente sa Manukan Country Vendors Association may pag-ayo pagikuno until December 30. Pero ti sino mas patihan ta sini doay naman nagasanto ang statement sang Committee on Market no nga ang Slaughterhouse pagi sa kay Councilor Celia Flor kag sa kay Mayor Alfredo Benitez. Ang rason to yan ni Mayor Benitez nga siling niya no, ti kung hindi sila bayad, ihatag ta na iya sa makasarang da. Oh, di ba? Ti nabalaan taman ang punto niya, no? Nga ti sa kadugay-dugay na nga ayo da sa ila ti way Japon, no? Kuno ay nagpungko si Mayor Benitez, way kuno ini matandog kag way mapersa nga sukton. Ti sa pamangkot man iya nga ti pila makatuig nagganar dira inang mga stall owner sa Manukan country nga wala sang permit pero sige open no siging negosyo sulod lang nga sulod sa bulsa sa kaban nila ti kun lang tawon taman rason sa pandemic duwala na tuig yung pandemic ang balairan niya sa stall owner sang Manukan country kuan pa ni 27 pa I think no nagsugod 20s pa like 20s pa no nagsugod ini makabanan no ang ining ilang arrears no way kila sila kabayad ti do hindi man na pwede nga himuon tayong rason ang no ang pandemic naton ti nalipat gi kamo iya sang inyo nga no sang inyo iyang obligasyon ti amo man to may pagbasol man tani sa previous administration no ti tanan na lang nga kaluoy kag ayo ginapasugtan no pero ti kun ginpersa man iguro sang previous administration way man guro naglabot da sa ti kay mo tag 600,000 ang kada stall owner 600,000 ang balayran utang no sabay sa syudad sa Bacolod ti kung mo na mangutang kamo sa 600,000 put up na lang kamo sang kulingon yung negosyo da bakit na lang kamo da no kay ti subong way na ni kuno luoy kaya mo niyang pagbag-o sa ginatawag so dapat nga may disiplina kuno ang tagsa ka mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. So hibalaon nato na no kag diskusyonan tayo mga kabanan no diri sa aton siri nga palatuntunan. Mayroon na kay Busing Aldrin Limaco kay ti way sang utang yan no way sang arrears. Ang muna yang ginapangita ta. Sige no samtang dugang pa sa diri nga babalita ba ti ano maning isa ka kwani no isa ka PWD. Kadarakpan iya makabaran sa bahin sa operasyon sang illegal nga droga no dira sa bahin sang Bread Copon.
Philippine Drug Enforcement Agency o kon ang PDEA, no, liwat nga nag-operate iya makabanan, no, sa bahin sang sining nasambit iyang kampanya against sa illegal nga droga. Kaya muning natalupangda naton bala, no, ang administrasyon yan ni Bongbong Marcos, no, matsaga ko duwaya sa kalag, no, duwaya sa kalag yan ni Bongbong Marcos ang droga. Subong abot anong plano niya sini, no, daw matsaga ko daw bayaan yaman kay ti nagsagad masaya ka kwan, nagsagad masaya ka tawag sa gani, no, ka kwan daw ka pamati sa advisor niya, no, nga sila ti hindi ka gida magtandog, no, sa bahin sa issue sang illegal nga droga kay nga no, once na tandugon mo na gani amo ginang makapaguba sa imo. O tigaan anong natabo, no, sa previous organization nga ang grabe matong tutok sa illegal nga droga, duway man sang kwan niya gani, no, duway man sang may natabo ya sa iya, no, ti subong daw hilway man si Presidente Rodrigo Duterte, anay president, no, Rodrigo Duterte nga kwan ano nga nakalampuwa sa iya sa nga termino bilang presidente, no, so tubangon na nagaling ang kaso munabla, no, if you are willing to take risk, no, bisan ano pa na nga mga barikada da, bisan ano pa na nga do pader kapag on sa Great Wall of China, no, kung gusto mo na iyang atubangon sulungon, why ginaya sa problema, no, pareho bla sa nagasulay kay abla sa kwan, nagasulay ka sa tawag sa ni gani, no, sa baslay kag panabla nan amo na o ang gusto naton sa di makabanan. So balor 1,020,000, no, nga illegal nga droga nga may kabugaton nga kapin sa 150 gramos ang nakonfiskar sa isa ka 50 anyos nga lalaki sa Bredco Port Reclamation Area, Roro Passenger Terminal, Barangay 10, Bacolod City, alas 2:30 sining hapon. So siling sang kilala ta sa niya ti droga pa more. So kantidad sang sabong gina bit-bit nila ang operasyon dira sa bahin sang syudad sang Silay, no, mayo lang kay ti ang kwanda, no, ang pagdumala ni Mayor Judith Gallego, no, makabigyan naton iya makabaran nga ginatutukan man ang illegal droga ti kalatiklo. Niya, no, so muna sa mga local chief executive diri sa aton ti kuway ganang presidente ta, kuway ganang administrasyon ni Marcos sa magtandog sini, o kamo dang matumato o mandate man na Japon sa inyo sa nga pagka local chief executive nga limpyuhan yung inyo sa nga syudad, limpyuhan yung inyo sa nga banwa, no, para sa ikaayos ang buwas damlag sa mga kabataan na kung mapasugot lang kamo nga gubon ang futuro sa mga kabataan, no, ti kun ako isa ka local chief executive o isa ka mga barangay officials, may mga papel man sila, no, sa komunidad, mga elected officials naton sa banwa kag syudad, no, so bira-birahin yun da kay ti siyempre way kita sang dapat nga kadlukan sa di mag-away sa illegal nga droga basta aral ta sa insakto. Di na lay naman ang istorya kung nagabaton ka muna sa mga payola o kung may mga under the table nga negotiation para lang ti mapasugtan, pero ti para sa akong kalabanan di magsugot siya. No, so congratulations sa bahin sang ato sa nga makatapo sa Philippine Drug Enforcement Agency for the job well done. No, sa siring operasyon siring hapon. Ti lauman ta pagid no, ti kumaglinapta lauman ta pagid damo nga operasyon, no, kumaglinapta pagid abi ni bumumike sa bilog nga syudad sa Bucog probinsya sa Negros Occidental, pila pa ka mga utok sa mga kabataan ka makuturan naton amalitan siniman. So hindi ta pag-untatan, no, kay ti bisan wala ya mando sa administrasyon kay kapawala man niya hindi gani iya ka solbar sang iya nga utang balayran sa iya real estate to. No, sa real property tax niya, no, nga kapay sa 204 bilyones o matutok sa suruga. Subong na matamat na nato nakitaan nga daw kasabog man sa administrasyon ni President Marcos, no. O kung hindi niya gid pagtandugon ang droga for the whole 6 years sa iya nga termino, mas labi nga nahikay nagikita sini sa iya. O kay ti ikaw da ang head of state, no, head of the Philippine Republic. No, pero ti pasugtan talang ini. Na muna pala.
no? So alang-alang sa bahin sang kapay sa 110 milyones, no, ka mga Pilipino, kag siyempre tikon sila pa ang pabalontin, di tayo mag-mention sa 31 million na nagbuto sa aton, no? Kaya ang 31 million, no, nga counted sa buto ni President Bongbong Marcos, hindi amo ning iya sila nga pagaserbihan, kundi ang iya sila pagaserbihan ang kabugusan, no, nga 110 milyones nga populasyon sang pungsod Pilipinas. O, di sige. Tutukan nato ni karon ano diri sa aton sa nga palatuntunan oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 24 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. Pabalik naton unahon ta si Sir Ramil Isugon rektamente sa bahin sang London, England, no, sa siring public viewing, no, sa coffin ni Queen Elizabeth II matapos ini nagtaliwan last September 9 oras diri sa Pilipinas. No, sa edad sining 96 anyos. Hatag lang kita pila ka mga pahanumdom, balikay kita pagkatapos, kita sining. Ang Bombo Radio Philippines ay sinusuportahan ng Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Ang Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions nini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man. Ito na sa atong saling nga pagpalaga. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. At 37 minutos sa kaligan sa tak na kalas 7 sa gabi. Walang ka mo nagpamati, no? Dari sa atong saling nga palatuntunan sa Zona Libre. Ponce Ilagad, Bombo Ponce Espino. Sa this time na naton nga international correspondent direktamente dito sa may bahin sa London, England. Si Sir Ramil Isugon. Wala nato na makabanan ining patigiron nga public viewing sa coffin ni Queen Elizabeth II. Kag syempre ini mga kuana no, mga head of state no, mga leader sang pungsod sa bilog nga kalibutan. Particularmente dito sa bahin sa United Kingdom kag sa kaiping nga mga kapungsuran no, ang Amerika, the rest no, ang mga bisita man no dito sa haya no ni Queen Elizabeth II. Check ta nanong mga security preparation dugang sa nidre no, pilagid ang allowed kag mga time, oras no. Sa mga parang at least kita makarelate man kita Japon ano sa sinimang kalanabo no sa bahin sa United Kingdom kag the same time sa royal family. Check ta si Bombo correspondent at international correspondent direktamente sa London, England, si Sir Ramil Isugon. Sir Ramil, sir, good evening live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni.
Yes, mayong gabi, Bombo Pons, kag sa ato mga tagpalamati, ang oras diri sa may England alas 12:37 sang udto. Bombo Pons, mga sa latest nga update sang kwen sa matawag nato nga procession o kung parada karon mga almost mga 2 hours na lang nabilin kaga patay gayon ini sa latest Bombo Pons ginpahayag nga si Prince William ang joke sang o kung ang Prince sang Wales kag si Prince Harry ang joke sang Sussex ang magaupod ini sila nga magalakat o kung magaprosesyon sa nasambit nga tinion Bombo Pons nga magaupod ini sila nga magalakat behind the coffin of the Queen mga alas 2:22 sang hapon diri sa Amon o kung alas 9:22 sa gabi dira sa Pilipinas nga kung sa diin ini magahalin sa may Buckingham Palace kag magapadulog ini sa may Westminster Hall. Ini pagapangunahan sa ila sini nga amay nga si King Charles III nga kung sa diin magaupod ban diri ang iya sa ni tatlo kautod nga Sunday Princess Anne, si Prince Andrew kag si Prince Edward. Sa subong Bombo Pons ginpahayag nga may madamo nga military parade ang magaupod sa sining prosesyon nga kung sa diin ginpahayag ni General Christopher o kung Major General Christopher Kika ang commanding officer sa prosesyon to Westminster Hall nga ang parada pagalakipan sa mga 800 tub-tub 1,000 ka mga membro sang armed forces nga kung sa diin ang ini nga parada Bombo Pons ang mag-aagi sa dalagko nga lugar dira sa may Buckingham Palace padulong sa may Westminster Hall nga mag-aagi ni sa may Queen's Garden, sa The Mall, sa Horse Guard Arc kag sa may Whitehall kalakip na sa Parliament Street kag Parliament Square kag lapot ini sa may New Palace Yard. Sa pag-abot nila dito mga 40 minutes after mag-abot ini sa may Westminster Hall Bombo Pons, dito na igahimlay kung igahaya ang Queen nga pasakaon ini nga platform agad nga makita sa tanan nga mga tao nga mga views ini no nga dira man ipahamtang ang iya sining ginatawag nga imperial crown o kung ginatawag ini nga imperial state crown kag subong man ang iya sining orbs kag ang scepter kag may manami nga buke sa babaw sang coffin abe sang lungon nga sa sina Bombo Pons kadungan sina magalanog man ang ginatawag nga gun salutes nga patigayonan ini sa may Hyde Park, sa may Tower Bridge kag sa may battle naval ships sa Grand Britannia kag ang pagpatunog sa ginatawag namon nga landmark diri nga Big Ben sang kampana o kung sang lingganay. So ina matabo karon mga almost mga 2 na lang ka oras kada pagkatapos sina Bombo Pons buksan ining antes buksan gali ang para sa public viewing mga alas 5 may pataygayonon ini nga misa nga pagapangunahan sang amon sini nga Archbishop of Canterbury nga si Justin Welby ang head sang ginatawag nga Anglican Church o Church of England nga magatambong man sa nasambit nga misa ang amon sini nga king kag ang iya sini nga mga utod kag kabataan. So sa pagkatapos sina Bombo Pons alas 5 amo na napag-umpisa sa ginatawag nga public viewing o kung pag-pay respect sa coffin sang Queen nga magalapot ini sa 4 ka adlaw. Magatapos ini sa may Lunes sa September 19 mga alas 6:30 sang aga Bombo Pons. Okay, no? So ang ining venue sa Ramel
mga pila ang allowed sinidri, no? Nga crowd abi, no? Or paano abi nila na may mga batch by batch ini or may mga numbers nga hatag para nga maareglo kon mabutang sa in order ang crowd control. Bombopon sa ginapagwa nga guidelines kaga matawag naton nga pagsulundan sa sining nga pagkyo o kon paglinya sa tao kay gina-anticipate na nila nga kung ano kadamo kay base sa report makalabot ini sa mga 750,000 to 1 million ang mga view o kon mga kadto mismo nga magalinya pakadto sa lungon ni Queen Elizabeth agod nga magalantaw, no? So bangod sina Bombopons may ginlatag o kung may ara subong sa mga designated nga area nga tama ini kalaba mga o kung mga tawag naton nga 4 ka milyas 4 miles ang iya sining gina-preparar o kung sa kilometro mga 6.4 kilometers ang kalawigon nga may ara ini sa nga matawag naton Bombopons nga nakapreparar nga mga portable nga mga toilets nga pagagamiton sa mga tawo kaga subong madamo sa mga mag-a-assess ini, no? Kay sa armed forces pa lamang sa mga soldado mga 1,000 ang gipahayag nga mag-assess, may police, may members sa nga ginatawag nga Salvation Army, may Red Cross. So, preparado dire ang amon sining gobyerno sa pag-accommodate sa sining mga tao, pero may ara sa mga restriction Bombopons. So, kung magsulod na ikaw sa may Westminster Hall, may madamo ini sang bawal o kung ginatawag ini nga daw airport security check ang iya sining halimbawa Bombopons. Okay. Si King Charles, no? Saramel, bali na ni sa may araayan sang panugot or tsansa nga makatubang sa especially sa mga national dignitaries mabisita from other countries nga matubang sa despite sa sining edad niya nga ma-entertain na abisa or may isa ka lugar, no, nga considered as para lang sa mga VIPs sa Ramel. Yes, latest nga report Bombopons isa nga nagpanguna nga nag-confirm nga mag-aabot diri sa UK diri mismo sa England nga magtambong sa funeral amo mismo ang US President nga si Joe Biden. So gin-confirm niya ina nga mag-aabot siya upod sa iya sining asawa nga si Jill. Kaga may guidance man Bombopon sa tanan nga mga presidente, prime minister, head of state, head of Commonwealth, kaga sa pila pa ka mga dalagkuan nga mga tao sa bilog kalibutan nga kung mag-abot duha lang gid ang mabaton kaysa during sa ginatawag nga state funeral o kung Queen State Funeral dira sa maya Westminster Abbey kay gasaylo ini siya sa Westminster Abbey ang iya sining coffin o kung ang iya sining bangkay sa patigayon nga state funeral mga 2,000 gid lang ka mga tao ang makapungko ma-available nga makapungko sa sina nga sa sulod sang sina nga building Bombopons. That's why ginalimit ini sa isa ka matawag nato halimbawa isa ka presidente kag ang madala niya gid lang ang iya sining spouse o kon asawa o kon partner. So amo ina ang nagakatabo which is nga sa subong Bombopons amo na gid ang nag-confirm, no, nga mag-aabot magluwas sa mga royal family diri sa Europe. Nag-confirm man ang sanday ang Prime Minister sa Canada, ang Prime Minister sa New Zealand, ang Prime Minister sa Australia, ang King sa Spain, ang Emperor sa Japan. Madamo Bombopons kada incoming days sa madamo pagin ang mag-aabot Bombopons. Okay, no, sige. Anyway, para itong ligada, dito ang nag-viral to sa social media sa Ramel nga may nagasinggitan to ibla sa samtang may ginaprosesyon to ang bangkay ni Queen Elizabeth. Dito guro nangin hugot na gid dira, no, para malikawan inibla sa Ramel kay do kabastos ang dating. Yes, na-charge ito ato siya Bombopons ang atong pamatanon kay
20 anyos atong dito sa may natabot ato sa may Aberdeen sa nga nagprosesyon dito ang ginprosesyon ang kupin sa ni Queen Elizabeth nga nagasingit against sa kay Prince Andrew. So gindakop ato sang pulis kag gin-charge sa anti-social behavior nga daw nag-break sa peace amo nang charges. So amo na duha ini sila ang na-charge, ang isang mga 40 anyos nga lalaki nga nagdala sang placard isa ka daw panbalapot bumbupons nga nagapahayag against sa royal family. So daw matawag naton nga hindi gina mapaiway bumbupons bisan ano sa imo kaayo may ara gid nga sang nagakontra no. So ina subong under sa investigation kaga on process na ang pagpasaka sa panubongon sa sininga duha ka tawo, pero diri sa balik kita diri sa Buckingham Palace diri mismo sa England bumbupons amo na ang latest nga wala na gid sa nga madala bisan bulak mismo during sa imo sininga pag o kon paglinya pasulod sa may Westminster Hall hindi ikaw makadala sang bulak. May mga ginadumilian bumbupons katulad sang bulak hindi ka pwede ka pang picture kag mga hazardous item kag mga matawag naton mga blades mga patalom hindi pwede mismo ang bag bumbupons may ara sang sizes nga madala mo sa sulod. Pero ang guide dog allowed ang guide dog no kun may ara sang mga disabled nga magadala sang ido pakadto sa sulod mismo agad nga magpay respect sa kupin sang Queen allowed ina may ara sang maga-guide sa ila. So ang sa subong gina-advise bumbupons kay ginapahayag na laki ikaw de buenas ikaw kun 2 to 4 ka oras makalantaw ka sa imo nga nagin-spend nga time nga sa paglinya nga makalantaw mo ang kupin sang Queen kay ginapahayag nga ang iban base mag-overdrive pa ini nga magalinya antes makaabot kay ang iban subong bumbupons nakita nga ara na mismo sa mga karsada nagalinya. So may ara ini sa nga procedure nga pagbutangan ikaw sa nga wristband bumbupons nga may number nga in case nga temporary ikaw nga magahalin sa imo sini nga linya kaga himo ikaw sang imo sini nga business o kun magkaon ka dira kay malawig ini nga paghulat. So amo ina ang nagakatabo bumbupons. Okay, no? May lessons learned naman, ano? So para at least malikawan, ano? So may nagapamangkot diri sa Ramel kabalo mga dog lover ini lipod sa ibalo naton si Queen Elizabeth gali may mga hinuptanan man sa gali kuno nga mga ido. Yes, may ara ini siya sang una gin tagaan ini siya sa isa ka ido nga corgi ang iya sini nga rasa. Then nagdamo ini sa subong ara na ini sa 30 ka bilog nga mga ido bumbupons. Magluwa sila bumbupons may ara man ini siya sa mga kabayo nga horse racing nga mga kabayo nga de kalidad. Kag subong man tag iya man ini siya nga ma-preserve niya mga swan, tanan nga swan sa England iya ina nabilong ina sa Queen bumbupons kag may mga marka ina o kung may ginabutang ina sa ilang atiil nga hindi mo matandog. So amo ina nami ang amon sini nga Queen maayo sa sapat nag-unite sang amon sini nga pungsod bangod kay sang nagligan nga mga pila ka tuig may maara sa mga friction between sa nga maghalin ang Scotland sa United Kingdom. Pero natigayon ini nga punggan o kung magiahan sa amon sini nga Queen nga magapabilin. So in coming days hindi tamabalan kung ano ang pagpadalagan sa amon sini nga king, pero so far ginapahayag nga very positive ang iya sini nga ginahimo matapos nga napatay amon nga Queen nagalagaw ini subong si Prince Charles tuman ini siya kasako bumbupons. Kahapon nag-attend ini siya sa nga meeting dito sa Belfast, Northern Ireland kay nagbaton sa mga messages kag words of condolences para siya sini nga Iloy kag magalagaw pa ini siya sa pila ka mga members sa o kon masakop sa United Kingdom bumbupons.
Okay, bauti katahong gid ano. So saan ugid gani ang funeral sini, Sir Ramel? Yes, ang funeral mag-aumpisa ini sa dito sa Westminster Abbey mga alas 11 sang aga diri sa amon sang maabot nga Lunes sa September 19 nga kontra sa Pilipinas mga alas 6 sa gabi bumbupons nga kung sa diin ini pagkapangunahan sang amon sini nga bag-o nga king sang amon sini nga Prime Minister kaga madamo nga head of state kag mga presidente, Prime Minister nga magaabot diri sa amon bumbupon. So ina aton nga igahatag na report sa pag-abot sila nga adlaw bumbupon. Sige. Anyway, ti mayo man ano, mag-amo sina Sir Ramel ano. So anyway, ti I know nga ti tanan nagabantay ginadira like sa imo man no, sang sining matabo no nga state funeral no dira sa bahin sa kay Queen Elizabeth. So dugangan talang ini. Anyway, Sir Ramel ano pagid ang mga latest dira subong magluwas dira? Yes, ang latest diri bumbupons medyo gina-try nga magabalik ang closeness abis nga mag-utod nga si Prince William kag si Prince Harry kay bangod sa mga previous nga matawag naton nga controversy. So nagkapakita ini nga may maayo nga pagtamdanay umpisa nga nagpakita ini sila nga mag-upo dito sa Windsor Castle agod nga pakita sa ilang suporta sa mga tao dito nga nag-abot kag naghatag o naglay sang flowers, nagbutang sa mga bulak kag messages sa dito nga lugar. So hopefully sa karon sa hapon liwat ini sila nga magaupod sa paglakat upod sa prosesyon no, dungan sila sa pahayag nga dungan ini sila nga marcha o kung magapanglakat man sa prosesyon nga patigayon mga almost mga 1 hour and a half na lang siguro, mga alas 2:22 sa hapon diri sa amon, mga alas 9:22 dira sa gabi. So balantayan ini bumbupons kay amo ining lantaw sa mga tawo nga maayo nga move sang mag-utod. So amo ina ang nagakatawo diri bumbupons sa amon. Okay, sige. With this, no, Sir Ramel, ma-update lang kita from time to time. Anyway, thank you, Gid, no? Basit may mga greetings ikaw. Go ahead. Yes, amo ina ang aton nga madulong report. By the way, bubupots gamay ko lang nga igalugang ang ining okasyon sa maabot nga September 19, wala na kami sang restriction, sang COVID restriction bumbupon. So, makita mo nga wala na sa face mask. Mostly siguro kung may ara gid man voluntaryo ina pero wala na kami sang COVID restriction diri sa UK. So ina ang aton nga madulong nga report direkta diri sa England, United Kingdom. Ini si Bombo correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas kag sa Zona Libre Basta Radio Bombo. Sige, salamat aton nga international correspondent direktamente sa bansang London, England. No, Sir Ramil Isugon, no, sa UK, no, United Kingdom. Sige, 55 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Ano ba sa atong sari kapag pakalagad, no? Dari sa atong sari nga palatuntunan. No, so di ama corgis wala ni, no? Nga katahong magli sa mga breed ni sang ido, no? Corgis, no? Mga nubuon man sila pero kusara mo daw mga askal magani, no? Mga lagba bla. Sang ilaman nga nguso, no? Pero mga putot ini sila. No? Pet gidya as in, no? So muni iya halin sang una muni gid mga ido niya, no? So ti mahiligon man sa gali pet lover man. No? Ini si Queen Elizabeth. Tingin na dala niya gina permi every time kon din sa magkanto, no? Ang iya mga corgis dog. Ni Queen Elizabeth II. Ti sige, no? So ti dira man na Japon magapabilin, no? Sa Buckingham Palace, no? Ang ining iya nga mga alaga. Sige, no? Sa 56 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa nga pagpagalagad. Ano ba sa aton sa nga palatuntunan? Liton kita diri sa mga lokal, no? So i-check naton ang chairman sa Committee on Health, Councilor Calao Pentebella, kay may latest nga update, no? With regard sa
sining pagpasar sa authority to sign, no, sa sesyon sa City Council, TSP maghahatag sa authority to sign, no, sa kay Mayor Alfredo Benitez. Nga magperma sa Memorandum of Agreement, no, sa duha ka mga hospital diri sa siyudad sa Bacolod under ini sa programa nga backchip program. No, ang ining nasabit ya makabanan nga memorandum agreement, no, kay tiko matutuban naton last week, no, gindefer ini sang City Council sang natulupangdan, no, nga wala sang unod, no, ang mga kuan, ang mga ang ining memorandum of agreement. So tigin balik ana ini sa bahin sang City Mayor's Office, no, kay ti ang resource person to makabanan ang aton nga City Legal Officer, no, sang siyudad sa Bacolod kang aton nga kwan, no, nga tawag sa gani ang aton iyang kan city administrator, no, nagkwanto sila ang no, nagang-ang sila pero pamangkot sila Councilor M ang ti ining duha, no, mga duha ka mga abogado, no, nag-ang-ang sang ilang agin parabat sa bahin sang pamangkot ti Councilor M ang ang versus ang, no, ya ang ti siling ni Councilor ang siya ko pwede i-defer ta ni anay, no, kuanong talang ni anay be nang ipabalik tato sa City Mayor's Office para mas klaro bla, no, kag dapat may unod ang ining kuana, no, ang ining memorandum of agreement, no, para may balasihan man ta ti karon ko pasaron ta na di, no, nga way unod ti anong guatas ni basta sa aton pa ni mabalik. So today, no, sa session or sining hapon this afternoon sa session sa City Council daw na ano ini, no, na hitso na, no, kag di na pasar ining authority to sign with the mayor kag sa duha I think mga hospital ini, no, ining mga programa ang i-konsulta at the same time, no, ining backchip, no, Bacolod Comprehensive Health Insurance Program, no, bata lang isang note chip wa tay gaya putumaya, no, pero ang original gyud sa note chip, no, ang nagtaliwan nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga si the late Governor Alfredo Marañon Jr., no, so iya gini original, no, tay kumbaga ging kopya yan ni Mayor Alfredo Benitez, no, pahamot niya sang eleksyon sa mga Bacolod nun, no, so ti nagtagam gid, no, iya nga pahamot ti ambot isa pa sang minapamangkot to ang ining kwan, no, ining pundo kung balati may pundo diri ang siyudad sa Bacolod, may ihatag, may counterpart. Pero tayo don't know kung base kung amo man Japon ang kwan, ang tenor sa istorya siring kung hindi ka PhilHealth member, hindi kaya makabil sa backchip o kung ay man gali sang ihatag dira nga pundo ang siyudad sa Bacolod. O timag mo sinati kung may mga PhilHealth kung PhilHealth member na kumununid na yung mag-register sa backchip di ba? No, sununid na nga mag-register sa backchip kay nga ati si PhilHealth man Japon mabayad. Kagway man na pundo ang kwanda siyudad sa Bacolod, ti ambot ko naklarahan ni subong kung may mga pundo or may mapunduhan gid man ini. Ti automatic papasad naman sang provision ordinance, no, supplemental budget para sa ipundo sa backchip card sa mga beneficiaryo. Pero as of the latest pila na niman, no, ang naka-register, no, sa siring nga backchip mo naman ning aton siring nga hibaluon no, anyway, may man at least istorya naton, no, diri dugay-dugay, no, ang chairman gid sang Committee on Health sang City Council. Sa liwat gani, no, Mayor Alfredo Benitez ini kada magbutang sa mga abogado blang do ni kabalo magsabat, no, dapat ang expert man. Kay guaya kaluya. Nagang-ang pa sila, no, kag way gid sila sang klaro nga sabat angot sinidri. No, kag sa liwati hindi nyo na iya mapatiyog sa kamot nyo ang City Council kay okay lang kun ang mga ang tanan may pusipos lang da, no, pero may mga dumaan, may mga veterano, may mga veterana panada, no, nga membro sa City Council. Hindi nila pareho kay Councilor Villarosa, hindi nila pareho kay Councilor Pausi, hindi nila pareho kay Councilor Distrito, no, kag sa iban pag isinadara,
no nga makonsehal nga ti under sa iyang kwan, no under sa iyang administrasyon subong, no? Ti ilawagon ta ni sila bla, no? Isa-isa basi masiling sila. Tinga nga daw may ginpili ka lang da. No, balo kamo ka sensitive ganaan subong sang mga dayaw ko no? Budo-budo may ma-comment naman na ni. Sino pa gidada? Councilor Celia Flor, Councilor Vladimir Gonzales, Councilor Calao, Councilor Espino, Councilor Saison. Tadi Saison, no? So, tinimrabot silingon nga sila nga 8, no? Kaya ti wala na problema, no? Silang 8 kaya ti kalimbawa na daw mga stamping pad lang na. Kung ano ang gusto ti dayon, ti kita mo ay sila sang nihay-nihoy ito ho, way sila sang tingog. Away tingog da siyempre distrito Villarosa, Pausi. Gabalaho ng baba nila da sang pungko bilog sa kura sobre sa kura sa sesyon da. Gaway tingog-tingog, bisan interpolate wala, no, bisan point of order wala, ti kay way halungong mo. Ano mo na? So ti ang ibandera ti siyempre ka panilag man na. Mana bala siling tasan ligad basa-basa magmupanit ibos kay para mapuslan man ang pagka team asenso nyo. Din kayo mo nakita nga gusto mala na magsagad ngore-ngore da sa sesyon. Ti konsuman nga sesyon sang una ay bansa dati pungko pamahaw pamati puli man. Da wala man sagad bala katabungaw da sa Zoom da nga duay man espiritu. Hindi amo na ang kalidad sang konsehal nga ginapangita ta, no? Inabla nga ti mayo kang fiscalizer da pero ti may punto bala. Kag may ara sang kwan sa pumuluyo, may ang welfare sang pumuluyo, amo niya ang ang ginatibong. Hindi nga kagulingon yung may intereses na dati baguhan plagan niyo iban konsehal da nagawaslik poder na. Gadaw matyaga daw hari daw si kalimbawa daw taas pa sa kay King Charles. Sang Inglaterra. 5 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Diri sa ato sa ringa panatuntunan. Sige, ari na sa piyakalinya si Councilor Calao Pentebella, ang chairman sang Committee on Health sang City Council. Councilor, mayong gabi live sa Bombo Radio Bacolod, sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz on air. Si Bombo Ponce ni mayong gabi si mo Councilor. Mayong gabi, Bombo Pons, no? Mayong gabi sa aton tagpalamati. Kag salamat nga madamo makahinon-anon kita, maka-update sa aton pumuluyo. Kag makapalabot, no? Kung ano ang mga ginahimo naton ng mga tikang sa aton nga syudad. So, what's the latest, no? Sa Siningin Deeper, last session, Councilor, nga memorandum agreement, no? Nga gin-forward sa City Mayor's Office. This afternoon sa session, no? Napasar na ini, Councilor? Yes, sa liwat, no, ginbalik ang duha ka request, no, or ang items kung sa diin nga ginatagan authority, no, requesting for an authority for the mayor nga makapirma sang memorandum of agreement, no, nga ang syudad sa Bacolod paagi sa BACCHI program maging kabahin na sa ospital, no, nga duha diri sa aton, no, ang local hospitals which are composed of course ang Metro Bacolod Hospital diri sa aton Barangay Estefania, kag ang aton South Hospital, no, nga ginapanagiyahan sa mga pamilya no nato kag sa mga iban nga doctors hatag naman sa ilang paghando, no, sa aton alkalde kag sa aton syudad nga mabulig sila sa BACCHI program Bombo Pons. Okay, So sa BACCHI, to be specific, ano, kada may i-consulta ato, identify talabi, Councilor, din ining i-consulta nga hospital nga accredited, gag diin ang BACCHI? Ang i-consulta, actually, Pumbupoints, lain na siya nga programa, no? Okay. Supposedly, may i-consulta nga programa, gin-akseptar lang anay isang komitiba ni Committee on Laws, no? Councilor Espino. Kag ang ginpapasar as of today amo ni ang kabahin sa memorandum of agreement duha ka hospital, private hospitals nga eventually sa malapit na nga tinion mabato na, no, mag-activate ang BACCHI or ang Bacolod Comprehensive Health Program, mabato na, no, ang aton mga kauturan sa ining Metro Bacolod Hospital kag South
Hospital Bombo Pons. Siyempre, mangin take effect ina, no, kung makapermahan na, naging siyang MOA, no? Ano to, after sini, any information kung saan ugin ang permahanay, Councilor? Yes, gina-expectan natin nga boss no makapirmahan na nakita sa duha ka private hospitals kung sa diin pangunahan ni Mayor Albi kag ang of course ang mga representatives kag stakeholders ng duha ka hospital Bombo Pons magahiwat kita isa ka signing kag picture taking buwas sa New Government Center Bombo Pons. Okay, no, so ang ining naka-avail subong, no, kay damo-damo na gid man, no, pila tong una gani, Councilor, 3,500? Yes, ang pinakauna nga naging members are 3,500, no. Of course, nagsaka na sa ang numero kag we expect no nga ang distribution will happen soon, no. Pwede of course kin qualify pa na, gin verify ang mga maging membro kag gina-explicar sa ila kung ano ang balor, no, kag ano ang paano mag work ini nga bakche program kay sa ginambalaton, hindi man nga automatic nga pagsakit sang tiyan mo diretso kato og pakita na, but of course ipa-verify anay once needed gid no nga ginapangilanlan pag-suggest ng doktor nga kinahanglan private hospital. Amo na nga pagsulod ini ginapaagi sa pag-iwas no nga maabusaran man ang ini nga programa kay hindi naton luyag nga kung hindi man kinahanglan gid hospitalon or masarangan man lang outpatient padayon lang yagapon no ang pagiging pag-check up lang sa ila. Anyway, mabalanta na iyan, no, kung ano gid ang nagakaigo ang proseso kung ara na, no? So anyway, yes. Tiri pa lang kita kumbaga first step, second step, no, sa isang programa. So as of this time, ano nag-untat kuno anay kamusang registration sa backchip? Yes, I think minimize anay no ang pang padayon nga pag-register kay qualify anay kay verify ang atong mga una nga nagsinulod na, no, kay sa ginambal naton gina-ready na para eventually mapanagtag na ni kag mapanghatag na ni Mayor Albi no sa aton syudad sang Bacolod. Okay. Councilor, nalabutan to gay na kati latest na mong interview kay Councilor M, kung PhilHealth member ka do entitled ka sa backchip, ano, and then so si PhilHealth man mabayad, so do naglibog tong ulo sa mga beneficiary nga singati si PhilHealth mangli Japon mabayad. Ano to ko nadala ini ang pondo nga ipasulod sang City of Bacolod sa backchip card? Yes, because of ang nambala to no, kabay pa maintindihan sa pumuluyo. Medyo may dutay manggit nga budget constraints subong no ang aton administrasyon kay pagsulod sa bagong administrasyon ni Mayor Albi, hindi pa amuna kasulido no ang nabilin nga budget kasi ginambalato nabilin na lang ini no, meaning less than half of the year pagsulod daton ang pondo no. So that's why tinguan nga paagi sini sang backchip program nga una sa tanan pag-admit sa inyo usaron ang pondo nga ginakaangay which is iya ka PhilHealth kag after sina may mga congressmen, may mga national, no? I think as of now, 3 ka congressmen. In fact, si Congressman Caraps, una, ang intention niya was I think 5 million. Sa nabahibaluan ko, do 10 million na, no? Ang ialuyag na ibulig sa backchip program or Bacolod Comprehensive Health Program. Kag may duwa pa no hindi ko lang na ipag-unahan divulge si Mayor Albi. May duwa pa gid nga mga national entities nga luyag magbulig sini nga programa no. So after sina una PhilHealth then ang ila ni alokasyon sa mga national agencies ang pinaka-last no para matinguan nga maghatagan sila sang komportable nga balayran o kung makalabot kung pwede pa lang zero masarangan amo ni pagka sulod na sang pondo sang syudad. Kaya sa ginamalaton ang ginduso ni Mayor kag
ginplastar nga budget hindi amo pa na kadako as of now, no. I think 11 million pa man lang to ang available funds nga maduso, but hopefully, no, by next year ang commitment ni Mayor Albi dakoon gid, no, pag there is already some amount, no, meaning dako na to nga amount ang ginhutik sa amon nga iupod na sa annual budget pagpapasar next year bumupons. Okay, sige. Anyway, hindi na sila mag-worry, kay may mga assurance naman coming from you and Mayor Benitez, no, nga kung hindi nakasarang si PhilHealth ara, no, ma-take over ang syudad. Hopefully nga ma-materialize ini as soon as possible, Councilor. Salamat ka madam mo bumupons, no, sa insakto nga pag-explikar. Ginatinguan gid, no, sang administrasyon ni Mayor Albi, ginabulikan kag suportahan sang mga konsyales, labi na nga aton Committee on Health, no, being the prime movers ng BACCHIP program aton ni komitiba. Ginatinguan tagid, no, nga as soon as possible makahatag na sang pagserbisyo kag ma-realize ang programa nga gina-intend, no, kag damgo ni Mayor nga ihatag sa aton pumuluyo. Okay, sige. So with this mga update, Councilor, thank you again for the time and good evening. Salamat nga madamo bumupons, more power sa imo programa kag sa pamilya. Mayong gabi sa aton tagpalamati. Okay, salamat gid. Councilor Calao Pentabella, ang chairman sa Committee on Health sa Bahinsang City Council. So the latest, kung sa pinakaligtas nga impormasyon ni Amakabanan, no, ang ining pagpasar na sa authority to sign, no, sang sang SP, no, sa kay Mayor Alfredo Benitez with the signing sang memorandum of agreement sa tuga sa Bacolod South Hospital kag sa Metro Bacolod Hospital. No, diri na sa may Stephanie ang isa, no, Fortune Town per hour, Stephanie na no, kay ti ang Nopo headquarters sa Stephanie na mo. Kag ang dito iya sa bahin sang barangay Pahanukoy, no, nga area. Ini duha ka hospital. Ti recorded na sa tinutuyo nga libre, no, ang hospitalization, no, kung PhilHealth member ka, ti kung tawag sa gani, no, ma-cover sang PhilHealth sa masarangan niya, ti bayran, no. Pero ti kung maglapaw dira sa coverage sa PhilHealth, ti ang syudad sa Bacolod among mabayad kaya mo na da ang BACCHIP card, ti usudlan ina kuno. Ti niya plano nga sudlan. Pero may 10 million na initial, no, si Congressman Stephen Paduano sa abang lingkod nga ibutang nga pundo para dira, no. The rest sinupagid, no, daw na mention man tuligad, no, Congressman Bacolod City Law si Congressman Greg Gasataya, ti tatlo sinong isa man ti sige ti paloon ta na, no, diri sa bahin sa ato sa nga pagpanagan. So galing kay ti daw ginpaon man Japon si PhilHealth, no, paglantaw tabla, no, ginpaon man Japon si PhilHealth. Ti why not abi kon nag-create na lang abi si Mayor Albi Benitez, no, sang iya nga programa, no, BACCHIP card, pitla na ko ba, no, nga ti in his own bala capacity, in his own tawag, no, ng initiative, no, kay amo ning gipalutaw ang istorya sa ligad eleksyon why niya na mention ang PhilHealth Day, no, why niya na mention PhilHealth Day sa pila ka mga entablado nga ginsakaan nila, paglibot nila sa pila ka mga sa pila ka mga kabaranggayan, no, diri sa syudad sa Bacolod, ti BACCHIP card man tong ila, libre hospitalization, libre bulong, ti amo man lang na ginambal nila, no, why niya ginambal nga ti dapat, no, pa-enroll gi kamo sa PhilHealth, member gi kamo sa PhilHealth kay maka-BACCHIP kamo dayon. Kung amo na gunang ginambal nila ti baliskad gid guro no, tumpilak gid gurong guaya galing kay ti dumayo man sila magsenaryo no. Dumayo man sila magsenaryo ti kumbaga si PhilHealth man Japon mabaga, ti kun makaya ni PhilHealth ang balayran sa isak pasyente, PhilHealth ya kululuoy nga bayran sa gobyerno no. So do kasi kwawi, no, dato kon para sa inyo anong paglantaw sa ti iba niya makabati, ti salamat may BACCHIP, pero ang punto ari no, kung hindi ka PhilHealth member, no, hindi ka magali Japon makabil sa BACCHIP card. Hindi ka magali Japon mangin benepisyaryo sa BACCHIP.
Ang akon nga assessment sinidere, ginpaon nila si PhilHealth, no? And then ti ang backchip ya, ang Bacolod Comprehensive Health Insurance Program, nga programa ni Mayor Alfredo Benitez, no? Nagpanago sa PhilHealth. Doon nagpasalipod ako nagpalipon ng sa iya sa landong sang PhilHealth. Kita nyo ka diskarte. Believe ta no? Kailangan gid ako sila nga. Bisan di ka PhilHealth member, entitled ka mo backchip card. No? Kaya issue niya sa kayong lawas or concern niya sa kayong lawas. Tamuktik sila tani. Wait na iya naga-against sina. No? Ang aton na sila nagakaigo nga proseso. Pero kung analisahon mo, si backchip nanago iya sa landong ni PhilHealth. Nanago iya sa landong ni PhilHealth si backchip. No? Kaya kung si backchip nagtindog dalagya sa iya in his own, sa iya kagalingon, pareho sang no chip, nga ti ang no chip ya, Negros Occidental Comprehensive Health Insurance Program, nga programa sa to ni former Mayor Alfredo Marañon Jr., the late governor, no? Alfredo Marañon Jr. Ti ato ya, ang probinsya to yung gapundo sa to, no? Ti tani amo man yung ginhimo to sa Bacolod, kaya mo rin-expectar ta. Ti isipon mo pila malang ang membro sang kwan sa PhilHealth diri sa Bacolod, no? Ti hindi magid tanan, di magid 100%, hindi magid 650 ka mga kwana ka mapumuluyo ang members na. Butang tapos katunga sina or 70% sina. Ang butante na to ana sa 300,000 plus registered voters. Legal age nga ti kun hindi ka legal age, di ka man nga coverage sa PhilHealth. Hindi ka man makapamember, no? Di ba? So pila man lang ina kabilog. Tigwa gani no nanago ya si backchip kay PhilHealth sa likod ni PhilHealth. Kay ti istorya palutaw na yung siling kay nga, no? Ang ilang patakaran di nga mahambal sila nga. Ti kon maubos kay utok man ni Albi mo, no? Ti is council local chairman man ti siyempre kwan na sila, no? Explainan man sa rehearse man sa nga muni, no? Ang plano gina-inform lang sila ti siyempre mo nang hambal niya. Pero hindi utok ni Mayor Albi. Kag sa mga alipores sa bayan sa government center nga mo nilang ihambal ta, no? So why ka mo yakwan why ka mo silingan panindugan no? Sa muluyo nga ti sa sobra nyo blang pangarap, no? Ti damgo lang na pero dapat tuuron nyo na. Tindog na touch bulingon tablang nga tiil, duwata ka tiil, hindi nga ti ngayo patay ngita patay lusot nga para lang ba justify? The means justify the means. Gagyan na tawag. Basta mo na ako pa insindi pag seso sa nadad doon sa iban, ti akon na pag respetuhon nyo man niya ang akon nga opinion. 20 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa ato sa liga palatuntunan. Pabalik ta, Major John J. Libas ang bitaw, may kaupod naton. Report pa ni Bombo Dennis Rubica. Pagkatapos, kinamang sanay. Stand by. Ang Bombo Radio Philippines ay sinusuportahan ng Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Ang Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasas ang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus.
Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nag-supervise sang pagtukod sang dako Babalik na na mga kabanan sa ato sa ring pagpalagat ng oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time at 38 minutos sa nakaligan sa takdang alas 8 sa gabi. Sige, try tabi Bombo Mike, si Police Major John G. Libano, ang ato sa ring bitaw head dire sa bahin sang syudad sa Bacolod, no? Para nga at least bisa pa paano makahinon-anon kita sa iya. Pwede ka siya makabaran sa sining nagkakatabo bala, no? Kayang latest nga update, do may mga ginpambutang na kuno nga mga signs dra, no? Loading and unloading sa mga loop jeepney, ay mga modernized jeepney naton bala, no? Nga naga lambiyong na diri sa syudad sa Bacolod. Kabahin, sang jeepney modernization program. So welcome naton, Police Major Jun Jeliba. Major, sir, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo subong nga gabi, si Bombo Pons. Mayong gabi, Bombo Pons. Mayong gabi sa tanan nga Bacolod mo, mayong gabi sa mga nagpalamati. So, yes, sir. Salamat gid, no, sa siningat tempo. Anyway, sir, siguro nakalabot naman sa atensyon ninyo ining mga kinagamo kag natabo dira sa bahin sa area sang no, sa Barangay Alihis, pagsita sa PG driver sa driver man, no, sa modernized jeepney. So meaning kuan subong ang issue is driver versus driver, Major. Yes, naabot na sa ato niya atensyon. Kahapon pa na sa actually, Bombo Pons, naabot sa ato niya atensyon sa hapon na gahapon niya natabo. So, napatkat na naman ako. Na-istorya ko naman ang both sides. Okay, so ano gito, sir, ang naknaruhan ato kay may misunderstanding ang natabo? Wala ito nga kahapon, ang inang sa video, no? Hindi kaya particular nga nakaistorya ka na ang mga ang inang driver kag ang inang taman ka driver, no? Pero balikin na tabuin na sa Bombo Pons dito na sa Lihis na sa Banga Metal. Well, ang kahapon after sina pagkatabo sina nang gintawgan ko sang sang operator sa inang modernized jeep. So nag-proceed ko sa downtown kaya to sila natabuan. At the same time, after naman pag-istorya, nagtawag mo sa ako ng presidente sa tihak man nga mga traditional nga jeep, no? So, timely, dito kami nag-istorya sa downtown na lang kami nagtabuay. Sa dito, amo man na may ginpatsap man kita. Kay dito man mismo, may araman gamay nga pag-lalis. Tungod sa ining ilang loading kag unloading area. Pag-discussion. So, amo ito nga ginpatsap ta sila sa hapon. So, okay naman to, Bombo Pons. Okay. Now, so anong ginhimo ta, sir? Do may maging pangbutang na kamo or na-identify abi nga mga lugar like sa sing ruta sa modernized jeepney dira sila pwede kadulog kag maka-pick up pasahero?
Well, ang aton niya bubupon sa considering ini lang aton nga alis line, mayari lang nga duha ka linya dahil ka ang meaning panaad kag ang RPHS, no. So ang definitely ini naman ang modernized. So since nga gina-approve man sila kag national ini sila mo nag-approve sini sa LTFRB. So basic kita siyan man ini ang ilang linya, original nga linya sang alis. So natural kundi ang allowed na loading and unloading area sang alis. So definitely daman naton ginalaw ang ning modernized, no. So gintagaan talang sila space extension nga para lang matagaan man sila sang lugar kung di sila makapasaka kag mga panawag sa pasahero. Oo, okay, no. So kay ti subong sir may choice na niya, no, ang mga pasahero. So respetuhon man na sa mga drivers ang POJ, although tuod di pili-pilion nila ni ang mas komportable sila, aircon, tapos although mahal-mahal pero at least makasakay ka man bala sa sa maayo nga salakyan bala sa, no, magagawin ka na lang tao sa mga pasahero. Yes, dapat yun, no, kung pupons, no, respetuhon tang pasahero kung di sila masakay kaya since niya approve nini hindi man ni lagaw kung may mga kaigo man nga mga papilis ang modernized. So una choice kita ma-operate sila sa dalan. Now nagataas mo lang ang intention kahapon sa paglalisay tungod nga ning aton nga traditional nga jeepney diri sa kilid sa Jollibee. Ginalaw ta lang na sila nga duha ka jeepney or unit lang ang allowed, no. So nagreklamo sila kaya ang ining aton nga modernized nagsugpon sa likod. So ang ilang claim is that niya sir nag-remind sa ato na sir kuno sa akon na part, no, nagalaw lang ko duha ka jeep. What subong paano kay nagsugpon sila. So nag-explain man ta nga no choice man kita, so we have to give some space man sa ila kaya langan man nila i-drop nilang pasahero nila sa nga dalan or at the same time mapasaka man sa pasahero sa dalan kaya allowed man sila legally speaking, allowed sila magbiyahe. So that's why allowed again talang ginayo ko sila 5 dapat dili na sila may space sila dire. So amo na, no, agree man sila after na istorya. Okay, no. So para malikawanta sa bata, basi ko daw naintindihan naman sa mga drivers man sa POJ, ang diri nga may unit sa bata, sir? Well, sa bata, no, nga part, no, do wala magita ka bati sang reklamo, only nga atong sang ini nga gabi do nagtawag kag nagmangkot sila nga accordingly daw may nadakpan nga mga unit sa mga modernized jeep nga nadakpan sa aton nga mga enforcers. Because nag-load sila diri sa somewhere diri sa Gatuslaw, which is sa pag-ibalo ko na hindi siya allowed na mag-load sa dapat or unload. So that precisely means nga nag-violate sila. So muna aton nga na-observe lang. Pero the rest wala man silang may tension like similar sa aton sa alis nga naglalisay sila regarding sa pagpapasahero. Okay, no. So kuan man ni Japo daw traditional jeepney sila kay pwede sila makapang pick up sa pasahero sa igad sang dalan. Yes, ang ilang line na sa bubupon pareho lang man nagyapon kung man sila alis. So wherever man ang mga loading and unloading area sa alis, that's the same nga makakuha mo sila makapundo mo sila, allowed man sila. Okay. No, so sige. So daw weekly na ini kay nag-inabot-abot na lang. So puli expect naton, sir, by the whole September mga ruta mainabot man ining mga units sa ibang nga ruta. Yes, pwede, no. Kay sa next Monday, I think may nga ma-operate naman, no, 30 another, no, ang Mandalagan line. So amo naman na. So kahapon dito man ta sa Chorit Corporation ang isa man sa operator nga napaiya sang Santa Fe San Dionisio line nga nag-merge na sila. So sa isa ka company, so naraman to sila, I think daw 30 man nga gamay kulang-kulang na sila nga papel, so maululi sila dito sa pag-operate. Okay, no. So ang lataon ta naman sini next, no, ga traffic gani kita sa traditional jeepney pa lang pero madugangan ini sa mga modernized jeepney basi kon guot nagikita sini Major. Yes, posible na bubupons kay expectation tayo imbes nga magbuhin. So nagdugang pagkita kay tiyang traditional may ara pa sila nga extension, no,
continue sila sang biyahe. So definitely madugang kita sa lakyan jet. Muna ginsulit ko sila na may time po kahapon nga nakaistorya sa mga operator no, if ever, sa modernized nga if ever na sa ilang apart kung makabiyahe na si man sila kag mag full swing na sila siga dalagko dan sa ilang salakyan. So priority nila, they have to stay on the leftmost no, sa rightmost sa pinakahigad no, higad sila para hindi sila makahamper sa fast lane or sa tunga inner lane inner lane. Oho. Tangin na refer mo na sa mga fast, mga slow-moving vehicle at the right. Yeah, so amo na nga gina-encourage sila kay sama na sa akon nga plano nga dani kung pwede mapasugtan kita kag iresta na nga dapat amatamaton tanaguro educate ang aton nga mga driver, motorist nga i-implementa na subong pa lang daw praktiso nila ang Maynila sa practicing inabalang fast lane and slow-moving lane. Slow moving vehicles no at the right gid ya. So anyway, kung officer kay balutay nito makontrol emosyon sang isa kag isa basi may masulit pag ini kadto mas lala pagit. So posible may mga kaso man ito bangon na ini mga PUG driver? Well, kapon nang pag after nato nag-istorya, nag-agree sila pero may mga panugon ko na naginimo kag istorya sila nga kung sa mga muna hindi kabay nga hindi lang nila pagsulito ng similar nga incident, hindi lang pagpadala ang buot masyado kay intindihan taman ng ilang side but yet kung ilagi dya piliton kag mo ng similar incident mapilitan kami nga idakpon sila kag dati sa criminal offense na bubupons kung i-threat mo na ang kwan ang pasahero or driver pareho mga driver or maybe pwede mo na i-coerce na siya nga persahon mo ya ipag-guyo doon sa imo pa saksyon. So those are mga criminal offense na so pwede ka nang madako pag mapreso. So kabay pa nga hindi singko sa ila hindi lang tayo magabot sa point ka mo na. So wala nang ta considerate lang ta sa pareho tagyapo nga driver. All right, no sige. At least ara ang bitaw no si Major John Giliba nga pangita dayon sang nagakaigo nga action taken dere kon pagresolba sa mga problema. Anyway, Major, good luck sa liwat sa imo dere sa bitaw. Thank you gid sa siring mga informasyon. Yes, thank you man bang upon sa amin gabi sa inyo talaga. Okay, Police Major Jun Giliba ang tagpamuno sang bitaw. No, with regards sa siring mga concerns sang mga PUJ driver sa tunga sa duwa ka ba driver driver sang PUJ kag driver sang modernized jeepney. Nang akon nga nang taon no because ning pagdamo na sang mga units nga modernized jeepney ini no nga mga units dalano naton expect ron tani maglala pagid ang trapiko ta. So dapat kung ma-full swing 900% amo na nang pagdula sa mga traditional jeepney. No kay ti karon kun pasugtan mo pa ni sila nagdoble na ti ka problema gani kita sa sitwasyon subong ayhan pagid nagdulugang ning pila ka mga unit butang mo tag 30 ka mga unit sa tagsa ka ruta. Bilog nga syudad sa Bacolod, ti imakin mo yan, no? Nga lambiyong sa Madalanon ta. No, amo ginigurong pag silingta nga bumper to bumper mo. Oh, so the most isa ka bulan siguro or ti hopefully until December no? Kay pagka January 2023 basi full swing na 100% na. Ang ini mga modernized jeepney. So totally phase out na. Iti why na gani marinyong prangkisa sini ginpasugtan na ni sila kay may nagaayo no so do masubo-subo man sa aton yung part sa mga drivers ano but ti mano kita abi no kay niya Euro 4 na niya nga kwansang salakyan no kag daw ma-minimize na ang ginabuga niya sining aso no masala-sala masyado hindi magitanto ka itom gid kag masasardos gid sa health naton. Subong ang mga salakyan ni way man sa pagikay kun ano ti time for change na gid man no so ti may mga bagay kag mga procedure man kung paano nga ti ini masamdulaan sang prangguban no introduce man sa ila ang ining mga modernized jeepney kung sa bagay ti mga driver ganis modernized jeepney halin ni sa traditional jeepney nga mga driver o sa gihapon maka-apply man ka mudra kag maka pauli man sang inyong income or porsyento kay daily basis kung ining sweldo isang driver ti kanami gani mag-amo sinati may mga SSS ka mo may PhilHealth ka mo may pag-ibig ka mo iti korporasyon o kooperatiba na mo
namo man ang gina-foresee naton dira, no? Kung 100% fully na ang ining operation sang modernized jeepney. So salamatan ta lang kay ti na reglo to dayon na settle, no? Kag balik na kita sa normal naton nga mga hilikoton. Sige na, Sam, check naman nato report ni Bombo din subikan sa patrol sa Negros Occidental Provincial Capital. No, ang basura sang Panwa San Enrique, labot yes Pandan. O sa kay Mayor San Enrique subong Mayor Gerson Tobilyara, no? So tay daw kwanta manik na-interview to man na dia, no? So ibalo tayo kay para buot man sa concern. No, kay nagtampok sila kuno to isang basura na nagimo sa open dam site to. Di makaluluoy health hazard man ito sa mga pumuluyo sa Banwa sang Pulupandan. Ano natabo, no? May interview diri si Bombo Dennis sa Menro sang Pulupandan. Bombo Dennis, mga balita sa Provincial Capital. Please come in. Bombo Pons again papanaugan ng isang cease and desist order gikan mismo sa opisina ni Mayor Miguel Peña no sa Pulupandan ining sa kapribado dira nga lote propiedad sa may barangay Palaka Sur Pulupandan bumupos sa pagiyahan ni Mr. Novo Torres, no? Ining iya property bumpons didto ginahaboy ang mga basura gikan niya sa may Banwa sang San Enrique Bumupons, ha? Natukiban ni Bumpons ang may mga pumuloy dira sa may barangay Palakasur ang nagreklamo sa barangay bangod sang mga nagalinapta nga mga plastic. Daw kay ining area Bumpons open na ni siya. May kudal man sa tuod pero open na wala Bumupons, no? Dito sang magdangat ni sa opisina sang barangay dito magipalangat ya sa mga Banwa sang sa munisipyo gid sa Pulupandan. Kag dito nagmando si Mayor Miguel Peña o saon. So dito po sa padulungan sang Menro officer no sang Banwa sang Pulupandan ang area. Dito gid bubupos kitaan lang nga matuod ining reklamo nga kadamo sang mga natumpok nga mga basura sa lalakot pa bumpos may segregate mo. May plastic, may mga plastic bottles, may mga harap nga kumpos mga basura gikan sa ospital, no? May mga hospital waste pa nga hindi pwede na dia dapat impunon kay ini mga hospital waste mas hazardous ini bumupons, no? Ining cease order sinaton ginkuan na ni pagwa no last week Bumupons kay gining area karon sirado na wala na dira ginahabuyan Bombo Pons, proting pamangkot karon kun wala na ginahabuyan dira din ihaboy sig San Enrique ang ila sining basura kay number 1 Bumupons violation ni sa Republic Act 9003 natong Solid Waste Management Act of 2000 nga dapat yati may sanitary landfill yun ikaw. No, hindi pwede nga open mo da. Kagining area Bumpons may mga pumuluyo sa palibot Bumupons. Sa pamatian tablang pagpayag sang Menro Officer in Charge ng Banwa sang Pulupandan, si Ma'am Mila Lourdes Tandoy. So, to the LGU's knowledge, the garbage is owned by San Enrique LGU. Then our LGU Mayor Peña found out the presence of this illegal dump site only last September 2, 2022, and he immediately issued a closure order of the premises and stopped all forms of operation inside the area. And according to the mayor of our town, Mayor Peña, Pulupandan is willing to assist the LGU of San Enrique by returning their garbage via RTS or return to sender. That's the decision of our mayor. Private property owned by Mr. Novo Torres. Had our technical conference with the MB yesterday. So that's why he personally offered to San Enrique to dump their garbage here. And also the San Enrique
also decided to dump their garbage here, and according to the Benro, they are dumping their garbage 2 times to 3 times a week. To mix garbage, we have the plastics, the mixed garbage, and even medical waste. They are doing it as dump site. Their regular dump site, according to her, they are dumping here 2 times to 3 times a week. Since when? Since December 2021. It's almost coming na almost 1 year. Lumpos ka lang. Pati pang mga hospital, nga, garbage. kabuyan na ising basura. Oo. Tama kung may siya nakatuig. No? Tibot nga mag-opera niya na Marines? tukiban. Yes. Ang delikado na hospital waste bala. Yes, bumupons kay Mara Dito ginaya. na yung ginatampok. Timbot kay ti kon kolekta guro sa may banwas ng San Enrique, samo-samo man eh. Dapat yang hospital waste niya separado niya, dapat kundi lang hospital may ara ginaya sang habuyan sang hospital waste ang natungdan ng hospital. Di niya pag-impon na sa mga basura iya sang mga pumuluyo. Bumupons ti klaro iniya kabalasyon gid sa ato sining solid waste Management Act bumupos sa tibalaw tali kon amo naging pasiran May karon. Odines? Yes. May diyasin ni si Mayor Gerson Tubilyara. May ara guro bumupons kay kon ang aton ni sa informasyon ti may ara sa consent in between sa LGU kag sa tagiya sining lodota o lote dira sa may barangay Palakasor. Hindi mo na bumpos guro ya pa bang kontra may gabayad ang LGU. Management. Yes. Nagabayad ang LGU sa San Enrique sa kay Mr. Novo Torres sa pag-apoy sang basura dira sa propiedad. Kag sining ko hindi pwede kay hindi na iya designated nga dump site ang lugar. Amo na singkati kung depende ni kung reklamo gid magapasaka magapile kaso yang banwa sa Pulupandan or ang aton Pendro dinar kay tibumpon sa check tabing Pendro ano mga violation sini? Kung tanawon ta kadamo gid violation mo na section da sa Republic Act 9003 mo. Okay, yes, ang pag-aboy daan sa hospital illegal waste. Discharge. Tapos ang area hindi pa designated yang hindi basurahan. Although private property pero hindi na bisan private property na kung basura dapat may mga pertinent documents ina da. Correct, hindi niya designated nga basurahan. Hindi subuyo mo po siya dapat may sanitary landfill kit mo, di ba? Di pwede nga open mo, dapat may kot-kot kag ginadra, kag may mga procedure pa ya kung paano mag-avoid dira sa basura, may mga segregation pa, may mga disinfection pa ginahimo iya bumupons kada mo, no? So kung taon taniti dogwa alam layang kuan nga hakot ula hakot ala ko sa isang semana 2-3 beses kimo nag-avoid sa basura since December 2021 pa. Di manog duha na katuig gali bumupons ni o manog isa na katuig. This coming December, silita mo na kadamo, tapos kada mo damo, no, sa mga basura sinadira, bumupos. Sa Tibalotri ko na ang sabat ni Sang LGU, sa San Enrique, Mayor Gilson Tubilyara, ako nga dras lain nagabang, kabalo man silabing, it is violation, kaya hindi na si nga basuran, kag hindi proper na ang pagaboy sang basura sa nasambit ng area. Bumpos pala po tayo si Mayor Tubilyara, kaubos aton si Dinar, kung ano ang mga prostada sinini, kung mo na karundang sistema, pabayaan na dati. Ang problema naman da, ang higko, baho, no? Para sa mga pumuli ng gistar sa sambit yang area, bumpos. Susundan ta na, matian na lugang ma-update siling balita, no? Kung anong disposisyon sa Pulupandan, San Enrique, sa aton sining Pendro, Adria sa probinsya sa Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat sa report ni Bumbo Dennis Rubica, gikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Punto alas 9 ng takna sa gabi sa aton sa ringa pagpalagad. Ti balautan ni sa kay Mayor Gerson Tubilyara. Okay, daw dako-dakong violation sa return to sender, RTS.
but silingon basura nyo, imusa nyo to. Bisan pa may agreement na sa tunga nila to makasiling mo kita siguro nga ti may violation gidi. No? Bisan private property, gali kay ti nakatungtong da sa Pulupandan. Okay lang ko anong propiedad sini sang tag-iya sang duta ara sa Enrique kaya na question. Pero galing sa uli kun ara man Japon sa Enrique sa uli mareklamo man na Japon tabo. Singo may illegal ding discharge sa ospitalo asang basura lin sa ospital diri ginang pangaboyo. Tinuting ang tao hindi magkonsidera no magreklamo sang baho sang basura. Kung po natin tukod lang sa sanitary landfill din. Dito ko may sanitary landfill ang San Enrique Pero i-check na to nini no tagantang ligwa nga makahambal man diri si Mayor Gerson Tubilyara with regards sa makabaran sang sining nasabit iya nga pag-ula sa basura nila na-identify gid nga ila ini. Sige no may damo pa na may. No, tayo malang. Sige, may nabili na kita nga mga panumdom, no? Tari makabaran sa ato sa ringa para tuntunan. Tagtanin niya, no? Standby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalaga. 10 minutos sa kaligad sa tak na alas 9 sa gabi lang alanit sa naton. Starbe na sa Santos Rosario. Miyerkules subong nga presentasyon, petsa 14 sa bulan sa Setyembre, tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring nga Christmas countdown, 102 diyas na lang ang nabilin, Pasko na. Ang iulagan Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo do pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios.
sa pag-ampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos na Amay, na makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Naginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos na Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan, sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo
sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit.
Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo
May korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagapan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon,
Agka sa ubos na matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario, sa balahan ni Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,